Kumusta ngayon itong environment dyan sa Qatar, Bombo Terence? Wala kami nakikitang pagbabago kung hindi yung painit na pagtanggap ng mga fans at ganun din kaming mga resident dito na yakapin talaga at maging hospitable din bukod sa mga Qatari nationals. Kami mga nagtatrabaho dito at matagal ng parang pangalawang tahanan namin to ay talagang niyayakap namin at tinatanggap yung ating mga bisita dito at nag-i-enjoy ang lahat sa mga different fan zones na itinalaga ng FIFA at ng bansang Qatar. Ganon din doon sa ibang lugar na libre na makapag-ikot at makapag-enjoy yung mga fans natin. Noong nakaraang linggo, syempre, maraming bisita na pumunta dyan dahil sa opening ng World Cup. Sa ngayon ba, marami pa rin mga turista na pumupunta dyan o marami pa rin pumupunta dito sa panonood, dito pa rin sa mga match dyan pa rin sa nagpapatuloy na World Cup? Actually, hindi pa rin tumitigil yung pagbaha ng mga bisita. And kung ngang sisilipin natin yung wala kasi akong footage dito or picture. Yung flight radar, kung alam niyo yung flight radar, makikita niyo talaga yung napakadaming pumapasok at lumalabas na eroplano dito sa Doha International Airport or sa Hamad International Airport dahil nga dito sa event na FIFA World Cup. At ito naman yung ine-expect ng Qatar, ganon din ng FIFA organizers na almost every day more than 1,000 flights yung ine-expect nila dito sa buong 28 days ng World Cup na ito. Ito ang aking partner si Bombo Jane. Bombo Terence, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Bombo Terence, so far, may mga na-encounter na bang problema sa hosting pagdating sa mga atleta gaya ng kailang mga quarters at mga lugar na kanila mga pinupuntahan? Wala kaming nadidinig or nakikita na problema ng mga atleta sa kanilang accommodations or even doon sa mga practice courts nila, dahil magaganda yung mga facilities dito sa Qatar eh. So it's to say na na alam naman natin yung mga ganang atleta international nakaka-accommodate yan sa mga the best facilities. Hindi sa kung tinatawag natin na yung basta-basta lamang na facilities. They are in the best places na maaari sila ma-accommodate dito sa Qatar. Okay. How about naman sa mga bisita? May mga reklamo na bang naitatala? Kumusta yung mga hotel at mga transportation? Kung mababasa natin or mapapanood doon sa mga international news prior to the World Cup, maraming nagsasabi nga na kukulangin or baka hindi kaya ng Qatar. Pero ngayon wala kami nakikitang pagkukulang sa mga accommodations dahil talagang naghanda dito ang Qatar. And marami kasi rin naman doon sa mga bisita ay tatagal lamang ng mga 2-3 araw. And then paglipad nila, yung may mga papalit naman, di ba? So papanoorin lang nila yung ilang matches na nabili nilang ticket or depende na rin sa kagustuhan nila kung ilang araw na mag-i-stay. Kasi meron din dito mga bisita na nakatira sa mga karatig bansa ng Qatar. So pumunta sila dito, lumipad ng 1-2 araw, then bumalik katulad ng Emirates, UAE or Saudi Arabia or Oman, yung mga karating na bansa. So wala pa kaming nadidinig o nakikitang ganung pagkukulang. And sa transportasyon naman, alam naman natin na hindi lang yung public transport na para dito sa sa mga residente. Pinaghandaan din talaga ng Qatar yung pagkakaroon ng metro na nakalink sa bawat mga malalapit sa stadium. Kung hindi man napakalapit, meron ding mga bus na connecting na magagamit sa pag-transport nung mga guests at fans mula doon sa metro hanggang doon sa mga stadium. Yung tinatawag nilang Metrolink buses. At yun nga, gaya na nasabi ko dati, napakaraming binili ng bansang Qatar na electric buses para lamang dito sa FIFA World Cup. Ito hindi magandang balita pero 2 beses nang natalo itong Qatar, natalo laban dito sa Saudi Arabia at huli talo sa Senegal. Ano yung reaksyon at paano ito tinanggap ng mga taga dyan sa Qatar, Bombo Terence?
Definitely malungkot. Tahimik, lalo na yung mga nationals. Talagang hindi mo makikita yung pagka may mga event ng football nagsasaya sa karsada, bumubusina, may mga naghihiyawan, ganun. Walang ganun dahil nga natalo na ng 2 beses yung Qatar. And humingi nga ng pamanhin yung kanilang team captain sa mga fans and sa lahat ng nanonood doon sa kanilang naging performance. And inaasahan daw na kahit sa huling laro, ibibigay pa rin nila yung the best nila para sa bansa at para sa mga fans. Yung LGBTQ issue yan, pala mainit yung issue na yan dyan. Ano po, may problema pa rin ba dito sa problema dyan sa LGBTQ, Bombo Terence? Yan ang isa sa mainit na issue. So it's not only religious issue, medyo political issue rin yan, and yung mga personal preference din ng mga tao. So katulad ng mga napapag-usapan natin sa iba-ibang mga hindi lang sa mga balita, kahit yung mga normal na usapan ng bawat tao, parang sinabi yan, kung bumisita ka sa isang bahay, dapat igalang mo yung rules o regulation ng bahay na yun. So dito nga sa bansang Qatar, katulad na sabi mo, na may sila dyan, may mga restrictions, welcome naman, nililinaw, welcome naman dumating o dumalo or bumisita ang kahit na sino. However, they must follow the protocols na hindi ka gagawa ng mga medyo hindi pwede sa batas nila. Even tayo, tayo na yung kung yung mga straight ang preferences, hindi tayo pwede ring may mga restrictions natin katulad ng mga obscene acts in public, yung mga ganan, o pagsusuot ng mga masyadong mahalin na damit, yung mga ganan. So, bawal talaga yan dito sa mga ganitong bansa. So, at kayo laging igalang yan ng mga bisita, di ba? Kung gusto mong manood or gusto mong bumisita. So, welcome naman lahat. Pero yun nga, you have to follow and obey the rules of the land. Opo. Siguro mensahe mo na lang dito sa ating mga kababayan dyan, maging itong kababayan dito sa Pilipinas. Saka baka meron ka bang karagdagang ibabalita dyan? Go ahead, Bombo Terence. Ayun, so binabati ko muna yung ating mga kababayan dyan sa buong Pilipinas, lalo na sa mga nakikinig palagi dito sa Bombo Radio or nanonood via Facebook or YouTube. And ganun din naman sa mga kababayan natin dyan sa Cavite, lalo na sa aking pinagmulang bayan, sa pinagmulan naming bayan ng asawa ko sa Naik, Cavite. So binabati ko yung lahat ng kamag-anak, kaibigan. Ganun din naman dito sa mga nanonood dito sa Qatar at sa mga katabing nasyon dahil napapanood din nila ang Bombo Radio. Ganun din sa aking mahal na asawa, si Gigi, and sa aking mga anak, si Tion, Dani, and Tosha. Lagi nilang sineshare yung mga Bombo Radio, simula nung napakonek ako dito sa Bombo Radio. Wow. So, yun. Suportahan nyo tong FIFA World Cup. Suportahan nyo, manood kayo kung hindi man makakapanood sa mga stadiums dito sa mga sa Qatar. Panoorin nyo kung saan man, sa mga public places o sa inyong tahanan. At kayo din dyan, nandyan sa Pilipinas. And i-cheer po natin yung ating mga paboritong players. And may isa akong trivia pala. Pwede nyo suportahan yung France kung gusto nyo talagang mag-growth sa ating kababayan. Kasi meron isang goalkeeper, alternate goalkeeper ang France. Siya, Filipino blood pero French national. Wow. So, dual citizen po siya. Si Alphonse Ariola. Yun. Okay, with that, maraming salamat, Bombo International News Correspondent Terence Hill Benaflor. Maraming salamat din, Bombo Gerald, and good morning to all of you. Sa dagdag pang balita, ayan na nga, kaanak ng Pangasinenses Pride at France goalkeeper na si Alphonse Ariola proud sa paglalaro nito sa FIFA World Cup 2022. May detalye ang Bombo Radio Dagupan.
Sobrang proud ang mga kamag-anak ng goalkeeper ng France na si Alphonse Areola na tubong tayog Pangasinan sa naging karangalan na bitbit nito sa paglalaro nito sa FIFA World Cup Qatar 2022. Ayon kay Ricardo Padilla, isa sa mga pinsan ng naturang manlalaro, na isang malaking karangalan para sa kanilang angkan ang nakamit na tagumpay ni Areola sa larangan ng football. Aniya, ang kanyang mga magulang ang isa sa naging masugid na katuwang nito sa kanyang karera sa nabanggit na sport. Katunayan, ang kanyang ama umano ay matyagang sumasama sa kanya upang siya ay enroll sa isang football school sa France upang mas malinang ang kanyang kakayanan. Ang huling pagkikita umano ng dalawa ay noong taong 2011 kung saan siya ay kabilang sa kilalang football team sa Germany na Paris Saint-Germain at under-23 national team ng France. Ibinahagi rin ni Padilla na bilang isang proud Ilocano, marunong ding magsalita ng Ilocos si Areola at minsan na ring bumisita sa bayan ng Tayug. Sa ngayon ay nakaabang ang kanyang mga kamag-anak sa France at dito na rin sa lalawigan ng Pangasinan sa mga laro ni Areola para sa nabanggit na bansa sa World Cup 2022. Una ko siyang nakilala way back 2011 nung kami po ay naglaro sa Paris, France. At hindi rin po namin expect na doon kami magkikita, ang unang pagkikita. And nung taon na yan din ay naglalaro na rin po siya sa isang kilalang team po doon sa Paris na Paris Saint-Germain po. And kasalukuyan din po siyang nakasama sa under-23 ng France po that time. Para sa Bombo Network News, Bombo RJ Jello nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Ang presyo naman ng fireworks tumaas na ng 70 hanggang 100%. Ang supply ng paputok at pailaw nagkakaubusan na rin. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Chi Lemprido. Mga kabombo ka Star Nation, hindi pa man pumapasok ang buwan ng Disyembre pero tumaas na ang presyo ng mga paputok o fireworks sa ilang pamilihan sa lungsod ng Bulacan. Kahit na nagdagdag ng presyo nito, kapos naman daw sila sa mga items o supply na dumadating sa kanila. Una na rito, sinabi nga ng Pyrotechnics Manufacturers and Dealers Association na pumalo na sa 75% hanggang 100% ang dinagdag sa presyo ng fireworks. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, store owner ng fireworks shop sa Bukawi, Bulacan, aminado raw talaga sila at ang kanilang kumpanya na mataas ang bentahan ng mga paputok ngayon pero kulang na kulang pa raw talaga sila sa supply at baka di naabuti ng bagong taon ang stock na mayroon sila. Pakinggan natin naging pahayag ni Melchor Tigno sa panayam ng Bombo Radio. Sobrang short ng supply. Mostly yung inaasahan ng mga imported products, walang ganong nakarating. Para sa para sa akin hindi siya abot eh. Maaga pong tumaas ngayon dahil nga kulang ang supply. Oo, kaya ang mga store ngayon maaga nang nagsisipagsara kasi maaga silang mauubusan. Usually nangyayaring ganyan yung mga kulang yung supply talaga. At saka tawag dito, siguro late na rin nakagawa. Naku, napakarami pa pong bumibili. Kung maaari nga, nagsasarado na rin kami na maaga para hindi mapagod kasi matagal pa ang bentahan ng paputok eh. Mapapagod na kami. Marami pong bumibili kahit mahal, talagang mauubos po yung product. Ma'am, sa mga bibili ng firework, bumili na sila ng mas maaga kasi habang lumalapit ang Pasko at Bagong Taon, lalo pong tumataas ang presyo. Inaasahan pa rin namin yung siyempre mauubos yung paninda kasi nga short naman ang supply tapos tumataas na yung presyo. Sigurado na yon. Siguradong kulang ang kasi ang fireworks ngayon. Yan ang pahayag ni Sir Melchor Tigno. Sa ngayon, ilang tindahan na rin yung nagsasarado na dahilan na rin ng wala ng supply ng mga paputok. Marami man ang bumibili pero kulang na kulang pa rin sila nito. Kaya mga kabombo, paalala ng mga nagbebenta ay agahan na rin ang pamimili ng fireworks na ngayon dahil baka aangat pa rin ang presyo pagpasok ng huling buwan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chi Lemprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa ating pagpapatuloy, investigasyon ng sumadsad na Korean Airlines sa Mactan Airport, aabutin pa ng hanggang 1 taon ang gastos ng Korean Air sa pagpapaayos ng paliparan, tinatayang aabot sa higit 100 million pesos. May pagulat ang Star FM Cebu. Tatagal pa ng 6 hanggang sa 1 taon bago ilabas ng investigating body ang resulta ng investigasyon sa nangyaring pagsadsad ng Korean Air sa Mactan Cebu International Airport or MCIA mahigit 1 buwan na ang nakalipas. Inihayag ni MCIA General Manager Attorney Julius Neri na nakuha na ang lahat ng black box at pinangasiwaan ng Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP ang investigasyon kaugnay nito. Minimum of 6 months. It's not very simple because, for example, the black box contains a recording. When they analyze the recording, they will not just listen to what's being said. They will try to figure out, does the pilot sound stressed? Or what are the background noises coming out? It's a lot more complex than just listening to a recording and deciding that this is what is going on, or this is what happened. So that's an ongoing investigation. And as soon as we have the official results, we will also let you know. Samantala, ibinunyag pa ni Neri na tinatayang gagastos ng mahigit 100 million pesos ang Korean Air para ayusin ang pinsala sa paliparan kung saan pinakamalaking gastusin ang pagpapaganda at pagpapalit ng approach lighting system na tinatayang aabot sa mahigit 70 million pesos at higit 20 million pesos naman ang tinatayang halaga sa paglipat sa ligtas na lugar ng eroplanong sumadsad kabilang ang paggawa ng kalsada. Nagsagawa rin umano sila ng mga safety checks upang magamit ang buong kahabaan ng runway at para matiyak na magiging ligtas ang lahat. Maliban pa, hindi pa umano nila maibigay kung magkano ang nalugi dahil sa insidente dahil kinokolate pa nila ang eksaktong numero. Wala namang itinakdang deadline kung kailan maayos ang lahat dahil nagdedepende din umano sila sa mga supplier. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Pinag-uusapan na raw ngayon ng bansang Indonesia kung papalawigin pa ang pagsasagawa ng search, rescue at retrieval operations sa lugar kung saan naganap ang lindol sa west ng Java. Sinabi naman ni Disaster Agency spokesperson Abdul Mohari na pinag-uusapan na ng mga otoridad kung papalawigin pa ang inisyal na 14 days na search and rescue operation. Una nito, sinabi ng National Disaster Mitigation Agency na lumubo pa sa 321 ang bilang ng mga namatay sa lindol na tumama sa West Java town ng Cianjur sa Indonesia. Ayon pa sa National Disaster Mitigation Agency, karamihan sa mga namatay ay dahil sa gumuhong gusali. Sinabi naman ni Disaster Mitigation Agency Chief Soharyanto, 3 bangkay pa raw ang na-recover. Nasa 11 katao pa rin ang nananatiling nawawala dahil sa pagtama ng 5.6 magnitude na lindol. Dahil sa lindol, nasa 62,000 houses ang napinsala habang 73,000 katao ang na-evacuate sa 325 shelters. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita naman ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 56 pesos at 67 centavos.
Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ngayon ng 7 pesos at 27 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 29 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 11 centavos, habang itong euro 59 pesos at 11 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nations, no father ang tawag ng mga residente ng Kazakhstan sa Santa Claus. Karamihan sa mga Kristiyano sa Kazakhstan ay kabilang sa Orthodox churches, kaya pinagdiriwang nila ang Pasko January 7 sa halip na December 25. Para sa mga Orthodox Christians, Advent, tumatagal ang selebrasyon ng 40 days at ang mga tao ay hindi kumakain ng anumang karne sa mga panahong ito. Mga kabombo at ka-Star Nations, sa ating Christmas countdown, 27 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Viente siete días ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 27 days to go before Christmas.
Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome mo diri sa pagkapangalagad sa matuntunan Bomoharay Big Time adlaw sang Lunes sa 28 sa bulan sang Nobyembre sa matig 2022. Katapusan nga adlaw sang Lunes sa kaunsa nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa Lasan Wave Media nga takna sa mga aga. Sa durang sa inyo sa nga dalag kong mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa rawasang pungso sa mga balita sa matagal sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga topiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Para sa simbang gabi, nagpatunda na ang simbahang katoliko. Ilabi na diri sa Maya Diocese of Bacolod ang halos na balikan na sa normal ang misa para sa simbang gabi. Alas 3:30 sang kagahon, kaga sa man alas 5 sang kaagahon. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Grace Lynn Lawaton. Sa iba na pang mga balita lokal, Bacolod Traffic Authority Office meron sang panomdom sa mga tricycle drivers kasunod sang reklamo nga kadamo gid sa mga nagasukot sang sobra. Depende na dira kung ano man yang ruta ang ilang ginabiyahian. So mayara gid sa nga nagasukot sang sobra sang sa kinaandan na bala. Although wag iba na diri nga mga ruta tiwag man niya sang taripa para dira mo. Pero hindi man niya nga siling niya nga mapinagusto na lang gid kon pelang isukot ang 15 sang una nagavyente ko na kaysa 50 na ginagani ang inyo yang sukot. So mayra dali sang statement ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. I-check na naton with Bombo Carla May Defensor. Sa mga motorista, mayon nga balita, mayroon sang big time rollback sa presyo sang produktong petrolyo buwas sa aga. However, pag sulod sang bulan sang Disyembre, sa Webes mayroon na sang pagsaka sa presyo sang liquefied petroleum gas. Sa mga balita national, ang Kongreso ginalauman na banuwang makapagwa na sang reconciled version sang 2023 national budget subong nga semana. Kay nagasapol subong ang bicameral committee sang Kamara kag sang Senado. Presyo sang pila ka mga palupok halos nagadoble ang presyo. Suno dali sa mga manufacturers kag subong man sa mga naga-retail. Kaya halos na tanan na lang gigida sa nga mga balaklon nagadoble o kontuman kadako ang taas sa presyo. Sa iba na pang mga balita national, dugang pang mga priso nga may idadan na pagatagan man sa parole agad ang madecongest ang new Bilibid prison sa Bureau of Corrections. Isa actually sa mga ginatargetan nila diri nga padasigon na pagid ang paghiluway sa mga persons deprived of liberty aged 70 and above, pinaagi sa parole kag good conduct time allowance benefits. Sa mga balita international, nagluntad ang riot sa Brussels, Belgium matapos nga ginlutos sang team sang Morocco ang Belgium sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar matapos nga wala gid naka-score ang Belgium. Nagagamit sa mga water cannon kag tear gas sa mga kapolisan parang sa wayon ang mga football supporters nga naggilinabo dito sa sentro sang Brussels. Sa balita sa inampang, dito kagasan ng mga team ginabantayan nato na bata kaina banwa halin kagabi halin or asa na kaina sa kagahon karamo na nga mga teams naglain-lain man nga mga groups sa may FIFA World Cup ang nakaatubangay. Unfortunately, pierde ang Japan sa score nga 1-0 batok sa underdog nga Costa Rica
sa ilang second game sa may Group E dito sa may Qatar. Pisara pa nga sang tinalikdan ng Martes ang gabi, nagadaog ang Japan na bato ka sa Germany sa score nga 2-1. Siyempre hoy-hoy ang pakosubong sa mga Japanese. Ang aton ng bugal, amo ni isa man sa mga goalkeepers sang Germany at or sang France rather, si Alphonse Ariola. Ato na siya kilalahon na through Bombo Zaldi for the second. Kaya ti siya ang second pick subong para sa may pag-goalkeeper sang team sang Fransya. Kuwana gini siya inang Pilipino. However, siya ang ginabunag sa may Paris and subong siya ang isa sa mga sentro sang team sang Fransya. Sa gahagiman pa ang mga impormasyon ka mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos na nakaligada sa takdangkalas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginariman naton si Ma'am Tita Salana, pasang 33C Alunan Baybay, Barangay 35 Bacolod City. Ginawag kay Inama malas 6:51 bilang aton sining una ang katagadaog sa daily draw para sa weekend number 1 isang 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mayara ka sang todo balas sa 12:51 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio worth 1,000 pesos nga premyo. 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Gani sa aton so nga mga tag-palamati, padayon na pa ang inyong paghulog sang entries para sa week number 2 na kita. So, matapos sa ginlawag na to si Ma'am Tita Salana, may nabilin pa kita nga duha ka winners para sa buong nga Miyerkules. Para sa week number 2, nga magasugod na naman sa masunod nga Lunes. And syempre, ato na nga pagbaton sa inyong entries, tubdoba sa Sabado, alas 12 ang takna sa Udo. Padayon lang sa paghahulog sa inyo sa mga entries kay kabugusan ng 6 million pesos ang premyong igapanagtag sang Bombo Radio Philippines nationwide. Malay ninyo kamo pa kag direkwa on sa aton sa Bacolod ang masunod naman nga milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio nga magabaton sang 1 million pesos. Kanamo kita diri sa mga proof of purchase o na mga sponsors, mga produkto nga man magamit ninyo bilang proof of purchase. Siyempre, yara gid ang Ladies' Choice mayonnaise. Isa gid lamang ka empty stand pouch o na sachet o kon label sang mayonnaise or sandwich spread. Isa na ina siya ka entry banwa. Pati sa bongo manog kuana kita no holiday season, importante kay meron kita sang na kuana dara na tipon-tipon na para sa pagtilipon na sang pamilya kay subong sa kamahalon sa mga balaklo no. Importante kay mayara kita pagkaon kag saluhan na sang pamilya. Hindi kaya niyo pagkalipatan ng Ladies' Choice mayonnaise. Siyempre, pamapagseka sa ngaton sining lawas, basta nilagay na sobra, no? Aga kaghapon, kaya na siya. Although, siling sa mga eksperto, pwede gid maka-coffee ang healthy person hasta lang gid sa apat ka mug, o apat lang gid ka tasa sang kape. Yara ang Nescafe, pwede pa ninyo nga magamit bilang proof of purchase. Kinahanglan naton sang duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams o kun Nescafe Original 26 grams o kun Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Kung ang gamit naman nimo is Nescafe Creamy White Twin Pack o kun Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, isa lang na iya ka empty sachet ang aton nga kinahanglan. Pero kung nag-inom ka mo dara, amo nang gamiton ninyo bilang proof of purchase ang Nescafe Classic 2 grams. Magsulod, ibutang nimo sa buting nga sobre ang 3
ka Nescafe MT stick sang Nescafe Classic 2 grams. Ang kape abete mayroon sa mga antioxidants kag pa-circulate pagid sang oxygen sa aton sa nga utok. Amo nang nagpagsik balang aton sa nga lawas kun kita ang magpangape. So nga nin sang iba nga kulang gid sang adlaw ya kun wala naka inom sang kape. Kay siling ganin nila, kape is life, no? Kape is life agad ya. Para sa iban, kilay is life. Para sa kadaman naman niya, kape is life gid. Sa ato na sila mga kinanglanon, sulod sa nga bala, importante gid ang mapag-o na bala, no? Kabakod, kagadugay, maguba. Sa mga kinanglanon ninyo, mga labador, balde, bulutangan bayo, bulutangan na dra bugas, bulutangan na sang tubig, kag kung ano pang mga purpose na sa ato na balay, yara gid ang Orocan Banwa. Mabakal ka mo, inaynayon lang ninyo kakasa nga product sticker, magbayad ka mo sa cashier, hatagan ka mo sang coupon, nga dara ang title sang promo sang Bombo Radio. So isagid lamang ka product sticker o kanisa ka coupon ang inyong kinahanglanon. Amo gini ang ka-partner ni Mrs. o ni Mr. sa kusina, depende kung sino dara sa inyo nagaluto, ang Silver Swan na sukang puti, kaya sarap asim. Isa gina mga ka-empty na pouch o kana sa sachet o kan label sang Silver Swan Vinegar, amo na nga to ng kinahanglan. Sa mga nagaplano, dara maghatag sang regalo kay Mr. o kon kay Mrs. o kon pinalangga sa kabuhi, magbakal sang alahas kung naman yung ginaplano ninyo, magabisita sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry, kay magbakal ka mo sang alahas o kon magprendaman, hatagan ka mo sang isa ka coupon per 100 pesos nga purchase. Or, pag prenda ninyo dara sang jewelry, watches, and iba na pang mga alahas. So, sa imo, for example, 10,000 pesos ang binakal mo kung ginbranda, makabaton ka man sang isa ka gatos sa coupon. 10,000 pesos sa banwa para sa imo nga pagbakal sang jewelry. So, makabaton ka sang 100 sang isa ka coupon per 100 pesos. Isa lang manaya ka coupon ang ibutangan ninyo sa puti nga sobre kay goods na siya. Okay na okay. Namira ka na sa gantry nga mahulog ka diri sa ato ng promo. Siyempre sa panyawan, importante kami naman kita sa mga supplements. Kamahala gid kung dokumento man yan naton. Aba na gina-advise sa mga doktor, may kita gid sa supplement kung pang kuwana. Supplement agad, no? Kung kulang mga nutrients na balang aton nakuha sa solid gaya nga pagkaon nga aton nga ginakaon. Isa gid lamang ka empty blister pa dukon banig sang panyawan, laluyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon panyawan badaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, amo na ang imo nga kinahanglan. Ibutang ina siya sa puting sobre, sagwa sa upper left portion, sulatan sang imo ngalan, complete address, edad, contact number, ang ngalan sang proof of purchase, week number 2 na kita, ang ngalan or ang imo nga pirma, ibutang mo man dira. Again, week number 2 na kita, kaya na siya para nasa aton yung daily draw sa masunod ng semana. So, ginabaton naton ang inyong mga entries para sa week number 2, halin sang Sabado, sang hapon, hasta nasa sunod naman nga Sabado, sang alas 12 sa udo. Sa lower right portion, sulatan sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Pwede ka mga makahulog dari sa aton sa mga drop boxes sa may istasyon sa Bombo Radio, sa Bombo Radio Broadcast Center sa second floor sa CBS Development Corporation Building, sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod, o kung sa mga drop box center, sige pamtang naton sa mga Tiangge dari sa may Bacolod, and then sa Kabanwahanan dari sa probinsya sa Negros Occidental.
Kada adlaw kita nagapili sa nga tanan siling mga maswerte nga mga taga-daog sa daily draw nga nagabaton sa nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods. Kung ikaw balawagan nga nagdaog, mayara ka sang 6 ka oras. 6 hours para nga ma-claim nimo ang imo nga premyo diri sa aton nga istasyon. So for example, si Ma'am Tita Salanap, ginlawagan naton siya kaina alas 6:51 sang aga, siya ang mayara sang tubtubal sa 12:51 karon sa hapon sa pag-claim sa iyang nga premyo. Kaya kung hindi ka mo makaabot dari sa aton nga studio, mabunot kita liwat sang another winner nga mo ni ang igbulos naton sa imo. So bawion to naton ang tanan nimo nga premyo kay way ka nakaabot diri, ihatag naton sa next o kon sa pili nga replacement sa imo. Sa Grand Draw, may kita sang 4 ka mga regional winners from Luzon, National Capital Region, diri sa aton sa Visayas kag sa Mindanao. Nga magabaton isang taga 50,000 pesos kada isa. And sa aton nga Grand Draw, ang magabaton isang 1 million pesos nga cash sa January 21, 2023. Ikastantay sa ayos na naton mo, ikastantay sa ayos na naton ang milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. So again, paspasipan ninyo paghahulog sa naton sa inyong mga entries. Kay the more entries you send, the bigger chances of winning. Kangaya sa katunan sa mga taga-daog sa inhan sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio and Star FM nga iga pa nagtag naman nato na sa mga aga ang ila sining premyo. Matapos nga nagsugod na kita sa pagpatigayon sang 1-2 panalo part 21 ng Bombo Radio and Star FM. Alas 9 sa mga aga, gina-expectan nato ng ato sa mga winners again. Gina-remind nato sa Ma'am Ninita de los Reyes sang Proca 2, Barangay Villamonte, Bacolod City nga magabaton dugay-dugay sang 20,000 pesos. Ang second prize winner si Sir John Riel Venancio sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City, magabaton karon sang 10,000 pesos. Ang atong third prize winner, Rona Riboton, sang Barangay Felisa, Bacolod City, magabaton sang 5,000 pesos nga cash. And aton nga mga consolation prize winners nga magabaton sang 2,000 pesos. Gerardo Rubi sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Eduardo Aros sang Barangay Mambulak, Silay City. Mauro Martir sang NHA Pahanukoy, Bacolod City. Elsa Tipawan sang Kamingawan Proper, Talok, Bago City. Kag Jenny Galas sang Barangay Alihis diri sa Maya Syudad sang Bacolod. So alas 9 sa mga aga, kindly visit diri sa aton nga istasyon, magdala ka mo sang duha ka valid identification na card. Pa-photocopy na kamo nga daan para hindi na kamo magbalik-balik, pero dalon gid ninyo ang inyong original nga valid ID diri sa ato nga estasyon. So good luck sa tanan nga mga nagahulog sa entries para sa ato nga week number 1 sang 1 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM, and congratulations in advance para sa mga tagdaog naton sa Grand Draw sa enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. 21 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report ni Bombo Carla Medefansor kay mayara gidya sa mga tricycle drivers nga nagingalit man sang kay gayonan nga base kon sila man lang niya ang pwede nga masakyan sang mga pasahero, ilabi na sa ilasan nga barangay, daw sobra-sobra man niya ang sukot. Kung kamo nagareklamo sa pagmahal sang presyo sang produktong petrolyo, wala man sang bisan isa subong gaway nagareklamo regarding sa pagmamahal sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. So buhi-buhi lang tani. Mainkam kamodera hustuhan man ang ginasukot sa mga pasahero. Kahit mo ning panumdom sang Bacolod Traffic Authority Office, may mga complaint agad dyan nga nabaton nila dira sa Bitaw. Balikan ta diri sa Bombohanay Big Time.
basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluyas sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang na naman nga madamo sa nakaligada sa tanang alas sa 8 saga. Pabalik na sa atas ng pagkapangalagad rin sa paratunturan Bombo Haray Big Time. Bombo Flash Report. May yara sang na-report ang enkwentro naman sa itong asang mga miyembro sa New People's Army kag Philippine Army dara sa may banwa sang Moises Padilla. Check na ito sa piyakalinya with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, come in. Yes, Pomperlin, so mayroon naman sa encounter nga nagaluntad sa barangay Isen na Remo. Banwa sa Moises Padilla, Bombarling sa diin ng 62nd Infantry Battalion pagkatapos ang New People's Army Bombarling sa subong ongoing ang nagaluntad nga encounter sa area sa Banwa sa Moises Padilla, Bombo Erlin. So kagaina sang Lachete sang aga nagsugod ang encounter. Sa subong Bombo Erlin, wala pa gid sang impormasyon kung mayroon sang body counts no sa tunga sa katapos ng tropa kon sa katapos sang NPA. So kabay pa Bombo Erlin nga wala lang no kahit ini nagapanawagan man niya sa gihapon ng katapos ng Philippine Army nga magsungka na o kung mag-surrender na ini nga mga NPA Bombardier. Sige, balikan na talang na karon Bombo Carl kay halos sunod-sunod lang nagligad na to, nakapuntos ang New People's Army to kay duwagin mga nagkalamatay. This time, lain naman ning banwa ang ginluntaran sa enkwentro. Sakto geda Bombardier no, tigin na ako maninis ang katapos ng NPA nga sila mismo ang naghimo may kahimuan sa naglutad nga pang-ambush sa area sang Sipalay kag nadulaan gid diri sang kabuhi ang duha ka Philippine Army Bombo Arlin o kon ang mga intel no o kon intel operatives Bombo Arlin. Oo.
Sige, Bobo Carl, diri kita sa Bitaw. Yes, Bomborlin, diri kita sa katapos ang Bitaw, Bomborlin, so may arasang nagpadulong sa ila nga nagreklamo sa overpricing sa pamasahe sa mga tricycle, Bomborlin. So suno kay Police Major Junji Liva, may ara magid ini sila nga nabaton ng mga reklamo kagagikan sa barangay Kabug, barangay Sumag, barangay Mandalagan, Bomborlin, kagila siningin padulungan kagagin chekyar, no? So wala man ini sila sa nga o kung wala man nakadakpan Bomborlin, no, nga akto gid nga nagapanukot sa overpricing sa pamasahe. Kilala ba nila guro nga taga Bitaw? Amo gid gan. Wala na galing Bomborlin, no, kay base kung kilala man nga timambal ginao nagapang survey sila kung naga-monitor ini sila sa aton ti dapat ang aton sininga pamasahe dapat insakto gid, no. So para sa area sa barangay Kabug, naka-uniform gid ja bala nga kilala gid ja Bombo Carl. So dapat sila tinang do covert lang balang operation na nila nga why sila yan naka-uniform. Yes, sakto gina Bomborlin. Dapat mapatihan kagid balaya nga pasahero. Yes, sakto na. So ang ila sinisubong Bomborlin nga ginahimo is gina-edukar, gina-warningan ini nga mga drivers ng tricycle, mga operators Bomborlin sa tricycle para at least nga hindi bala magdamo ang mga nagareklamo Bomborlin kay kung nagtawon gani naton wala na niya sang fair matrix ang mga tricycle, no. Kung ano lang dira ang nasakupan sa ila sini nga biyahe sa ila sini nga mga purok kag mga barangay amo lang ng ila sini nga ginasunod. So pareha sa area sa barangay Kabug, may ara to nga nagreklamo nga tag 20 ang sukot pero dapat nga plite is 15 pesos. So amo nag-check nila 15 pesos man do wala man sa nga nagsaka o kung wala man nag-overprice Bomborlin, no, ang panukot sa pamasahe sa tricycle. So amo ni subong wala man sila nagauntat sa pag monitor kay ang ginareklamo sa ila mga association na may ara sa asosasyon mga toda Bomborlin. So hindi gid nila gid madakpan nga akto nga sukot sa mahal Bomborlin. Ti basing laban na dira Bombo Carl, ina balang why man na sila toda, ti mga striker man lang na. Yes, amo gani Bomborlin, no, may posibilidad pero ina lantaw pa ina nila, no, ay sa subong Bomborlin sige sa gihapon na ila siniya nga pagpanakop sang mga kolorum nga mga tricycle diri sa syudad sa Bacolod Bomborlin. Oo. Kaya ba nating iba na dra, nang sobra pa na sila sa taxi, manukot, Bombo Carl? Di ba la? Yes, Bomborlin. Iba na sobra pa sa taxi, manukot, ano dalapit, ka man lang 50 ang iyang ginapabayad sa imo. Sobra-sobra naman niya. Oo, may gani. Kung kaisa, nga nagapanukot, 80 pesos, ti sobra-sobra naman ina yan, no? Ti kung kaisa ang ilalang man sini nga ginadalagan sa ila sini nga mga tricycle hindi man kaubos ang 1 litro. So kung ano lang dapat ang required lang pamasahe nila nga adlaw nga biyahe. Ang iban deti siguro Bomborlin kung ang tricycle nga ila sini nga ginagamit guba na kag kung disponiring na lang bala Bomborlin grabe gina iya kaon sang gasolina so dira gid sila ya magastuhan pero kung ang tricycle nila nga okay lang man bag-o Bomborlin so makini iniya kung gamiton Bomborlin. Oo. Yes, Bomborlin, pamatian bala nato na pahayagi kan kay Police Major Junji Liva. May araman kami ng mga na-receive doon sa pa namin mga area nga mo nagreklamo kung ano overprice ang pupanukot pala. Sa inyo, suni nga pag-check yara kung pag-monitor man sir, kamusta? Sige na aksyonan mo na sige basta makabaton tala sa mga complaint mo sila automatic na ginaano ko dayon na gina-validate namon. Galing ti mabudlay man kung during validation di wala man si maako tapos hindi man na maaktuhan kay ang mostly nga pag-validate namon ang ilang nga panukot normal ba lang. Yes sir. So ginay mo na lang namon gina-warningan, gina-dialogue na lang namon ng mga driver
Ginatagaan warning na hindi na dapat sila manukot sa sunod lang sila sa taripa nila. Inyo barangay ang mga pumuluyo nga gareklamo dala sa inyo regarding Ang madumduman ko nga barangay pa lang or mga association na nakabato na kami reklamo like isa na ang Mandalagan and then Kabog sa sumag sa Tabunan. Abon ang biyahe Abonan. Oo, yes sir. Oo. Daw amo pa lang namo na baton. Mga tagpila kuno sir ang sukod sa ila sir, nga dapat pila lang gid ang required. Ang madumduman ko sa diri sa Kabog na instead of daw 12 pesos sa ilang panukot. Panukot sila tag 20 to 25 daw mo na bala. Yes sir. Pero upon validation hindi man ang turnout na hindi man na mo na panukot kita. Basi ang akon nga ni pag suspect ang complain basi bala na timingan niya nga kulang sila sa hero kung ginobligarya yung malakat. Ang guwas na daw ako par bala. Oo. So pakyaw ang guwa mo. Amo na yung takot-takot ang balayaran mo. So far, subong wala naman kami may kuwan daw dugay naman to. Daw last ko siguro naman daw mantago na. Okay. So far, subong wala naman kami may nabaton nga decimal as the same pa nga reklamo. Ilang ka pasahero o makasakay sa tricycle sa Subong sir? Sa inangila na nga sa association, maximum load man lang na. Duwa sa front seat, duwa sa likod. Kag muna may back ride nga isa. 5 So, 5 man na ang kuwan ang allowed. Pero ganito, hindi magaling na gina-practice kay commonly. Do gasobra pa man sila kasi duwa ang back ride times ko na kay ang harapan ako isa sa side wheel sang sidecar gapungkot Ako mo nang kadalasan nga gina-practice sa mga lalo na sa pasulod pala mga remote na mga mga biyahe. Yes sir. So normal na sir ang mo ng seating capacity sir. Pero hindi naman na malapot sila sa pagbantay. But kamalo na sila ang ilangan sitting capacity kung pila. So, amo na naman na gina-inform naman na sila. Yes sir. So sir, may posibilidad ni ini nga mga nagapanukop, mga kolorom sir? Well, di pagid naton hindi na mahambal. Kaya ang akon so far na mga nabaton, association, no? Sa members association, no? So, amo man naguro kung wala pa may baton kung koloro man gina-complain ko di. Member kita sa association but siya may taripa sila. Kaya nagaparada sila, identify mo sila yung gina-complain ko. Apilatan lang sila kung anong ilang taripa sundon lang, hindi lang pasobrahan kasi siyempre hindi lang magtik-advantage sila sa mga pasahero kay mabugat mo na. So, sundon lang nila. Oo. Bisan 50 lang na bumukal pero bugat na para sa pasahero. Okay. Bumukal. Sabi nga mayaragay dyan sa mga nagreklamo. Actually, nabato na ganing mga complaints ang Bacolod Traffic Authority Office kay kalabanan na dira, especially mga striker bala. Kung pag-gusto ba lang sila kung ano ilayang sukot mo. Pero sa mga miyembro sang TODA, nakahibalo naman na sila kung pilagi dyang normal yung pamasahe kay tini yung mga striker gani amo nang isagi dya sa mga nag-aagaw bala sang pasahero nga para na yatanay sa mayaragi dya permit. So hulat na sila pasahero kung ginasugat tagida nila bala antes pa man yung terminal sang TODA mismo Bomocarl. Sakto gina Bombo Erlino, tikong kaisa ang iban dala siguro nag-arkila, that's why nga dako ang ila sini nga pamasahe, pero kung kaisa Bombo Erlin nga kung apat di okay ang saktuhan naman na dara Bombo Erlin is apat no, kung kaisa galing tiga dugang ini sila sa back ride kag sa side wheel.
So usually 4 or 5 lang gid ang makasakay gid dapat sa tricycle, Bombarli. Oo. Ibanda puno na ganing pasero ang gila pagig ganing tricycle. Pero sobrang sukot. Oo. Sobra ang ila sini nga pagpanukod. So sige sa gyapon na ang monitoring sa katapos ang bitaw, ang ila sini nga validation Bombarli para at least nga matapna no ang pagpanukod sang mahal sa mga tricycle Bombarli. Speaking nga sa mga tricycle, tabo ganang isa man sa mga problema sa mga e-bike, try ka bala Bombo Carl. Yes. Nagasabay man bala sa national thoroughfare, national highway naton. So nagapapugok pagid sang dalagan sang trapiko. Sakto gina Bombarli kay ti ini sila ya mahinay ini sila sa ila sini nga pagpadalagan sa ila sini nga mga e-trike, tricycle Bombarli. So hinay kag isa pa tinabok-tabok bala. Oo, kag isa pa nagatabok ini sila mo ginang pinaka-delikado no ti kapin pabi kung 3 o 2 ila sini nga sakay. Sumabug-at gid iniya dalon Bombarli. Kapin magid kon inang subong yang daan. Wala mo pagsulod sang Disyembre nga Bombo Carl. Bakal ng iba, nagagwa na. So, syempre, may pang-shopping ka na mo, di ba? May dala na. May mga kayuhan na nga mga nagalabot. In fact, alin pa man gani nagligad nga semana, sang na-release ang 30th month pay sang iban, nagutok ng dalagan sang trapiko naton diri sa Mayasrad sa Macolod. Nabisan dira ka sa circumferential road maglabay, perting traffic. Sakto gid Bombarli no, madamo na gid sa mga pamakal diri sa syudad sa Bacolod kay iba nakabato na ini sila sang advance nila nga 13-month pay. So palabuto naman nila yan sini nga December is 14-month pay Bombarli. Dala sa may mga kore dabla igo ka na kalampuwa sa na para kadugay. Especially kung hapon. Sakto gid. Yes, sakto gina Bombarli kung kaisa may gasped ikaw dira sa tag 30 minutes. Sa bala mo ang stop nga dara pinakadugay gid siguro is 30 minutes gid Bombarli no. Do 98 ang stop bala dara sa Mangga Kore mo. Magid malawig-lawig. Do 24 seconds at 98 seconds. 98 seconds ang stop. Daso 24 seconds na ng go Bombo Carl. Yes. Pero bisa na mo na malabotan mo man malabot mo man yapon ang mga nag-go na ya. 98 seconds ago. Oo. Sakto gid malabot mo man sila sa gihapon na Bombarli kay ti sinugpon-supo kung bumper to bumper. Basta gani nga kung amo na mga oras, mga rush hour Bombarli is bumper to bumper na gid ang mga salakyan. Oo. So dapat ini mga e-bike, e-trike sa interior streets lang ya sila. Hindi kay ang mga dira sa Estefania bala. Tinabok-tabok na sila dira sa Circumferential Road going to NGC bala Bombo Carl. Yes, sa Bombarli sakto gina no, madamo sa mga nagatinabok-tabok na halin dala sa may NGC kiti iba na ako nang iban dara na nagakagto pulo pa huway, naga-relax. So ang iban ti naga-akupar mga tricycle, e-bike, nga nagapadulong dala sa NGC Bombarli. Sige. Bombo Carl. Thank you, Ged. Yes, Bombarli na na may nagkaroon report. encounter. Base may statement na dara. Mapagwa si 303rd ba nagyapo, no? Sakop, Moses Padilla. Yes, Bombarli. Sige. Bombo Carl, thank you, Ged. Yes, Bombarli na may nang report sa patrol ni si Bombo Carl, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all na po sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Siling ni Ma'am Emilia. Good morning, Bombo Erlin. Dari sa Villamonte, mahal kayo ang sukot sa tricycle pagpungko mo 20 dayon. Ang iba na kalabanan sa mo na blang ruta sa ulo mo na naiya mo. Magluwas lang iya kun baguhanon ka bala nga nagpadulong sa mo nga area. Di syempre mamangkot tagagid ako na pila ang pamasahe. Iba naman galing do medyo may pagkatuntuban kung halata ganin nilang do baguhanon dira sa lugar. Nga mo pala na siya nga time makasakay sa tricycle ganasukot man na nila sang sobra. Pero kung do kilala naman nila nga ti dira abeya nagapuyo, dira man niya perme nagasakay kag perme man nagasakay sa ila,
Kinakaibalo naman na sila sa nga pamasahe. Example, tag 15 lang. Pabayad ka na yun ng 15, kung nagbayad ka 20, ang hindi ka pagkasinsilihan, makapanukota ka gid. Pero ang iba naman, kinangangalitan nilang kay kayunan, nga mayara sang pasahero, nga hindi iya sunado ang lugar. O kung hindi nila iya sunado, kung pilang pamasahe. So, buhi-buhi lang yan tani. Kung kamo nga mga driver, nagabiyahe ka mo para sa inyo yung palangabuhian, kung pilang sugot, amo lang na. Kung pilang pamasahe, amo lang na. Kung tag 20 lang, hindi magsukot 30, hindi magsukot 25, hindi magsukot 50, kay kuno siya lang ya isa. Magluwas lang ya kung voluntaryo nga ginako para kagid sang pasahero. Tinaya mayara ka mo na ya rason. Kung na kaysa daw mahal pa ka mo sang sa taxi. Tabo ni nga kanabo sang mga nagapanangata sang complaint banawa. Kung sa bagay amo na sa hindi tama na pag-imanggaranon siguro kung nag-sobra ka mo na sukot sang 5 ka pesos. Ang mga pasahero, ginawa man lang ganin nila kapaigo-igo sa ilayang pamasahe. So, by the way, speaking sa pamasahe, sa modernized jeepney, kaagi ka sakay, may motor ka na bumukim. Sa modernized jeepney, subong bala, ginagaan ka na ticket. Ginagaan ka na ticket, bala, nga magsakay ka. So, for example, sakay ka bata, going to Libertad, bag ka kondate ka bakadto, katin may gina-punch na siyang ticket, may gina-print gidya bala ang ticket. So, subong pila pa bata to Libertad, 20 pesos. Grabe mo pang masahe, no? 20. Kung rin ka sa bata, pagkatod na rin sa may Ramos, tag 14 na nayagyapon. Kahit minimum na siya mo. Pero kung going ka, for example, Libertad, 20 na depende sa kalayuon bala, sang iboy ang destinasyon, halin sa imo nga ginhalinan. Sige, 1 minuto na bilin natin sa ngalasan webel sa aga. Pagbalik naton, report ni Bombo Gracelyn Lebaton para sa mga tumulo sa Romano Katoliko. Tibayaran na dres ang inang advisory. Halin sa Diocese of Bacolod, kumusta na nga ito sa simbang kami, nga magasugod sa Disyembre 16, kay iba na drati mo ng panata nila, iba niya ginakompleto ganyan nila, kay may gina-wish sila, kag-inspirasyon mo man hindi ka magpaburaw-buraw, o kung makasimbaan ay antes magpadulong sa trabaho. Balikan na ton sa Bombohanay Big Time. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ito sa nakaligad sa Tanangalasan Waves sa agad. Pabalikan na sa aton sa mga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bomohanay Big Time. Para sa simbang gabi, mayroon na sang ining advisory ang Diocese of Bacolod kay Tisubong halos balik na gimana kita sa normal. Although, hindi gyapon kita kansaho, no? Nga magguha kita bala. Hindi kita magasuksok sang face mask. Magsulod kita sa mga mall o kaniban pa nga mga establishmento or magagwa kita sa aton bala building kay may baklon lang kita. Nagadalag yapon kita sa face mask. Do nahawa-hawa kita bala, no? Ado na maggo kita nga way kita gasuksok ka sa face mask. So bisan pa nga mayara na gani order si President Bongbong Marcos ang voluntary na lang, hindi na ni compulsory ang pagasuksok ka naton sa face mask. Kita naman ang do hindi makasaho. Magluwas na ganyan kung sa mga komahan na kita dason open malang lugar inaya daw kakampante sa aton nga hindi kita magsuksok ka face mask. Pero subong kung maggadto ka sa establishmento, magsulod ka sa building, magasulod ka sa opisina sa gobyerno kon pribado man ganing mga offices, nagasuksok gyapon ang kita sang face mask. Karon, speaking sang simbang gabi, ang misa patigayonon alas 3:30 sa kagahon kag alas 5. So at least bisan na paano medyo halog-halog gagawa ang mga simbahan, especially dira sa maya San Sebastian Cathedral kay hindi magatilingo babala sa isa lang yung kamisa ang mga sumilimba. I-check nato na from Diocese of Bacolod, Bombo Grace Lynn Lewaton sa report. Come in. So, ang ining tinatawag nga simbang gabi, na siya ang highlighted, no, sa atong nga pag-celebrar sang Paskwa. Eh, kung wala sang misa, hindi kompleto, no? Ang itawag pala nga diwa sang Pasko, sa gabi pa. So, ang tining pag-celebrar, early, igad nga, duwa ka tuig, lain dito ya, kay nagahimo sa mga pagligwa pala, no, pamaagi, ang atong sining diocese sang Bacolod, para nga ang tao hindi magutok at the same time para mapasigbagit ang tanan. No? Wala pala ya siling may pinilian. No? Muna nga sa pila ka mga parishes or tanan siling nga mga parishes sa sakop na sang diocese sang Bacolod, ang nagapatigayon sang misa every evening. No? So, sila December 15 until December 23. No? Lain ganyan sa traditional nga pamaagi ta or mga schedule ta. No? Before sang ibang gabi, kitik agahon, ginagin patigayon, bali may misa na yan sa gabi. Amo na sa ang panangigkas, no? Nga tuig. Pero subong, in-remove na ina. Ay imbesisyonan sang councilman o sa Diocese of Bacolod sa pagpamuno man ni ni Bishop Patricio Buzon, DD, no, ang bispo sa Diocese of Bacolod, nga ang sakto na ina kag ibalik sa usual, no, nga schedule ang misa para simbang gabi. Last stress idya sang aga, first mass na siya. Tason 5 o'clock sa second mass na sa agahon man sa gihapon. Kag ina-encourage sa gihapon ang pagsuksok sang face mask. Although nga makita ta na sa pila ka mga simbahan, especially diri sa cathedral na yon, San Sebastian Cathedral, nga do hindi nagtanto layo ay bala ang distansya sa mga nagapungko sa simbahan. No? Pwede ka nakatupad gadya sa upod mo, sa pamilya mo, Marlene, nga hindi dako ang space kay naghalog na manggid. But ang iba niya nga wala nagid face mask, wala naman mo Marlene nga sa why, but gina-encourage nga magsuksok sa gihapon kay tilain gadya kung may pangaman. Pero sa totoo lang bala mo Grace, hindi kita gapon makasa umagwa no nga why naga face mask. Especially kung nari kita bala dari sa city or magasulod kita sa mall. Lawas na yung kulara ka sa mga komahan, gayman, why naga face mask mo. Kaya kung sa bagay, meron na gaban order ang presidente
nga depende na lang niya sa tao kung ma-face mask ka siya or hindi. Pero magwa kita, pamol ka, bidara, may baklo na ka, ga face mask kita gyapon, doon ka kasaho bala, may something gidya nga piece nga missing. Something nga piece. Ma-observe May naman something mo, gidya Berlin. nga missing. Ma-observe naman nga tanan nga nagasililimba actually every Sunday nagakadto ko di kada hapon. Naga face mask gid siya bisan bata upod correct. nila. Napasuksukan gid face mask, no? So Hindi kita bala kasaho siguro. Oo. Siguro Hindi na kado na kita bala do kain sang feeling nga why na may nagatabon. yes, hindi na kaya kasaho ang mga tao once nga makakadto sila sang lugar makaangay sang simbahan nga wala sila sang face mask kay ti kadamo sang tao mo. So mga man sila sa gihapon, Ma'am Marlene. Oo. May mga gina-witness na kita, mga parada na bala sa mga kabanwanan na face mask kita gyapon. Pagsakay kita sa jeep, subong modernized jeepney, traditional man na. Mabakala kita dira kay tingiban niya kapangumpra na giman niya Bombo Grace sa mga para sa mga ihado kag ihada nila. Luigo ko dayo. Dason magkadto kita sa mall ga face mask kita ya. Oo. Kaya hindi mo mabalaan kung ang imo nga mga kasugata halin bala sa matawhay lang nga lugar nga wala may tawo, no? O kung may ginabatsyag man siya kay ti uso man subong sang pag-ubo kaga pag sipon. So mas manami nga mag face mask pero ang iban mo Berlin kung mag-ara na bisagwa no kaangay bisang downtown area kadamo nagadjust ang wala ka face mask. May ara na giba no, way ga face mask no? Oo, may ara na gid. Ikaw na sa bagay kay ina siya mando na giba niya sang presidente. So subong kadamo pa lang gidya galing pa ang di makasaho. Ngayon hindi mag face mask. Do kalyas confident ka bala, ngara ka sagwa, ngaway ka naga face mask. Pero at least okay man na gani, kay meron kita protection from other viruses. Oo, hindi lang sa COVID-19 niya kati amon na ang reason gid, no? Kung nga nag-face mask sa tanan pero diri simbahan, kung magkadto ka diri na wala ka face mask, mahuya ka. Sang kagwapa pa sa imo or kagwapo si mo, mahuya ka gid. No? Sa likod mo to gani, di ba may mga RTW na dara nga mga baligya, no? Mga casing sa cellphone, kagiban na pagid nga mga products. Ara pa nagyapo, no? Dira sa Rizal. Ara pagid sa gihapon kay ti Erlin manog December kag isa pa tagsaon gid ang simbahan kung simbang gabi no kalabanan gid sa mga sumilimba katapos ang misa gadiretso gid kay ti makaayo kadi mo no maliban sa ang pricing nila no bo makaayo ka damo kung damo pag iniwaklon Kaya hindi ka na maglakad pa sa iban nga mga establishment kaya medyo layo-layo ding iban nga mall aside lang sa reclamation area diriya pwede sila kakadto pero ang iban kaya mga lalaki mostly kung ano lang yung pilion nila or nuwaklo nila amo lang lalakat dayon unlike sa babae libot-libot pa. Oo. So again, Mama Grace, wala na misa kon gabi, alas 3:30 kag alas 5 sa Kagahon. Yes, Ma'am Marlene, naman sa diocese ang Bacolod. But sa December 24, may ara sila misa. Kaya ano na siya, Christmas Eve, no? 9 p.m. Dason, sa December 31, may ara man sang New Year's Eve Mass. Kadungan man sang pista, no? Sa pagka-iloy ni Maria, 9 p.m. Ma'am Marlene. Sige. Amo lang na siya, schedule. Yes, Ma'am Erlin, pamatian ta ang Secretary sa Commission on Liturgy diri sa Diocese ng Bacolod, si Sir Justin Ian Arca. So sa subong daw ang aton gid nga schedule para sa Aguinaldo Masses naton from December 16 to December 24 would be 2 masses every morning, no? At 3:30 and at 5 a.m. sang aga. Subong man sa December 24 sang gabi ang atod midnight mass diri sa San Sebastian Cathedral would be at 9 p.m. no? And then on December 31 para sa aton New Year's Eve mass
which we are also celebrating as the solemnity of the Mary Mother of God would be at 9 p.m. also. So, anong kinalain sini sir sa nahigad nga pandemic sa subong? Well, sang naglirigad nga duwa ka tuig due to pandemic, naghatag ang atong simbahan sang ligwa nga ang tagsa-tagsa ka parokya diri sa Diocese sang Bacolod makasaulog sang simbang gabi, no, nga ginaselebrar kada Disyembre 15 tubto 23. Agud nga mas spread ang tawo tungod di sang pandemic, gintagaan sang permiso sa aton obispo at that time ang mga parokya nga mag-celebrate sang sinanga misa sa gabi antes sang Aguinaldo Masses. But I think this year, no, sang last nga nag-meeting kami sa Commission on Liturgy, kaupod sa kay Father Chad, na kasugtan nga i-remove na ato, no, ang simbang gabi sa gabi. Kaga padayunon gid ang aton nga mga tradisyon nga antes pa sa pandemya nga ang misa di Aguinaldo sa ulugon gid kung kaagahon, no, umaya siya. Kaagahon na lang gid. Yes, sir. Anong mga additional nga activities niyo, sir? Usually, every December, ang tanan nga halad nga ginahalad sa mga misa sa Misa de Aguinaldo, ginatipon ina sang parokya, sang San Sebastian, nagud ipanagtagman sa aton mga depressed area sa palibot sa aton parokya. So, amo Sa lang aton na. mga utod nga pigati. May mga magabantay man din nga mga pulis. Yes, so we have assistance also coming from the police, no, kag sa ang firemans nato naga-standby man diri sa Agwa kada mag-Aguinaldo. And sang siniga ni, no, may dugang lang, no, nagsugod ng aton nga Blue Mass ang Domingo. Ang Blue Mass ginahiwat ina sa misa ni Father Chris Gonzales kada alas 3:45 sang hapon kung Domingo. Nagaupod ang aton mga kapulisan sa sinanga misa. Sila ang nag-serve sa misa, sila nagabasa, sila nagakanta, sila man ang naga-offering, no, sila ang naga-sponsor sa sinanga misa. Why did you call it Blue Mass, sir? Blue Mass because that's the color, no, sa uniforme sa aton mga kapulisan. Kag ang advokasya gid sila is mahatagan sila sang spiritual dimension sa ilang mga buluhaton. Sa ilang pag-obra at pagserbisyo sa aton tungsod. How about sa mga putod ta, sir, nga nagasimba, syempre, continuous lang ang minimum health protocol? Yes, Mga panumdum ito. well, we are encouraging, I think that's the right term, nga magamit yapon sang face mask, mag-observe sang social distancing, hugas ang aton mga kamot or mag-disinfect. Gina-encourage gid, but we're not strictly implementing it kay nagpagwa naman niya sa patakaran ng aton nga national government regarding sa paggamit sa face mask. So muna gina-encourage lang gid naton gihapon para man sa kaayuhan sang tanan. Anong manging mensahe, sir, sa bugos na nga Diocese of Bacolod sining palabot nga long holiday season, especially sa mga dagko nga celebration diri sa simbahan? Well, I think the best reminder regarding this celebration is that after all nga ginagyanta sining pandemya, nagapakita lang ini nga sa aton pagbalik, no, sa pagtabok naton sining post-pandemic. Nalampuasan tayo ni tanan kay wala kita gipabayan sang Dios. Sa anuman nga pagtilaw sa kabuhi, we are being reminded nga ang Diyos, the Emmanuel, God is with us. Okay, Bombo, Grace. Merlin. So, amo na ang essence kadya sa Christmas. Amo ni ang pagkabuntag ni Kristo. So, ang mga misa wala na gid problema, all set naman ni sila. Iba na binaya may panata na gid nila bala or try gina nila nga makompleto because nag-wish sila for something. Correct. Oo. Kaya ikaw ya Bombo Early, na-complete mo na. Why gini? Ako man parehas ta. Saan pa permi ko simbahan? Alas 5 aton nga duty. Oo. So, agad hindi gid sige lang. timing. We can pray naman bisan din kita. Bombo Grace. Kag kabuhi nato ng Christmas hindi lang niya sa Disyembre. But every day makabulig kita sa aton sinisig pareho. Makita naton mga nagakinahanglan
kagway kita sang ginalapakan nga tawo bala. Correct. Kahit pag-abot sa Disyembre, mahambal mo sa kagaling mo nga napulfill mo bilog nga tuig, Gomerlins, asa sige-sige nga maayo ya ang pangabuhi mo nga wala ka sang may ginatapakan o may mga ginahalitan nga kabuhi sang ibang nga tao. Bala mo, ano ba sana taman lang ka pala simba kung ng batasan tayo, hindi man bala amo kyapon. Correct. Oo, meron na darayang hala, kada Domingo aragyan na sa simbahan, pero pag-abot sa balay, susudo, hindi mo maintindihan kung kinukay sang yawa nga binoyayaway kag kasuning gitanay kag way man kaintindihanay bala. Bombo Grace. Yes, kay ang iban, pakita-kita lang man sa simbahan. Hindi gidya sila nga totally, nga wholeheartedly ginahatag ang bugos mo da nga talag, no? Bugos mo nga kusog, agapapalangga sa Diyos. Sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Pamberlin, ini si Bobo Grace in Libaton. Nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bobo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lina Lubaton, 27 Dias na nga banwabing nabili nantes ang adlaw sang Paskwa. Tiyabo na rin, bisa nato na sa mga kapulisan na preparado naman na sila way sang leave para sa mga police officers. Ang nabubantayan pa na nato na kung mayroon sang suspension of military operations o kung sobo para sa bahin sang militar. Pero sa subong nga niyo, do kauso gida sang ambush, possibly iniina siya pag-deklarar sang Philippine Army. 28 minutos sa nakaligada sa Tanangalason, Webes sa aga ang FIFA World Cup dito sa Qatar. Tila binagid nga nag-init. Naghuyhoy man nga baga sa mga Japanese matapos sa ginalutos sa Costa Rica. Ang ginakabig actually ning underdog pa niyang Costa Rica, pero ginakibot nila ang team kaga mga supporters sa mga fans sa national team sa Japan matapos nga na pierde sa score nga 1-0 sa second na nilang hampang sa Group E kay halin sa historic nga 2-1 na win batok sa Germany ang Japan sang nagligad nga Miyerkules sa motong opening clash nila lutos sang Samurai Blue ang ining ilang kontra. Although tikalabanan ba na niya sa mga players sa Japan, mga German man. Pero siyempre gin-pirate nila, sweldohan nila dako. Kaya luman na beya, sino man lang beya makabalibad ya sa mas dako yung sweldo. Pero kagabi, amo ni nangin resulta sa hampang na pierde ang Japan. Wide sila naka-score. Ang Costa Rica naka-goal sa makaisa ka best. Nakapasulod sila sa isa ka goal kagabi. Sa Group D naman, balantayan naman nato ng hampang sa France kag Tunisia. So, isa na dere sa ginabantayan naton sa defending champion nga France ang Pinoy gid mismo. Ang ilang isa sa mga ginakabig nga goalkeeper kay second pick siya subong si Alphonse Francis Ariola. Nag-edad sang kuana pa lang ni siya 29. Kaya nabata siya February 27, 1993. Idingan si Alphonse Francis Ariola, mga Pinoy ginayang iya nga mga ginikanan pero nabunaga dito sa Paris. And subong siya ang goalkeeper sang Fransya. Ilang nga pag-aato bangon sa Group D ang Tunisia sa adlaw sang Miyerkules. Sige, hada mga balantayan with Alphonse Ariola, ang aton mismo isa man sa mga bugal, pero tayo siyempre ginadala niya subong kagyara siya sa team sa France, ang defending champion sa FIFA World Cup, si Alphonse Ariola, nga member sa French national team. Nagiban pa nga mga balantayan naton nga mga inampang dito sa Qatar. Yara sa piyakalinya, Bombo Zaldi for the second. Come in.
Mayong aga mga kabombo, bombo early no para sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates. Sa bahin sang mga players naton diri sa FIFA World Cup, isa sa pinakakilalaman si Cristiano Ronaldo sang Portugal, bombo early. Si Cristiano Ronaldo, bombo early, luyag ni siya nga kuhaon sang isa ka football club dito sa Saudi Arabia, bombo early. Ini kasunod sang paghalin sini sa team niya dito sa Manchester United. Sunod sa Al Nassr Football Club sa Saudi Arabia, may ginpain sila bombo Erlin nga $234 million agod lamang nga maghampang para sa ila ining si Cristiano Ronaldo. Mayara man sa natabo nga paghinunanon na dito sa bahin sang football club kag sang agent nga mo mismo ang nagauyat sa Portugal football star bombo Erlin. Sa nagapadayon nato no nga FIFA World Cup 2022 dito sa Qatar, balantayan ang liwat nga pagpasundayag bombo Erlin ni Cristiano Ronaldo sa football pitch sa Martes na Nobyembre 30, liwat sila magahampang. Alas 3 ang takna sa kagahon, oras diri sa Pilipinas, ang makasumpong nila ang Uruguay National Football Team. Ang hampang bombo Erlin patigayunan dito sa Lusail Stadium kung sa diin dira man hiwato ng finals sa FIFA World Cup 2022. Naibuluan nga si Cristiano Ronaldo ang nakahimo na bombo Erlin sang madamo nga mga goals sa maragtas siya sang Union of European Football Association o kon UEFA Champions League bombo Erlin. Samtang si Cristiano Ronaldo ang nakadaog man sang 5 ka Champions League title kag makalima man bombo Erlin nga magdaog sang FIFA Players of the Year. Samtang sa ibang pagid naton nga humalampang diri sa FIFA World Cup 2022, nakahibalo kita isa sa ginabantayan gid nga performance sa FIFA World Cup 2022 amo ang hampang sang 2018 FIFA World Cup champion ang pungsod France. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga isa sa mga goalkeepers ang France, pure Filipino. Ini bombo early no si Alphonse Areola. 29 anyos, isa sa tatlo ka mga goalkeepers ng France National Football Team. Siya nagserbi man nga third string goalkeeper sa 2018 FIFA World Cup kag siya syempre ang labing una nga Filipino nga ginkilala bilang FIFA World Cup champion bombo Erlin. Tilunsay mga pure Filipinos gid ni ang iyang mga ginikanan. Nag-migrate na dito na sila nagtiner, dito na sila nag-star sa pungsod France. Ini ang naggraduar sa Paris Saint-Germain o kon PSG Academy. Kaya nakahampang na sa RC Lens, sa Bastia, sa Villarreal, Real Madrid, Fulham, apang ang club sini sa karon amo ang West Ham United kag PSG bombo Erlin. Si Areola ang may mabaskog nga mga kamot bombo Erlin amo na nga mayara siya sang ikasarang bala sa pagpugong sang bisan sa mga long range shots bombo Erlin. Apang sa piyak sina no masubo nga hindi ang 29 anyos nga player, nga Filipino player amo ang first pick nga goalkeeper sa iyang club kasubong man dira sa na France National Football Team. Si Areola bombo Erlin nakabahin na sa 11 ka mga hampang kung sa diin mayara siya sang siyam ka goals nga wala sinibala nahimo nga mapunggan. Samtang nakapugong naman siya sang 5 ka mga goals sa nasambit nga hampang apang siya ang makaduha lamang no nga makahampang sa ginpatigayon nga Premier League games subong nga season bombo Erlin. Ang goalkeeper ang wala pa makahampang sa World Cup. Apisar siya nahibaluan naton nadala sa 2018 World Cup. Bangod siya ang third choice labang sadto naunayang duha ka mga choices amo si Hugo Lloris kag si Steve Mandanda bombo Erlin. Nakahampang man ini sa 5 ka mga games para sa national team kung sa diin siya nakapugong sang 3 ka matinlong nga goals attempts sa mga kasumpong. Sa nagkalain-lain niya club, siya nakahampang na sang kabugusan niya 295 ka mga games kag nakapugong sang 121 ka mga goals ang ilang nga mga nakontra. Subong nga 2022 FIFA World Cup bombo Erlin, si Hugo Lloris amo gihapon ang first choice goalkeeper. Apang sa tion nga ini ang makaangkon sang injury o kung sa ano pa man niya kabangdanan hindi abi makahampang amo na ni si Alphonse Areola
ang Filipino player, amo ang magaplastar bilang goalie sang pungsod France mo Berlin. Ang Okay. France ang nakasigurado na nga makasulod sa round of 16. Matapos siya nga magdaog sa duha ka hampang sa ila sa batok sa Australia sa score nga 4-1 sang Miyerkules kag nagdaog sa 2-1 batok sa Denmark kahapon sang aga Bombo Erlin. Kagamuyan to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update. Sini si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Kaya tiamo gid man na ya ang siling bilog ang bola ang isa ka team nagpangakigagid na pierde ang Belgium sa score nga 2-0 batok sa Morocco. Hindi mabaton niya sa ilang mga supporters. Tinagilinawa to sila nagkinagamo na paruman mula nagligada sa before bilang hampang sang Argentina. Naglinawa man tong ilaman niya mga supporters. Wala to na lang kaya kada pungso na dari nagatingwa man niya mo. Sino man lang gabi ang way nagahando mga magdaog. However, dugay paninginampang Nobyembre 28 pa lang kita subong mayara pa sang 20 days. 20 days. Antes na ito na baluan kung sino ang magapangibabaw dari sa nasambit nga biggest football tournament o competition sa bilog nga kalibutan. 38 minutos sa nakaligad sa takang alas 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 27 días ang nabinin. Antas ang adlaw sang Paskwa. Preparado na dang inyo. Silingan nila kono subong si Ninay Ninoy na ginapangita. No? Agona. Si Kuan na gali subong ginapangita. Si Hado kagihada. Di ba lang ang bukim? Na nag-sulit na no? Especially mga trabaho na kono si Hado kagihada. At ibisan na way lang niya sa regalo. Depende ko na lang ito ng sinima sarangan. Importante intindihanay lang. Sige, kulabos ang aton nga tiyampo dari sa palatunturan Bomboharay Big Time. Dugay-dugay pati kayo na nga aton sa nga awarding para sa mga taga-daog sa Grand Draw sa enhanced swerte sa Palengke promo. Kagad na remind natin sa liwat si Ma'am Tita Salana pera ikaw sang tubdabala sa 12.51 karon sa hapon sa mag-claim sa mga premyo bilang una naton nga daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udog. Daligid lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kitabwas sa momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D cells. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Halos pala rihugit. Ang pamagi sa pagpatay nga natabo sa mga laki nga nagapangaluyag sa akon. Halos tanan. Igo sang bala sa dughan. Kag tungod sina, halos wala na sa nagabisita diri sa akon. Magluwas lang kay Felipe, kag Frankie. Ang nasubuan ko lang. Kay daw may balatian ako nga makalalaton, nga ginalikawan sang mga lalaki. Luisa? Anak?
Nay, nga May bisita ka. Si Felipe. Ano? Oh, Diyos ko. Ari siya, Nay? Felipe, palihog. Hindi ka na magkadto diri sa balay ay. Kipasip lang kung ano pang matabo sa imo. Bisa ng kamatayon, hindi makapugong sakon. Amo ko ikaw sinha ka mahal. Felipe? Madamo ang nagadayaw sa kaisog ni Felipe. Kaglikom ako nga nagadayaw sang kaisog niya. Dumatunaw na nga akon kasing-kasing sa ginapakita niya nga pagpakamahal sa akon. Si Frankie. Ari siya. Nakita niya si Felipe kag Luisa nga nagasugilanon sa idalom sang paho. Kagkasakit sang padulok niya kay Felipe. Kalain sang pagkuba-kuba sang dughan ko. Kay nga pa lang wala pa diri si Siloy makapauli man. Kadugay siya makabalik diri. Ato, nagpalapit na si Frankie sa ila ni Luisa kag Felipe. Ano? Kinapandaman ko ikaw. Sa liwat gani nga mabtan ko pa ikaw diri sa panimalay ni Luisa. May malain gid nga matabo sa imo. Ginapahog mo bala ko? Maisog ka, ha? Oh, Diyos ko! Frankie, ginggabot mong imo pusil? Patyon kong lalaki ngayon eh! Hindi! Sabi na! Hindi! Maguntat ka mo! Tama na! Masibila kung maglupukin na! Puying armas mo! Hindi! Diyos ko! Felipe! O hindi! Naigo siya sa bala! Kagdula na siya nagahulag! Diyan na ka mo! Tabang! Tabang! Tay, anong balita? Kamusta na si Felipe? Wala na siya makalambot pa sa ospital. Nabugtuan siya sa ginhawa. Patay na siya. Oh, Diyos ko. Makaluluoy man si Felipe. Makaluluoy man siya. Ginpatay siya ni Frankie. Nagpalagyo na ini. Matapos nga gintiro niya si Felipe, tay. Nakorner siya sa mga tanod. Kag wala naman lang siya magbato. Nag-upod siya sang batawhay. Ato na, gindala na siya sa presinto sa mga kapulisan.
Ano? Akoon ko nga armas kong nakapatay kay Felipe. Apang wala ko ato pagkungta. Aksidente ang natabo. Kag hindi ako mag-ako sa kamatayon sang iban pa nga mga lalaki nga nagapangaluyag kay Luisa. Uti, paano na lang inamig? Daw hindi kagid makaluwas ang akusasyon batok si mo. Kakamalain pa, kay si Luisa mismo ang matestigo batok si mo. Let's say, wala ko madlok. Anong pulos ang influensya sa ako na may? Kung hindi man lang ako makagwa diri sa presuhan? Amig? Hindi na ako maglalis, Mig. Duawon ko na ako permit diri sa presuhan. Nalubong na si Felipe. Kagsubong ko lang nabatsyagan. Nga malahalon man siya gali sa akon. Kag natunan ko na siya nga higugmaon. Oh. Felipe. Ginakonsensya ako. Kamatayon ang kabaylo sang paghigugma mo sa akon. Kamatayon. Ba? Ano ina? May nakita akong tawo nga nagatindog sa akong tiilan. Si Felipe. Nagatulog siya sa akon nga puno sang kasubo. Ara, amat-amat siya nga nagakatula sa akon panulok. Do kasubong bala nga ginapalig siya sang dupoy-dupoy sang hangin. Hala, ano inang ara sa akong tiilan? Ara na tungtong sa kama ko. May natungtong nga papel. Ay, mabangon ako. Ano ini? Mapa? Ano palang mapa nga ini? May nakasulat sa kilid sang mapa. Kag dito ang direksyon sa balay nila ni Felipe. Uy, buwas. Ipakita ko ini sa ilan ni nanay kag ni tatay. Kagdason, dalo namon ini sa mga ginikanan ni Felipe. Diri. Muna ginatudlo sang mapang inyo. Ano ayan ang ara, diraman? Dali lang. Kaya makuha ko sang inugkot-kot ko sa duta. Dali lang, Gil. Bay, buho, kag may armas nga nalubong? Diyos ko. May amo sini nga ginatago ang akong anak. Kag anong bot silingon sini? Basi ko may labot ini sa nagakatabo nga krimi sa nagligad. Ay, nagalibugid ang ulo ko. Nagalibugid. Amayo pa siguro, i-report natin ini sa kapulisan.
Oo. Ang bala nga nakapatay sa iban pagid nga nagapangaluyag sa imo. Nagmatch gid sa armas nga nakita namon sa buho nga gintudo ni Felipe. Ang buot silingon. Siya ang nagpamatay sang amo nga mga lalaki? Kag hindi si Frankie? Oo, Ramona. Kag ayhan, hindi siya maglinong sa iya nahamtagan. Gani ginhimo niya nga instrumento si Luisa. Agud nga masaragan gid ang tanan. Felipe lang ang napatay ni Frankie. Kag wala na sang iban. Diyos ko. Diyos, hindi ako makapati si Ninay. Tay, si Felipe. Siya gali ang misteryoso nga kriminal. Siya gali. Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga
tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me. Jerlyn, nagapamati ka ba na? Aha? Siling ko, buwas dalon ko komunita di sa farm. Aha? Ate, oo. Ay, hala. Naano ko yaman? Daw taga lumapa ang excitement ko. Nga ginabatsyag. Nabutungon ko na lang ang inoras. Agod mag-abot na ang buwas. Ay, ining una nga kahigayunan. Nga na-excite ako. Nga maglagaw upod si Dalton. Sang una, naugot ako sa iya nga presensya. Ni hindi ako gusto
nga masiplatan ang nawong niya nga nagangisi. Ay, wala ako makahibalo kung sa diin maghalin ang bag-o ko nga balatsyagon sa iya. Basta na lang ini nga nabatsyagan ko. Hinali lang ang nagbag-ong pagtamod ko sa iya. Namago ako sa kaugalingon ko. Ay, siguro nagsugod lang ako nga mag-apresyar sa iya. Tungod gin pangapina niya ako kaina. Wala niya ako ginpabayaan. Wala pa sang lalaki nga nakahimo sadto sa akon. Sa bugos ko nga kabuhi. Ay, do ka nami pamatyagan. Nga may concern magali siya sa akon bisan paano. Siya, si Dalton Trillos. Nga ginapatihan ko. Nga kontrabida sa kabuhi ko. At least kaina, nangin hero ko siya. Oh, nga nagayuhon ka? Anong ginapamensar mo? Nagayuhom ako? Oh. Ay, kuan. Kamag-anan sa pamatyag ko subong. Tugod wala na kita nag-aaway eh. Tugod makaswilanon kita sang tadlong. Bisan nga wala sa mga tao sa paribot naton. Siguro. Kabay pa nga mo na ining panugod sang tanang nga matahong nga butang sa tunga nato nga tuwa, Jerlyn. Mas marami ang subong sini, hindi bala? Siguro, mahimo naton ang mangin mag-abyan. Hindi lang naton pagbalikan ng kahapon. Oh, nga aman. Tungod na talupangdan ko, kung nagasuya ay kita, ang nakaligad among kabangdanan. Gusto ka matuod. Mahimog kita nga maging mag-abyan. Hatagan lang nato mga kaugalingon sang tsansa nga mabuhat ina. Yes, I agree. Jerlyn? Iha? Lola Asuncion? Kamusta ang pamatyag mo? Mapungko ako din sa tupad mo. Lola, okay na ako. Maayo lang sa hindi maduga ang sprain ko sa kamot. Ay, wala gid ako maguna-huna nga mabuhat na to ni Jack sa imo. Nahinalian man gani ako, Lola eh. Dako gid ang problema sang bata nga to. Kag siguruhon ko nga makahibalo sini ang iloy niya pag-abot niya halin sa iban nga pungsod. Dapat lang, Lola. Kinahanglan niya disiplinahon niyang anak niya. Lola Asuncion, pasensya ka na ha. Natapos dayon ang party mo tungod sa natabo. Wala ka sang sala, Jerlyn. Ikaw gani ang biktima. Wala sang balasulon sa natabo, kundi si Jack. Anong plano mo sa iya, Lola? Hindi na siya makasulod sa panimalay nga ini. Kag wala na siya sa matambungan nga party sa mga Trillos. Amo inang bagay nga silot sa iya. Hala. Ang bracelet nga ginasuksok ni Lola Asuncion. Isa ina sa ginpakapuyan ko nga buhaton. Beaded accessory ang ginigalo ko sa birthday niya. Lola? Ang ngayon kasang bracelet mo? Katahom, iha. Kag ginaapresyar ko gid ini. Tungod ikaw gid ang naghimo sang regalo mo nga ini sa akon. Kag pangako, isuksok ko ini permi. Kag ang iban pa gid. Bueno, magpahuway ka na. Nakaibalo ako nga naanad ka magpahuway sang temprano eh. Sige, good night. Good night man, Lola Asuncion. Good night, Dalton. Iho? Good night, Lola.
Wala pa si Jorlin? Anong oras na ini? Si Taddy, mahamok ng tulog niya. Ay, hindi man ako matulugan. Tubtubin di siya makasulod rin sa among kwarto. Ay, nalingaw ako magtulog sa ilan ni Dalton kaina. Hala, ano ayan kung magnobyohanay sila nga duha? Kung magputi sigurong uwak. Sige, mapahuway na ako. Karika. Dalton, ginakot mo naman ako. Hindi ka pa mahimo ka makalakat eh. Sa kamot lang ako na spray, no? Hindi sa tiil. Bisan pa. Kapoy ka gid sa panulo ko eh. Maluya ka pa. Makasarang pa man ako maglakat, ah. Nga hindi na kinahanglan, nga kargahon mo pa. Bisan pa. Abi, hindi ka na naman sagad sa reklamo pa. Kaya dalan ko na ikaw sa kwarto ninyo nga duwa ni Taddy. Kinbutang niya ako sang mahinay diri sa kama. Good night. Hala, kinhalo ka niya ako malapit sa akong pipig. Bye. Weng? Good night. Nagabugtaw ka pagali? Good night, Dalton. Gindulong ko lang ang amiga mo ah. Sige. Magwa na ako diri. How sweet. Weng? Yudi, di pa karga-karga pa ha? Di pa good night kiss pagid. Espesyal kagid ka tama kay Dalton Subong ha? Maat hagid bala. Husto ka na gani dira ha? Hoy, aguntat ka ha? Pating pagkarga niya sa akon kag ang pag good night kiss. Ginahatagan mo pa sang lain nga kahulugan? Oo, nga nagbangon ka. Sa din ka makadto. Patulogon mo ako nga nagagawn. Natural. Mailis ako sang pangtulog ko eh. Extra sweet sa subong sa imo ha? Wala na yan no. Ote, nga sa akon, wala niya yung naginabuhat, how? O kung sa kung sino nga babayi? Buot silingon, rin gidyang pagtamod niya sa imo, eh. Weng? Yudi. Nagapula-pula gid ang dawong mo, ho? Magtulo ka ba sa espeho? Kaya makita mo, gid. Pula-pula ka na, ho? Kag anong buot mo silingon? Nga nadotlan ako sang sunlog mo? Nga attracted ako kay Dalton? See? Sa bibig mo mismo naghalin nga attracted ka sa iya. Kamay dako nga posibilidad nga ma-in love ka sa iya. Ano? Kung sa bagay,
Expected na man na eh. Weng ha? Sa itsura ni Dalton, bisan sino gid man, ma-attract sa iya, hindi bala? Pwera lang ako. Tugod may love na ko yung alain, no? Wala labot sina. Hindi kami bagay. Tugod, hindi man kuya gwapa, no? At least, kamu yung aduha. Nakita ko nga bagay kamu nga duha. Hoy, Rowena, pwede bala? Husto na ina ha? Hindi kami bagay. Kag hindi ako attracted sa iya. Kag imposible nga matabo ina, no? Tungod sa natabo sadto. Kag kung mahimo, ilisa na lang naton ang topic nga ini. Tamaran ako sina nga tupiko, no? Okay. Kung na ang gusto mo. Pero, inilang masiling ko ha. 4 ka tuig na nakaligad. Hatagin isang kahilwayan ang kasing-kasing mo. Kaya ang kaugalingon mo. Good night. Dabuang ni bala si Weng mo. Pero, attracted bala ako kay Dalton. Nagsugod na bala nga nahulog ang akon buot sa iya. Ay, no. No way. Ginbaton ko nga mahimo kami nga mag-abyan. Pero ang makaangkon sang special space sa kasing-kasing ko, never. Grabe ka gamo kag masakit ang hitabo sa to. Para nga makabatyag ako sang amusina sa iya. Ay, kag sigurado ako nga amo man sinang ara sa iya nga pensar. Anything beyond friendship is not for the two of us. Ay, amo bala iho? Oo, Lai. Dalipay ko ka nagpasugod sa mag-upod sa farm. Bueno, mahimos ako. Maupod ako sa inyo. Madugay naman nga wala ako makalagaw dito eh. Ate, sige la. Kaya nagabugtaw na siguro si Tati. Makigambal ba ako sa iya? Promise? Matuod daw. Basta, basi kinainto mo lang ko dayto na. O nga ilintuon ka haw. Abi ko ano kung bright boy ka. Bright ko yan, no? Okay. Bueno, sila kasi mami mo nga sa kuni ang paghanda kay sila madugay, marakat na kita. Ha? Kadayaon kay mami, wala sa nagsiling nga malakat kita. Malakat kita sa farm. Hindi na pagbasula pa si mami mo. Kay basib lang ko mautod pang kalipay naton tanan. Old flame has to die. No more tears to cry.
Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlin nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 38 minutos na nakaliga sa tag ng alas 10. Mga kabyanan, yari na ang aton mga winners para sa aton promo. No? Duha ka mga promos ang may mga igapanghatag karon nga mga premyo. Ang isa diri ang paghatag naton sa premyo sa mga nagdaog sa Grand Draw sa enhanced swerte sa palengke promo. Kag subong man nga adlaw sa siniman nga mga inuras, maghatag man kita sa papremyo sa aton yang 1-2 panalo part 21 promo. Sige, sa piyak linya si Bumbo Gracelyn Lubaton ang aton award queen. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bombo Dan, live kita dere sa Studio B kag Lunes nga adlaw. Ang aton sining energy, grabe. Gito sa mga winners, ta? So, kaupod ko subong Bombodan, ang aton sining first winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Kag sa bugos mga Bombo Radio Philippines, ang pagpangatagay sinis ang aton sining mga premyo. Kag, antes pa man, mag alas 12:51, Bombodan. Re temprano pa katama aton sining winner, no? Kay ti pagkalapaw ya sa oras nga ginhatag sa imo, ma-forfeit ni ang imo nga premyo, Bombo Dan. So kanami gid kay si Ma'am Tita Salanap ang aton nga winner. Ari gid sa tupad ko ba maanyag bisa naka face mask, Bombo Dan, di makita ang nawong, pero na-feel ko gid siya nga ang kagwapa ni Ma'am, no? Grabe, kay wala na gaminyar. Bisan may face mask. Yes, kay no, gaano gid kami ho, do parehas kami, Momodan. Kagwapa. Mga maanyago. Feeling ko ya maanyag ko. So Momodan, si Ma'am Tita Salanap, taga Barangay 35, especialmente sa Purok Alunan Baybay, no, syudad sang Bacolod. Kag ari ma'am, good morning. Kamusta? Good morning, man. Oh, kamusta ka? Okay lang. Nga okay lang ha. Dapat okay gid. Okay gid. Oo. Di, ikaw ang first winner. No? Sa Lunes Kadlaw. Sa aton sining 1-2 Panalo Part 21. Kamusta? Ano ang nabatsyagan mo? Sang gilawag imong ngalan? Pirti ka happy sa ako ni. Pakita bing happy, bi. Igidya eh. Ay nagtumbo-tumbo. Yes, so, pero ma-happy pag hindi siya karon. Mas ma-happy pag hindi karon mo dan kung harap na sa kamot ang iya sini nga premyo. Sa kamot niya ha, hindi sa ako. So, Mamodan, kamusta hon tabi ang pagabuhi ni Ma'am Tita Dana? Anong obra mo, ma'am? Wala. Araan sa balay. Anong inyong nga pangabuhian? Aga, tiyanggi-tiyanggi gamay. Oo. Sa tiyanggi, except nga makakita kada sang imo nga kinawala. May ara da mga proof of purchase nga mahimo mo, no? Nga matugangan ang imo sini nga income. Oo. Na ano gani mo proof of purchase? Nang ano ni Skapi. Oh, Nescafe Classic. Palakape ka. Gakapi ko kadaga. Aga lang. Aga lang. Nga ako mo sobra sa isa. Kayo wala na ko gainom niya kung nahapon. At least, di ba, ang isa ka Nescafe Classic mo dan, pwede na mahimo POP o proof of purchase. So, salamat, gid. Kaya nangapi ka gina. Oo. Okay. So, Mamadan, magabaton si Ma'am Tita Salanap sang 500 pesos nga cash. And of course, di magpaulihi ang puno, no? Nga balde sang Orocan.
nga may ara sa mga groceries worth 500 pesos. So, ready ka na sa pagbaton sa premyo, ma'am? Okay. Okay. Sige, ihumlad ang atong mga kamot sa pagbaton sa premyo. Okay, ready na? Una nga, kaduha! 200! Ikatatlo! 300! 400! Kagang ikalima nga, hatag! 500! Yay! Palakpak! Yes, 500 pesos sa si Ma'am Tita sa Lanap Bombodan. Kag ang iya sining balde, ari batuna, ma'am. Ari na. Kay ang unod sa balde, madamo kid Bombodan, no? Mga mapuslan kid may kalanon kag di may magamit man sa iban nga galamiton pa sa inyo balay. So, ma'am, ano ang mahambal mo? Salamat sa Bumbo, kag sa Star FM, kag sa sponsor. Anon mo ang 500 pesos? Idugang bakal sa ako nga tiyanggi. Tita mo na to, no? Oo. Damo jutay. Damo na sa karon sa 500 pesos. Damo kag jutay. Nunes Cafe Classic. Makadugang. Oo. Yes, Bombodan, may hambal ka kay ma'am? Ti, ang hambal ko lang, congratulations Bumbo Grace. Thank you, Gil. Yes, kag isa pa namin giniya kay temprano pa ang regalo, no? Para sa Pasko. Yes. So, ano ma'am, bata ma'am pangagda sa aton silang mga kauturan para nga makadaog man sila pareyosi mo. Magbakal man kamo sang intre. Pag mag-intra man kamo para makadaog man kamo. So, te. Basta radyo. Oo. Extra. Basta radyo. Basta radyo. Bombo. Number 1. Okay. Okay. Thank you so much, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Mama Dan, amo tong unang winner naton ka-energetic gid, no? Bueno naman, no? Bumbo Grace. Ang aton sinisunod nga winner. Bumbo Grace. Aton nga, yes. Basi pwede mapagamay-gamayan gawa ang volume sa inyo. Ang mic kay utod kung taas ang tunog bla ang tingog. Okay. Yes, Mama Dan, ay adjust na naton. Panubo-nubo iyanay. Oo. So, Mama Dan, wala pa natapos aton kining mga pagpangatag sang prizes kay malamo pa ang magabaton sang grasya sini nga aga subadlaw sang Lunes, no? Bantayan man ang masunod nga winner sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo kag ini na magpauli kay basti mauli ka imawad-an kag isang premyo. Okay. Studio B, ini si Bombo Grace na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gida Bombo Grace Lynn Lubaton. Muyad to ang aton nga una nga winner nga gilawag kagina sa aton 1 to panalo part 21 na promo. Ang amuning promo banwa ang may ara sang oras nga gintalana para sa winner sa pagkuha sa iyang premyo. Dasigay niya mo, pag lawag si mga lan, kinanglan, hindi malabutan sobra 6 ka oras, makuha mo na ang premyo. Kaya kung hindi mo makuha ang premyo sa sulod sa 6 ka oras, ang mag-abot kami liwat sang another winner, nga mo ang paghatagan sang premyo. Pero dugay-dugay mga kabyanan, mga kabumbo, matag naman kita sang i-award na naton ang mga premyo sa mga nagdalaog sa Grand Draw sang swerte sa palengke promo. Karon dugay-dugay bantayin ninyo na pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. Will sing my Hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko. Kun bala, malipay ako sa balita ni ng asun. Nga si Isabel, mapakasal sa isa kalalaki nga manggaranon. Ay, nakahangop ako nga batsyagon kit ini ni Ramil. Kinahigog man niya si Isabel. Kag kinahigog ba ko man siya? Saan ako malipay? Kung makita ko siya nga nagaantos. Sa ano? Chay Maura, gabi na. Apang wala paghihapon makapauli si Ramil. Mag-una ka na lang sa pagkaon. Pero, nga wala pa siya makapauli. Si Lima, mas maayo pa nga hindi na lang naton pagambalan ina. Ipangamuyo na lang naton. Nga batunon niya ang kamatuuran. Nga hindi sila bagay nga duha ni Isabel. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
4 minutos ang nabilin kamagandaan kita sa tag ng alas 11 mga kabyanan yari ng aton nga mga lucky winners sa Grand Draw gagin patigayon para sa aton nga enhance swerte sa palingki promo. Ang mga lucky winners naton sa aton nga Grand Draw Arena, kumpleto na sila. Balikan nato na busy Bumbo Grace Lynn lumaton sa piyak linya. Bumbo Grace, please come in. Yes, Mamadan. Again, live kita diri sa Studio B. Kagyari na ginahulat sang tanan, no? Kagilabi sa aton nga mga winners nga sila nagdalalaog sa Grand Draw sa ginpatigayon nga enhanced swerte sa palengke promo year 2022 sang bulan sang Setyembre. Mamodan, no? Kaga, ti ari na, nito na pagpadugayon pa ang aton sining unang winner nga magabaton sang 2,000 pesos nga cash taga Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Ma-refresh gini ang tanan, no? So nabatian yang iya pangalan sa daog siya Mamodan. Si Ma'am Jenny Galas. Ma'am Jenny, good morning! Good morning! Kamusta ikaw? Okay lang, masadya kay may premium naman ko nga nabaton. Yes, no? Kag 2,000 pesos. Kadako na nangabulig. Una ko na nangabulig. Ti, sang nabatay mo tong ngalan mo sa Gandro? Ano tong nabatsyagan mo? Nang excited kag nalipay nga isa ko nga nagabutan sa Gandro. Malawig ka na nga naga-intra diri sa promo sa Oo, Mokoradyo? dugay na gid siya. Iska na nga promo sa bumbugin tragid ko yan. Oo. Ti, first time mo ne, nagdaog sa Gandro? Oo, sa Grand. Hindi sa nagliga na dog naman ko doon dugay na to. Oo, Gandro man to? Oo, Gandro man to. Wow, ano nga ra sa imo man, maliban or sa Dan? Ikaw Nadula tuloy kita. mo mudyo. Sige, abe. Okay, ara na. Sige, go ahead. Yes. So, ma'am, anhon mo ni Danay ang 2,000 pesos. Kaya manong Paskwa. Gani. Bakal sa sulod balay, kag idugang bakal entry para magdaog naman ta. Oo, kay may-ari naman kita. May-ari naman ta promo nga bago. Nga promo. Anong ganing ngalan sa promo nga bago? Nang 1 to Panalo, part 21. Oh, so ulan. Dupong budan. Oo, siyempre. Doon nakatutok isa. Doon, tigrasya na na. Pakawalan ta pa. Kaming na nagrasya, ara nagasugod na. Tiara, again, no? So, ma'am, magabaton ka na sang premyo. Ready ka na? Ready na. Ipakita, bisamon kamot mo. Duwag dyan. O, ito may mga listahan niya. Di nagsamping. Nagsamping ko. Okay. Dari ho, namin niya ho. Okay, sige, ni kaman po ay ha? Oo. Sige, by 500 ta, pamulan. Pag-iisip na to. Una nga hato! 500. Ikaduha! 1,000. Ikatatlo! 1,500. Ika-apat! 2,000. 2,000 kano? Cash. 2,000 pesos niya cash. Ari na sa akong kamo. Oh, yes. Ti, ano mahambal ta kay ara nagid ang premyo? Madamo gid yung salamat sa RFM kag sa Bumbo Radio kag sa sponsor sa Enhanced Swerte sa Palengke kag sa mga staff sa Bumbo kag sa RFM. Madamo gid salamat kag kay Lord. Una kay Lord damo salamat sa blessing ginatagya. And more blessing to come. More pag mag-interact ka sa atin sa linga 1 sa Panalo Part 21 promo, ma'am. Thank you. Okay, Basta Radyo. Bumbo, number 1. Okay. Thank you so much kay Ma'am Jenny Galas, no? So, are Bumbo Dan, Kanami lang ang ikaduhata nga winner. Bumbo Dan, kaya pa? Kayang-kaya. Kayang-kaya, basta para sa ekonomiya. Kayang-kaya. So, ari Basta sama-sama. Okay, pamadaan pa tayo ng tanaton nga pagpangatag premyo kaduha sa listahan. Tapos si Ma'am Elsa Tipawan. Si Ma'am Elsa Bombodan ang taga Bago City. Namatiin ka sa Bago, Ma'am. Sa Kamingawan proper. Sa Kamingawan proper? Barangay Talok. Oo, pero diri yan di mingaw katag daog ka mo. Kasi ginamarites ka na to, daog si ano? Bayda sila. Hindi magpangatag to blato?
Pakaon? Di ka pakaon? Kwanta na sa Pasko, tigana sa Pasko. Yes, very good. Good. Ang mga yung mayo nga manugasto mo dan. May mga ginapaglaan na iya ko sa Tagalog pabala. No, mga kwarta nila. Para hindi man masayang o mausik bala, no? Ang waslik lang tas ang mga kaso, no? Kung sobra-sobra na. Pero ari, tagta na ang premyo ni ma'am. Mamagabaton ikaw sang 2,000 pesos. So, ang 2,000 pesos, diin mo papagamiton. Panigana naman sa pamasko naman kay basic kung buhay tayo bakal bala pag idog-idog nga adlaw. Ati masikat ka ni sa bumbo, daog ka. Kambalon mo dani panigana lang dana ya. Panigana lang ana. Mangintra man ka mo. Okay, magintra mga muda kay para makadaog ka mo. Tapos kung damo na daog, ti mapaparty ka mo to ina. Oy, makadaog ta tani sa kamilyon na mayo. Anan, paparty na yun. Excited na gid si ma'am sa Grand Promo mo dan sang 1 Panalo Part 21 promo. So ari, maghatag kita sa imong nga premyo, ma'am. Ready ka na? Oh, ready na. Okay. Una nga hatag! 500. Ikaduha! 1,000. Ikatatlo! 1,500. Ikaapat! 2,000. Cash. Okay, 2,000 nga cash. Basi pala 2 kapilo nga. 2,000 nga pakdol mo hindi ha. So, ma'am, ang aton sining nga premyo na baton mo na. So, anong mga plano tagani? Maginta naman uli sa ilang sa promo naman sa Wanto Panalo. Oo. Ti okay lang ng pangalan mo, mabatian termide. Okay na rin, pamatian man na nila. Oo, para pagit pangagda sila bing, maginta man batian nila ngalan. Kay para magdaog man kamo, para kamo naman din sikat. Oo. Para makita pagid kamo, no? Para nga makita man kamo, live nga daan di Ante, makita ang mga manyag nga mga nawong, no? Especially taga-Bago. Dahil mga taga-Bago pangagda. Mga Kadlaw sila. Mag-intra man kamo kay para nga sikat kamo di ay para artista na kamo dayon. Oo, lapit lang Bago. Kita to area pa mo dan sa Bagong ginaano gid no. Pwede naton makadtuan kag mahulog kamo dira sang inyo mga entry. Pila lang man naka steps no or oras or minuto para dayon. Okay? Pastor Radyo! Bombo number 1. Thank you so much kay Ma'am Elsa Tipawan. Sige, ma'am. Sige lang. Oo. Sige. Oo, kaya rin lang. Oo, sige. Okay? So, next, Bombo Dan. Kadua pa lang to, ha? 8 na sila mo. Si Sir Mauro Martir. Bombo Dan. Oh, pilang high task. Mauro. Oo. Okay. Sir. Sige. Ikaw, sir? Okay. Mamudan. Pero may ko gina sa makita. Minsan, mamudan wala promo, pero may ko gina makita si sir. Yes. Okay, pirmi man gadaog. Oo, pero may gadaog. Tapos kung wala promo, pero may mo sa makita. Kapas-bakas ginigya kay sir, Mauro Martir, no? Martir. Yes, sir. Yes. Sir, kamusta man ang aton nga live subong? Okay lang. Okay lang? Okay lang. Muna kasakaw sa imo, okay lang? Oo. Basta ako kapag kiti, may promo naman diri sa Oo, kabira-bira naman obra para sa Wanto Panalo. Grabe nga term, bira-bira. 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 Para man makadaog naman Oo, diin pa sila maka-exercise. Oo, Pangita oo. ka, sir. Paano ka, sir, mangita sa purchase mo? Gabakal gid niya sang purchase, may araman nga gapamujot-pujot sa dalan. Hindi. Kag sa mga absent din lang Di, wala ka mahuya mang pudyo sa dalan. Way. Ginlantaw ko man nga way nagalantaw. Dulom-dulom. Oo, mga mo na yan, mga sir. lagyan. Oo, mga mo na yan. Dapat hindi ka mahuya. Kung may tao. Bahala na. Pakita mo ganyan. Napulot ko. Bumbo Grace? Support lang na namon. Very good. Amo na pa mo ng mga isa sa mga sekreto, maliban or except bala sa kapisan. Ang guts pala, no? Makita ka rin sa dalan niya, plastic ka, makabulig ka na sa environment, makadaog ka pa aton sa Bombo Radyo. Okay? Ang imong mga premium, sir, magabatod ka sa 2,000 pesos nga cash, kag anhon mo ni. Nang isa makalaman sang mga purchase para sa Wanto Panalo, kagang iban gulo gastuhon man sa kinahanglanon sa balay. Kapigado gid subong ka-crisis. Isa pa, lapit na gid ang Pasko. Lapit na gid ang Pasko. May bakal-bakal man pang Noche Buena. Oo, kay kung dito ka Pasko,
Taas man laklon ta. O gamal mahalit subong. Yes. Oo. Pati mintra pag si Sir Bomodan, Oo, Sir Mauro mintra pagin. Martir, para nga ano pagid Way salang maka-abanse sa pagtaas ng mga balaklon. Okay, sir. Imo nga premyo patuna na. Una nga hata. 500. Ikaduha. 1,000. Ikatatlo. 1,500. Ikaapat. 2,000. Okay. So ano sir ang mahambalta? Adamo gid nga salamat sa Enhance Swerte sa palengke nga nagdawag ako sa nagligad nga Grandro. Sa tanan nga mga nagapamati da subong intra naman kamo parang kamo naman di mang dason nga magdaog para makaswerte man kamo. Oo. Si Sir Gali taga Panokoy. Oo, taga-init sa Ipanokoy. Oo, pero ako balo kung yes. Hindi sa Bacolod, kita premi ko siya kita. Hindi. Kaya ara ko sa Burgos Market gid Okay. Oo, tingala ko man. So, Mayo. basta, radyo. Bumbo number 1. Okay. Oh. Sige, Sir Martir. Thank you again, no? So, next naton nga premyo. Oo. Or aton nga winner galing. Dumang ano mo ko sa premyo kay ti ano ka bala mo dan hindi ka man sila nga mahisa or ano sa ila kay ti na inspire ka bala nga gusto mo mag-intra pero syempre kabala man kita no. Are si Sir Eduardo Aro, sir, ikaw? Gerardo. Si Sir Gerardo Ruby. No? Si Sir Gerardo Ruby, taga diin gani? Taga Barangay Paradise, Barangay Rizal. Barangay Rizal, sa Sitio Paradise, sa syudad sang? Silay. Tika mo sa tong Silay? Maayo man sa pugo daw, maayo man pag dumala ni Galigos. Bukay daw damot man sa limbuligan. Yes. Maayo kung paila. Oo, maayo gid, no? Saan lang na tong plaza? Oo. Ipasiga na nila guro sa ining dason semana. Updated si Sir Bombodan, no? Mas updated pa sila galing. Kiti may premyo siya nga kuluwaon sa ato. Salamat dito. Ikaw gid sir ang pangamot sini. Oo, agi ako ba ko kaysa basura. Diin ka daw Bombodan. Bili mo gid kuya. Kaloyan man na. Oo. Ano padbalay ko to mo kay man to. Oh, swerte blaw, paswerte gid dako uli pasalamat. Ate ano man ba mo kay ang imo yang pamaagi maukay ka sa basura para kita purchase ano pa nangaway sa mga tao bi sa kasi masulod na tukay sila para sa masiling sila sa ako sila okay ka na ko buang so ko ilang nga ginakwa ko di wala na nagkapanugid ko anong ginaka mo iba ko mga na sa stick bla sa sa pero ginasugid ko sila nga mo nang imo yang tuyo Kaya ano ba nila? May intra man sila ka na? Oo. Sila may intra man kami kay sinya no. Sinya para damot ta mga intra, damot ta mga basura. Oo. Inatala ko sa balay ang iba ng mga plastic, ano daw. Pagdason mga kape, nga iban bala ang pagunting nila hindi kinanglan magunting gali hindi mo pagpihakon. Yang sa ano bla. Kapasalamat din ako kay si Sawao na muna siya na nagabutang sa sobre. Oo. Ako magpangita mga alas 4 sa ngaga, galakat na ko na. Grabe yung panay ni sir, oh. Ko pasalamat ko nga daw kaduan ako din nakadaog. Di mo sige ka pa okay, kag bakal sa mga purposes. Damo naman ko to gani nang sa stick bla, ang sobre, tiki na bakaluman sa pudman. Yes. Very good, no? So, anhon mo ni ang 2,000 pesos? Pamakal para sa December niyo. Dako ginapag nabulig na sa amon sa mga apo ko. Kada December, anong ginabakal mo para sa ratanan? Mga kinaplano ni sa December Makakalitsyon manok? Oo, pwede na. Kaya ang apo ko da, tatlong bilog apo ko da. Oo, nan. Dira sa eskwela. Mga muna bumudan niya, mga simple lang. Malipay na sila bugas. So, basta may bugas, no? Bugas gid masinuga lang na, okay na lang na. Mga utan-utan, dumang mo na. Mahal man ng utan subong. Oo. Kinangla sa kabataan, may mga sabaw gid. Tipano gid. Ari ho, may... Yes, Bodan. Sige, go ahead. Ihatag na mo dan ang premyo ni sir kay ang iya nga plano sa kabuya simple man lang ang iya plano diri sa kwarta pero dako niyang makadto kay do ka healthy living person ni si tatay palautan ka giday. Oo. Okay
Sige, para sa pambakal mo sang utan, kag sang bugas. Isip na. Unang hatag. 500, Ikaduha. 1,000, Ikatatlo. 1,005, 100. 1,000, Tarong nga gitay. Oo. Premium mo ni. Uli nga. 2,000. Yay! Okay, naraos man gid. Karaos. Okay, pangagdabi tay. Ako ka pasalamat ko na nakadaog ko sa Bumbu Radyo, sa Swerte, Panalo. Sa enhancer sa palengke. Swerte sa palengke. Kaya tinitro mo man ta. Pasalamatan ko gid na madamo sa mga sponsor kag sa pagpangabudlay ko do nagbalik. Madamo gid salamat. Sa ang iban mga giwent pa sila para makadaog man sila. Makakadto sila sa Bumbu Radyo kag ma-interview sila sa malipay kag gidi. Yes. Kay Sa pakatupad mo ko. ko pag bali Pumuglis niya. Bumbu Grace. Yes. Salamatan ko gid kay basi magkadto sila sa silay ara man ko gyapon kay intra ko. Oo. Kung sa diri sa Bumbu Radyo, pasalamat naman ko naka premium man ko. Pag naka-intra ko sa tanan nga ilang paswerte sa promo sa Bumbu Radyo. Okay. Basta radyo. Number 1. Di na to sa ang bumbo. Basta Bumbo. Basta radyo. Bumbo. Number 1. Number 1. Oh, tiki si tatay, nakapoy ko pangukay. Lipat na siya. Nalipat ko. Oo, basta para sa bumbo ay para sa ekonomiya, no? Bumbo mabuligid. Oo, mabuligid. Okay, maraming salamat, tay. Tay, ang aton nga premyo nga si ang masunod naton nga pagtagdaog ba mo dan? Ara na si Eduardo Aros. Wala pa. So ginatanawagan si Sir Eduardo Aros nga kwaon mo na imo nga premyo diri nga 2,000 pesos nga cash. Oh, sir, dali na diri, no? Okay, thank you, tay. Next naton bombodan, no? Ang aton nga winner sa 5,000 pesos nga cash si Mama Rona Reboton. Ma'am Rona, come over. Okay. Kapila Good na na. morning. Kamusta ikaw? Saka ma'am, malipayon gid ma'am. Gani, ang tawa wala pa mo. Dan na may corona, ya si ma'am. Tapos do gold do pwede kin maprinda. Okay. Taga diin si Ma'am Rona, gani. Taga barangay Felisa. Ano sa tong Felisa? Felisa man chapon ma'am. Oh, barangay Felisa syudad sa Bacolod. Bacolod. Oh, pila subong ampliti, halin Felisa pakadto di. Alin sa Felisa mga Kaya may service ka ay. Ayaw lang kasi may service. Pero usually, mga tao dito may mga service na gid. Oo, okay kalayo lang ma'am. Sa pakagasto, no? Ti ang aton siniyang gasolina, mabalikan gini oh. Oo. Oo. Ti anong ba mo sa bana? May bana ka na? May ara. Oo, ma'am. Hindi na sa? Kapod mo sa? Hindi. Ilang gajuti man sa. Ikaw lang nagkato, Dre? Oo. Ikaw lang may gadala ka sang motor? Oo. Ako tanda ba? Kahat ba? Mamudan? Oo. Alone si ma'am. No? Nagkadto diri ka. Ready na sa pagbaton sa premyo nga 5,000 pesos by 1,000 aton nga isip ma'am ha. Ano mo ni Danay? Itigana sa pag-Christmas party sang duwa ko kabata. Wow! Okay, tiba mo, nagbalik na ang Christmas party sa aton sini nga mga eskwelahan. Ti may mga pambiste na din sila. Mo ginaguro para gina sa ano. Oo. Mas namin gid mga Christmas party, may ara sang mga bayo bala nga bag-o, bumbudan, no? So, hindi lang tan pagig kamahal, basta may ara, no? Ma'am, no? Oo, sakto gid ma'am. Yes. Hindi pala nun galing nga may mga ano ka na? May mga kids ka na? Oo. Pila na edad mo, ma'am? 40. 40 ka na? Si mama. Uy, do pariyo mo lang kamo pang itsurahon? Ang Asa mo ang dan? edad? Puti, wish ko maamo ko kumiwa. Okay, Sige, ito mo, ma'am? Tulog. Tulugan mo lang si, darling. Pag free time tulog gid. Oo, tulog gid. Sakto na. Sige, ma'am. Ihatag ta na yung mga premyo. Ready na? Ma'am. Okay.
Una nga hatag! 1,000. Ikaduha! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Kag ang ikalima! 5,000. Okay. So, bawadan, nabato na ni Ma'am Iya sini nga premyo, no? Nga 5,000 pesos nga cash. So, check mo kin Ma'am, ha? Nazon, ano Ma'am, balta sa aton nga mga tagpalamati? Nagabambati dira nang ginaagda ko kamo nga mag-intra man sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Base kamo naman ang madason nga maggadaog. Para sa amon, salamat kin. Okay, Basta Radyo! Basta Radyo Bombo! Number 1! Okay. Thank you so much Thank you, kay thank you. Ma'am Ay, sorry. Rona Reboton, no? Ang aton sining tigdaog bumudan, no? 5,000 pesos yung cash iya nga nabaton. Next, si Sir John Real Benancio from Barangay Pahanukoy. Mga taga Barangay Pahanukoy. Grabe. Good morning. Yes, good morning. Sir, how are you, sir? Miss, okay lang, miss. Oo. Okay lang mo man Japon, ah. Makaon, okay lang. Pero may insining adlaw. Anong kinalain, be? Ay, bali ang kinalain, bali nagdaog ko sang kwarta, syempre. Yeah. Muna ito yung kinalain, gid. Oo. Hindi mo ni malimtan ang muning adlaw. Oo, hindi ko malimtan. Kaya ano bisubong adlaw? 28. November 28. Oo. Kamangin. November 28, Tapos niyo. you found your true love. Base. True love. Ang muning true love, ang banila ko ng true love mo dan, kwarta. Oh, Wala na ako sa tao. Kaya kung wala kwarta, Kwarta. wala true love doon. Kwarta naging pangabudlayan. kwarta. No? Kag halin sa legal, no? Okay, Ito na. pati legal, gid. Swerte, gid. Yes. Anong obra ta, sir? Bali sa delivery ko sa appliances. Okay. Tika mo sa pag-deliver, okay man? Okay man na. Wala Daw man problema sa mga gida-deliver. Wala man problema. Ti, subong wala ka deliver. Ay, Delivery. nabali, nagrekta ko din. Drain lang ako nag-deliver. Buhay na lang ako nagrekta ko din. Tsakto. Mm. Uy, tisi mo, sir, Gali. no? Inspired ka eh. Hindi man. Ay, bali, medyo lang. Oo nga, inspired ka. Tungod na pala sa hinigugma mo or sa dire? Pareha siguro. Bakit sa dra? Inspired. Tika mabaton sa 10,000 pesos 10,000. nga cash. Amis. Bombo dahil ang aton sining tigdaog, no? So, sige, ready ka na, sir? Ah, ready na, miss. Sige. Atagta ang imo nga premyo nga 10,000 pesos by 5,000 nga isip. Ah, sige, pwede, miss. Okay. Una nga hatag! 5,000. Oh, 5,000. Excited Doon na huya ko. Yan ka. Okay. Kadua nga hatag! 10,000. Thank you, kid. 10,000 pesos. Anhon mo ang 10,000, sir? Bali, bakal na lang sang pang Christmas, kag sa mga bata ko. Kag Pilay mo mga bata. Aliwan. duwa. Duha. Tingin ka na magdukang? Depende sa katugnawan, Kung tugnaw, pwede. Kung hindi, di lang na. Kung Kasi ginot, mainit to sa inyo. hindi mahangin, miss. Mahangin. Mahangin. May electric banta. Di ka musta si Mrs. Sa bunggoro ka, matito si bunggoro. Oh, ate, syempre, gwapo yung nga ba na rin na diyo. Yeah. Di, Ano to? ma-intra man ka mo sa gihapon? Sa ating Mintra promo? ka Japon para si makadaog man liwat. Basi, kung swerte yun, luwat daw. First time mo ni. Bali, napila na ako magad. Ako na pala mo daw. Di, proud ka. Mas proud yun sobra. Yes, Proud yun. oo. Siyempre sa mo, proud yun dapat. Oo, no? Sa gamay Extra lang. income. Extra. Importante, wala kaya extra nga, ano ha? Extra nga chicks, wala. Okay. So, At least prank ka lang. Oo. Gina-intriga. Kaka-intriga. Ayun, eh. Pambodan? Kilala siya ni Papa. Oo. Oo. Kilala na kung sang iyaamay. Oo. Oh, sige. Anong mabalta? Madamo nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM kag sa mga sponsors. Okay. Thank you, good. Basta Radyo. Bombo. Number 1. Okay. Luko lang na lang ilim. Ilim nun. Shot it. Thank you so much kay sir. Yes. Taga-Dinggan iti siya? Duha na ka mga taga-Pahanok. Uy, kilahan na yung slaguro ni Sir Mauro. Ay. Tuklas ni Tanay Gunus Lay. Nagagaray. Hindi lang magagaray sa mga, ano ha,
mga inom-inom ba lang tama na. Kaya syempre nagdaog bumudan mo. Okay? Lastly, ang atong sining grand winner, that's ang 20,000 pesos nga cash. No? Aton nga grand winner, amo si Ma'am Nineta de los Reyes. Ano mo si Bumbujay? Wala pa ko kakilala. Okay. So, kilala mo siya. Ma'am, istud gamay, ma'am. Rapid. Kagina. Abi mo pa po, Dan. Si Ma'am Ninita, bala, trivia lang. Kagina pa ni siya bumbudan sa dalom. Siya ni ang pinakauna nga nag-abot. Katie, hindi basta. Yes. So, Dali na ka, natulog kagabi nga na ka. Bati na ko kay Bumbo Pons. Oo. Kag sakay kagina sang aga. Sakay si sino na? Bumbuan. Oo. Excited ka gagali. Birthday ka excited. So, wala ka na tuyo? Wala ka na tuyo? Wala. Pagkatapos ni matuyo ka pag matuyo ka. Hindi. Happy pag Naman. Wala pa wala pa natunaw ang mo Dan. Ay tawag nga excitement ka. Oo. Oh, yes. Anong gali, ma'am, ang imo sini nga tuyo sa 20,000? Mata ko. Ang mata mo. Oo. Amo ginena pangamuyo kuya. Na pagkabati kung ako nagdaog bala naghapos gid ko sa mga birangay kundi ara da sa ako natubangan. Ay, salamat gid. Pila ni katuig nga pagsupren mo sa imong mata? Guro mga 5 years na ni guro. Oo. Anong ginabatsyag mo na, ma'am? Nang may katarak. Katarak. Ang pihak na hindi nagitama na kaano. Oo. So, amo gini ang plano mo sa 20,000? Importante tulog kapag yun, Katie. Oo, Mag-undergo ka sa mga proseso, bala? No? So, amo ni kaling plano ni Ma'am Nita, God's grace, nga gintagaan ka sang 20,000 sa pagpangabudlay. O ikaw, gini ka pangamot, ma'am. Oo, bala. Ayawang sulat-sulat. Isang gabi. May pa rin siya na yung mata. Nagdugang. Oo. Ginaamo ko lang. Pero wala kang kapabulig. Sa ako na po man. Oo. At least, nagbunga ang imo sa nga pinangabudlayan. Bisan nga nagapangabudlay or nag-struggle imo mata. Okay, good. Oo. Pasalamat Are, ko. ma-intra ka pa gid sa ano. Ay, oo. Sa panalo. Pabulig ka na. 1 to panalo. Pabulig ka na kay para ni budlay sa iyo. Gani, oo man. Oo. Importante healthy. Importante nga nagdaog ikaw. Kay may pakadtuan ang ini nga kwarta, no? Yes, kay kabudlay kay bala pamudan so bumubatsyag ka wala ka sang may ginakaptan. Ay, so, ari ang isa pagid ka way para makabulig kita no Mamuradyo Philippines, no? Yeah. Kag ang iban pa nga mga sponsors naton all the years na nga nagahatag kita sa pa-promo. Ready ka na, ma'am? By 5,000 ni Okay. aton nga igahatag, Okay. no? Okay. Ready na? Una nga hatag. 5,000. 5,000. Ikaduha nga hatag! 10,000! Okay. Te, mapuli ka na? Hindi pa. Wala ka pa lang. Ikatatlo! 15,000. Oo. Ari, ikapat. 20,000! Oo. Okay. Amo na siya mo dan. Nawato na ni Mama iya nga premyo. Kagati. Ang iya sa nga pasalamat. Wala gid to. Tagalumapaw, pasalamat niya. Sobra. Siklik-lik, no? Maapaw ang grasya ni Lord. Sige, ano man balta? Ay, nagpasalamat kita ko katama sa mga sponsor, sa Bombo Radio, kag sa Star FM. Nga nabugayan ako sini nga grasya. Kag yan, anuhan gid ako nga para makapaano ko sa akon mata. Oo. May upod ka, ma'am? Why ka upod? Amo lang to ang akin. Oo. Importante may upod ka, ma'am. Siributon. Okay. Taga Villamonte. Salamat. Barangay Villamonte si ma'am. So, pangagdaabi ang iban? Sa tanan-tanan nga nagapamati, mag-intra man kamo para kamo makadaon pareha sa akon. Nakakuha ako 20,000. Kag dasun kuanon ginyo nga makadaog man kamo pangamuyo amon sina dasun pisanon ginyo kag pisan gid kamo pangita sang entre para nga magadaog man kamo. Pila nakabulan or tuig nga ga-supplier ka sa imong mata, ma'am? Mga 5 years. 5 years na. Okay. After 5 years pumudan ari na ang grasya. Ang sabat sa mga pangamuyo. Sa mga muyo ari na gid. Ma'am Ninita. Gani gapasalamat gid ako sa
sa Bumbo Radio kag sa Star FM kag sa mga sponsor. Basta Radyo. Bumbo number 1. Thank you so much. God bless you, ma'am. Ang isa wala pa. Oo, ang isa wala pa, no? Yung napanawagan tagan si Sir Eduardo Arroz Bombodan, no? Sang taga Barangay Mambulak, Syudad Sang Silay. Sir, dali na diri kag kuhain mo nga premyo kung sinong mga nakakalala kay Sir Eduardo Arroz, no? Talihog lang ko dala sa iya. Kay para nga makuha yan na ang grasya. Mamadan? Okay. Ano ba Mamadan? Sige, salamat gid Bumbo Grace. Nagakauto lagi mga audio. Why naman, why nasang sound? Bumbo Grace. Bumbo Grace. Okay. Sige. Nautod ang audio ni Bumbo Grace Lynn Lubaton. Amoy ato mga kabanan ng aton nga mga lucky winners. Ang una to nga ginhatagan sang premyo kagiina ang sa aton nga 1 to panalo part 21 promo. Kag ang bag-ulang natapos nga paghatag sa mga papremyo, amoy ning aton nga mga lucky winners sa ginapatigan nga grand draw sa nagligad nga bulan sang Setyembre sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo. 28 minutos sa kiligid sa tagda nga alas 11. Balik kita sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Nagabihan ako diri sa likod sang balay. Kagang akong mata. Wala akong nagahalin sa bintana ni Isabel. Sa paglaom. Kabakita niya ako diri. Kag manaog siya. Kagisiling niya sa akon. Nga butig ang tanan nga nabatian ko. Nga hindi matuod nga mapakasal siya sa iban nga lalaki. Hindi matuod na. Isabel, maluoy ka mano. Hindi mo mabuhat na. Kinahigugma ko ikaw. Kag kinahigugma mo man ako. Nagsiling ka. Nga sa pila ka adlaw. Bayaan mong hawla ngay na. Nga ginaprisuhan sa imo sang imo amay. Agud nga makalupad ka. Kag manginhilway kaupod sa akon. Apa nga nga nagbago ka sang hinali. Nga makabatas ka nga buhaton ina sa akon. Nga, Isabel. Wala makahibalo si Ramel. Nga nagapanilag ako sa iya. Naluoy ako sa iya. Apang nabusla na inasang kaakig. Kaimon. Nga nagtulod sa akon kasing-kasing. Nga maakig ako sa iya. Sino ba lang babae nga ato nga nakita ko man? Sino ang babae nga ato? Nga ginbulos niya sa akon. Kag nabatsyakan ko. Nga daw ginhiwa ang akon kasing-kasing sa kasakit. Nga ginhimo mo ini sa akon, Ramil.
mabasol. Ato. Nakita ko nga naghuyhoy ang iya duha ka abaka. Kag nagtalikod siya. Nabatyagan mo na subong ang nabatyagan ko sang una, Ramil. Ganit nga patas na kita. Patas na kita. Hindi ako makatulog. Kag wala paghihapon mag-abot si Ramil. Basi kung ano lang natabo sa iya. Ba? Halika. Nagkabati ako nga may nagabial sang kahoy. Sino ina? Matamo ako sa bintana ah. Nan, aring bintana. Ba? Si Ramil? Siyang nagabial nga ina sang kahoy? Apang gabi na gid ini? Gabi na gid kaayo? Ba? Nakita ko nga basa na gid siya sang balhas. Apang sige pang iya pagwasay nga wala sang untat. Kinpaupok niya sa kahoy nga inang nabatyagan niya nga kasakit. Nga si Isabel ang kabangdanan sina. Ramil, wala ka lang makahibalo. Akong nagkahigugma sa imo. Kag hindi si Isabel. Ako, Ramil. Sa diin ka makadto? Ba? Chay Maura? Nagabugtaw ka pagali? Oo. Sa diin ka makadto siling ko? Chay, nakita ko si Ramil nga nagabial sang kahoy. Wala pa siya nakakaon. Nakahibalo ako. Apang mas maayo nga pabayaan na lang naton siya. Hindi si maluyag nga may magpalapit sa iya bisan sino. Kag isa ila ka pa maagi nga makapakalma sang iya ginabatyag. Nakahibalo ako nga amo ina ang matabo. Sang bag-o pa lang sila magkilalahay ni Isabel, ginsiling ko na sa iya nga langit kag duta ang ila katulad. Apang hindi siya magpamati sa akon eh. Gani, karon, amo ina ang natabo. Apang mas maayo nga may makahambal siya sa tion nga ini. Pabayaan na lang gani naton siya. Sige na. Mag-una ka na lang dito. Masaka man nina siya karon kung magpuas na ang nagakalayo niya nga balatyagon. Wala na kita sa makuha pa dira eh. Kundi pabayaan na lang siya nga mag-isahan. Suno sa ako na batian. Amo ini ang pinakabungga nga kasal nga matabo dire. Maura, si Lima.
Amo inang ginahambalan sa mga tao diri. Labi ng mga babae. Ginapakot-pakot nila kung daw ano katahom sang wedding gown ni Isabel. Kag kung pila ang iya mangin bridesmaid. Kag kung ano ang kopyor sang iya nga buhok. Hamak mo ina. Ason, manggaranon ina sila. Kag natural lang nga bungga ang ila nga kasal. Si Lima, lantawa bala si Ramel. Ginapintahan niya ang kamalig. Kaginaislan ang mga kudal nga nagkalabali. Amoy nang ginabuhat niya kung mag-abot siya halin sa iyang trabaho. Ginanervyos ako. Ginanervyos ako sa ginahimo niya nga ini. Ang maayo pa siguro. Maluto na lang ako sang aton nga panyapon. Sige, dira ka na. Nakahibalo ako. Kung anong ginabatyag subong ni Ramil. 3 kaadlaw na lang. Kasalan ni Isabel. Mapakasal ang babae nga among ginahigugma niya. Kaginapaligyan niyang inoras sa paagi. Nga amo iya na isipan. Ay, nabatsyagan kong kalisod nga nabatsyagan niya. Nabatsyagan ko ina. Maura, buwas ng kasal ni Isabel. Kag wala na bala kita sa mahimo. Wala na si Lima. Naibalaan ko. Nga amo sina ang maabtan sang tanan. Apang hindi siya mamati sa akon. Ang makita lang niya, amo si Isabel. Nga sila nga duha ang magkaupod sa palaabuton. Subong, nakahibalo na siya. Nga husto ako. Apang, wala ako nakabatyag sa kalipay si Lima. Kung matapos ng kasal, kag mabato na niyang tanan, Jay, nakahibalo akong mabalik na sa normal ang tanan. Parehos ang akon paglaom na makita ang akon amay. Nagsalig ako nga kung makita ko siya. Ang tanan, mangin maayo na. Pero, naglain pagid. Sang una, naakig ako. Kaginbayaan ang niya ako sang amo sina. Luyag ko nga makita siya. Luyag ko nga mabatian. Nga naghinulsul sa iyagin buhat sa akon. Kagluyag ko nga makabati. Nga naghinulsul siya sa iyagin buhat. Kag mangayo siya sang pasaylo sa akon. Kag nagakabalaka siya kung ano nang natabo sa akon. Luyag ko nga masugiran niya ako sang amo sina nga mga butang. Kag sa sina, mapatawad ko siya. Apang subong, sa masugata ko siya. Kag nakahibalo ako kung ano siya kalain. Hindi na ako maluyag na mangin amay siya. Hindi na, Chay. If I could find music in my soul,
song while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Sa radyo. Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini? Yari na mga kabyanan ang isa sa aton nga daily winners. Ikadwa ini nga winner para sa subong adlaw sa aton nga 1-2 panalo part 21 na promo. Lawagon ako na lawagon ta alas 11 na subong alas 11:52. 11:52 taga ang yes ni proof of purchase amo ang Nescafe Classic kag pirmahan ini ang yes ni promo ang yes ni nga entry ni Maricon Di Matulak sang Food and Drugs Administration. Taga Purok maghimulat barangay Panukoy, Bacolod City. Congratulations sa kay Nilida daligil lang ko dato no ti para doon hindi ko mabasahan. Congratulations sa kay Nilida Nilida Buntalidad sang Purok maghimulat barangay Panukoy, Bacolod City. Ikaw nga aton ika-duha nga winner sa subong adlaw sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. 11:52 alas 11:52 ginlawag ang imong ngalan. Dapat makuha mo ini antes maglapaw ang 6 ka oras para nga mahatag ang premyo sa imo. Kay kung hindi mo makuha within 6 hours basi kuhaon o kon i-forfeit ang imong winner ang imong nga premyo kag ihatag ini sa sunod nga mabunutan nga winner. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Nobyembre 28, taong 2022, 27 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong takbo ng negosyo sa last quarter ng 2022, naging maganda raw itong pag-ahon naman ng mga negosyante o negosyante nakikita pa rin batay sa ilang pag-aaral.
Investment deals mula sa mga naging pulong ni Pangulong Marcos sa Thailand nagbubunga na. Buhos ng tulong ng overseas workers nakikitaan ng magandang trend para sa ekonomiya hanggang sa susunod na taon. Ito presyo ng mga basic goods tumaas daw ng 13%. Luzon Grid inilagay sa ilalim ng yellow at red alerts ayon yan sa National Grid Corporation of the Philippines. Kamara naman, kumpiyansa na lulusot sa bicameral itong 77 billion pesos na institutional amendment sa 2023 national budget para sa social services. Itong pagbuo naman ng Department of Water Resources isinusulong sa Kamara. Permit mula sa National Commissions for Culture and the Arts, hinihintay muna bago simula ng excavation at exploration sa construction site sa Department of Justice kung saan nahukay ang ilang kalansay. Samantala, itong hinihinalang mahigit 30 pang mga Pilipino ang posible raw na biktima ng human trafficking sa Myanmar. Ayon po yan sa isang senador. Sa international news naman, Ukrainian President Zelensky nagbabala na maghanda ang Ukraine para sa mga susunod pang atake ng Russia. Sa ating pong sports balita, itong defending champion na Golden State Warriors pinahiya ang Minnesota Timberwolves. Ang Miami Heat panalo rin laban sa Atlanta Hawks. Sa entertainment news naman, pambato ng Pilipinas na ibulsa ang back-to-back win sa dalawang international pageant. Live nationwide via satellite mula sa Bonbon News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sa kabila raw ng mataas na inflation ay nakikitang maganda itong performance sa tumataas ang benta ng mga negosyo lalo na ang mga nasa linya po ng consumer goods. Ito ang inihayag po ni Go Negosyo Founder Chairman Joey Concepcion na naniniwalang maganda ang galawan ng pagnenegosyo ngayong huling quarter ng 2022. Sinabi po ni Concepcion na bagamat may pagtaas sa inflation ay hindi naman naging hadlang ito para tumaas ang sales na isaan niyang magandang indikasyon para lumakas pa ang takbo ng negosyo ngayong papasok ang buwan ng Disyembre. Malaking bagay anya itong pagpasok ng Christmas season sa mga negosyante habang nakikita rin anya niya na magtutuloy-tuloy ang pag-ahon ng marami kabilang na itong mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Sa kabilang dako, naniniwala din si Concepcion na makikitang mababawasan na rin ang mataas na interest rates sa kaligtaan ng susunod na taon. Samantala, tumaas pa sa 11.1% ang 7 araw na COVID-19 positivity rate sa National Capital Region o NCR habang ang ibang lugar sa Luzon ay nagpakita rin ng pagtaas. Ayon yan sa datos na ibinahagi ng Independent Monitoring Group na Octa Research. Iniulat ng Octa member na si Dr. Guido David ang positivity rate ng NCR o ang porsyento ng mga taong napag-alamang positibo sa COVID-19 sa kabuuang bilang ng mga individual na nasuri ay tumaas mula 7.5% noong November 19 hanggang 11.1% noong November 26. Gayun din, tumaas din ang positivity rate sa ibang pang mga lalawigan ng Luzon tulad ng Batangas, Benguet, Bulacan, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Kalinga, La Union at Pangasinan. Naitala ng Isabela ang kamakailang pinakamataas na positivity rate sa Luzon na may 44.4%, bumaba mula sa 49.4% noong November 19. 12 lugar sa Luzon ang nagpakita ng pagbaba ng positivity rate sa parehong panahon. Kabilang na dito ang mga lugar na Albay, Bataan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Quezon, Rizal, Tarlac at Zambales. Dagdag dito mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pilipinas ay nakapagtala ng 1,326 na bagong kaso ng COVID-19 na kung saan ang ikalimang sunod na araw na mahigit 1,000 ang bagong kaso ang naitala. Una na rito, sinami din ng Department of Health o DOH na ang National Capital Region o NCR ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso nitong nakaraang 2 linggo na may 3,874 na sinundan ito ng Calabarzon na may 1,961 at Western Visayas na may 1,293 na kaso ng COVID-19.
Sa iba pang mga balita, itong investment deals mula sa mga naging tulong daw ng Pangulong Marcos sa Thailand. Kumusta kaya ito at ang buhos ng tulong naman ng overseas workers? Nakikita na rin ang magandang trend para sa ekonomiya hanggang kailan kaya yan itong sinasabing magandang trend sa ekonomiya. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Inamin ngayon ng kinatawan ng Pilipinas doon sa Thailand na unti-unti nang nakikita ang bunga ng mga naging pulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa ilang negosyante sa naturang bansa. Matatandaan na personal na nakipag-usap ang Pangulo at pati na ang kanyang economic managers doon sa mga negosyante na nakabase sa Thailand. At dito ay sa roundtable discussion ay natalakay ang mga oportunidad na nakahanda para sa mga negosyo mula sa ibayong dagat patungo dito sa Pilipinas. At dito sa Economic Leaders Week na isinagawa doon sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit ay naging makabuluhan ayon sa Pangulong Bongbong Marcos at inaasahan na magiging tuloy-tuloy ang resulta ng naturang mga pulong at ito nga ang naging pag-amin ng Ambassador to Thailand na si Ambassador Millicent Cruz Paredes. Ayon pa kay Ambassador Paredes, inaasahan nila ganito magiging trend hanggang sa pagpasok ng susunod na taon dahil interesado yung mga negosyante sa naturang bansa na maglagak ng puhunan. Pati na ang iba pang mga naging hakbang ng Pangulo ay nakikita na rin ng positibong mga development. At ito mano ang ikinakagalak din ng overseas Filipino workers na nakabase sa naturang bansa, lalo't kahit anong o sinong administrasyon naman ng nakaupo ay todo suporta pa rin ang hanay ng mga overseas Filipino workers. Narito ang pagbabahagi ni Ambassador Millicent Cruz Paredes at yan ay kaugnay doon sa mga positibong pananaw dito sa pagnenegosyo at mga inilalagak na puhunan. You know, just like the rest of the Philippines, we are looking to the success of this administration. We pray for the success of the president, regardless of the administration, the success of the leader, the success of the government would spell benefits for the whole country and for its people. Bahagi yan ng pahayag ni Ambassador Millicent Cruz Paredes ng Thailand at inaasahan na magpapatuloy yung magandang trend. Ngayon kasi nagsimula na Bombo Gerald, Bombo Alaysa yung mga development dito sa buhos ng remittances galing sa overseas Filipino workers at inaasahan itong trend na ito hanggang sa unang quarter ng taong 2023 at magandang sinyalis umano ito, magandang pagkakataon para makapagpabilis doon sa pagbangon ng ating ekonomiya. Hindi lamang yung gross domestic product ang pinalalakas, pati na yung iba pang mga factors na nakakaapekto rin para mapaganda palalo ang lagay ng ating ekonomiya. So, ngayong quarter lang ba naramdaman yan, Bombo Dennis, pagkagaling mismo ng Pangulong Marcos sa Thailand, pagbalik niya dito ilang weeks lang, ramdam na kaagad, Bombo Dennis? Tama yan na Bombo Gerald at inaasahan nga na ito ay trend na magtutuloy-tuloy. So, magandang pangitain para doon sa mga negosyante sa pagkatataas na naman. Lalo yung kumpiyansa ng mga negosyante na nagbabalak mamuhunan sa atin. Hindi lamang yung galing sa Thailand, pati na yung sa iba pang mga lugar, pag nakita yung trend, kasi pinag-aaralan kasama sa mga pamantayan ng paglalagak ng puhunan para sa kanila na tingnan yung buhos ng paglaki ng ekonomiya at yung iba pang mga factors na nakakaapekto. Kung maganda yung trend, ay mas malaki ang tsansa ng mas maraming mamumuhunan na maglagak dito sa Pilipinas. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala yung presyo daw ng mga basic goods tumaas ng 13% at itong Luzon Grid inilagay sa ilalim ng yellow at red alerts at ito po batay po sa National Grid Corporation of the Philippines. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. Lane 9. Style premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022.
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inanunsyo ngayon ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated na tumaas ng 2% hanggang 13% po itong presyo ng mga basic goods sa ilang linggo po yan bago ang Christmas season. Ayon po kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated President Steve Kua, karamihan daw sa mga item na may pagtaas ng presyo ay may kaugnayan sa asukal tulad ng mga ready to drink beverages, itong chocolate, jelly at itong peanut butter. Idinagdag pa niya na higit sa 20 mga manufacturers ay mamiling na para sa pagtaas ng presyo, kabilang na itong mga non-essential items. Kamakailan ay naglabas ang Department of Trade and Industry o DTI ng price guide para sa mga mamimili at retailer sa pagbili ng mga produktong Noche Buena sa oras ng Pasko. Mula sa 223 stocks keeping units o mga variant ng produktos na gabay sa presyo ng Noche Buena, nasa 195 ang nakitaan po ng pagtaas ng presyo. Dalawa itong nakapost na bawas sa presyo po, habang ang mga presyo ng natitirang 8 ay hindi na nagbago. Sa 175 nagpost ng pagtaas, 74 naman itong item na tumaas ng mahigit 10%. 51 ang nakita ng pagtaas ng presyo at 6% hanggang 10% naman, habang 50 ang tumaas ng 1% hanggang 5%. Samantala, ilalagay ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang Luzon Grid sa ilalim ng yellow and red alerts dahil sa napakababang supply ng kuryente ngayong araw ng Lunes. Ang Luzon Grid ay nasa yellow alert ngayong araw mula alas 10 hanggang alas 5 at alas 6 ng hapon at aabot naman hanggang alas 9 ng gabi. Ilalagay ito sa red alert sa loob ng isang oras mula alas 5 hanggang alas 6 ng hapon. Dagdag dito, ang isang yellow alert ay nagpapahiwatig na ang grid ay may manipis na reserba batay sa supply at demand nito. Samantala, ang isang red alert status naman ay nangangahulugan na walang pantulong na serbisyo o mayroong kakulangan sa henerasyon ng supply ng kuryente. Inihayag pa ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na ang available capacity ay nakita sa 10,708 megawatts kumpara sa peak demand na 10,246 megawatts. Liban nito, 6 na power plant din ang nasa forced outage habang 3 ang tumatakbo sa derated capacities na nagresulta sa 2,648 megawatts na nawala mula sa nasabing grid. Ang Kamara Kumpiyansa raw na lulusot sa BICAM itong 77 billion pesos na institutional amendments sa 2023 national budget para sa social services. Yung pagbuo ng Department of Water Resources isinusulong pa rin doon sa Kamara. Nandoon si Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na papayagan ng Senate contingent sa Bicameral Conference Committee ang institutional amendments ng Kamara sa 2023 proposed national budget na nagkakahalaga ng 77 billion pesos. Ayon kay Speaker, ang pondo ay ilalaan sa mga programa sa edukasyon, kalusugan, transportasyon at iba pang social services ng gobyerno. Sinabi ni Romualdez, ang institutional amendments na isinusulong ng House contingent ay para sa benepisyo at kapakanan ng taong bayan. Ayon naman kay House Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co, kapakanan ng taong bayan ang iniisip ng Kamara nang isulong ang institutional amendments. Kabilang dito ang ayuda programs na 12.5 billion pesos para sa DSWD, 5.5 billion pesos naman para sa Department of Transportation sa fuel subsidy program sa harap na patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at 5 billion pesos sa Department of Labor and Employment para sa tulong panghanap buhay sa ating mga disadvantaged o displaced workers o TUPAD program. Naniniwala sina Romualdez at Con na walang contention sa pagtutol ang Senate contingent sa MICAM sa isinusulong na amyenda ng Kamara sa 2023 proposed national budget na nagkakahalaga ng 5.268 trillion pesos.
Samantala, isinusulong din dito sa Kamara ang pagbuo ng Department of Water Resources na tutugon sa iba't ibang issue kaugnay sa tubig. Pinangunahan ito ni House Ways and Means Chairman Representative Joey Salceda ang nasabing pagdinig. Sa panig naman ni Iloilo Representative Lawrence Defensor, nasa 35 panukalang inihain dito sa Kamara kaugnay sa pagtatag ng Department of Water Resources. Ayon sa Ilonggo Solon, dapat himayin ang nasabing mga panukala. Pakinggan natin ang paayag ni Representative Lawrence Defensor sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Ways and Means. Earlier, the bills, the 35 bills as they are filed, are very broad in themselves. In fact, the general framework presented in the bills is so broad that we might lose the main focus and objective, and that is supplying water to the end user. If I understand Congressman Salceda correctly, he wants to propose a law that would simplify the water resources, similar to that of IPIRA, the way it harmonized the generation, transmission, and distribution for water. With the addition, if he agrees with me, that since there is a byproduct of ang pahayag ni Iloilo Representative Lawrence Defensor. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala, mahigit 1 milyon ang ipinimigay at masayang tinanggap ng lahat ng mga Grand Draw winners ng Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa kaninang alas 10 ng umaga. May kabuang 192 winners sa araw na ito ang tumanggap ng tumataginting na cash prizes na kabahagi ng kabuang 6.5 million pesos ng Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Sa 24 na market areas ng Bombo Radio Philippines, ito po ang natanggap ng ating mga winners. Sa first prize, tumataginting na 20,000 pesos cash. Sa second prize, 10,000 pesos cash. At third prize, 5,000 pesos cash at 5 tig 2,000 pesos cash. Para sa consolation prizes, sa uulitin po, ang Bombo Radio Philippines at Star FM ay nagpapasalamat sa mga participants at sponsors na nakibahagi sa tagumpay ng Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Sa kasalukuyan, mayroon namang papromo ang Bombo Radio Philippines at walang humpay na namamahagi ng naglalakihang cash at gift packs, at ito ay ang 1-2 Panalo Promo 2022. Samantala, hinihintay pa ng mga eksperto ang permit po mula sa National Commission for Culture and the Arts o NCAA bago masimulan itong excavation at exploration sa construction site doon po sa Department of Justice kung saan nahukay ang ilang kalansay. Noong Biyernes ay nag-inspeksyon ang mga eksperto na kinabibilangan ng anthropologists at itong archaeologists sa Department of Justice para suriin itong lugar kung saan nakita ang kalansay na tinatayang 4 na tao. Una nang sinabi po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na maaring archaeological site ang nasabing lugar na pagtatayuan ng library building ng Department of Justice. Sinabi ni Dr. Maria Teresa de Guzman na isang social anthropologist, kailangan muna nilang ng pahintulot mula sa NCAA para tuluyang masuri ang construction site. Ito ay alinsunod na rin sa Republic Act 10066, itong National Heritage Act. Ayon kay Guzman, kung makipag-ugnayan ang Department of Justice sa NCCA ay maaaring mapabilis ang pagkuha ng permit para may pagpatuloy ang pagsasaliksik.
Pinahinto ng mga eksperto ng Biyernes ang konstruksyon ng 4-story na gusali dahil na rin sa mga nadiskubreng kalansan. Sa karagdagan pang balita, hinikayat ng Energy Department ang publiko, partikular ang mga motorista at mga nasa transport group na gamitin ang kanilang power of choice sa gitna ng mapaglarong presyo ng oil products. Inihayag ni Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy o DOE na dapat sanang magkaroon ng pamamaraan para patuloy na makatipid ng produktong petrolyo. Dito, ani Romero, papasok ang power of choice na kung saan maaaring makapili ang mga gas consumers ng mga istasyon ng gasolina na mas mura ang halaga kaysa sa iba. May webpage anya ang DOE na dito ay makikita ang listahan ng mga gasolinahan na nagbibigay ng discount na pumapalo sa piso hanggang 4 na piso. Bagamat may rollback, anyang inaasahan ay hindi naman batid kung ano ang mangyayari sa susunod, gayong hindi natin kontrolado ang pangyayari sa international market. Samantala po ang Department of Interior and Local Government, itong DILG, nagpaabot ng pagbati sa Philippine National Police sa matagumpay raw na kampanya sa kriminalidad dito sa Pilipinas. Nasa linya si Bombo Marlene Pajerno. Nagpaabot ng pagbati ang Department of the Interior and Local Government sa Philippine National Police dahil nga sa matagumpay na kampanya nito kontra kriminalidad sa Pilipinas. Sa isang pahayag ay ipinaabot ni Interior Undersecretary for Peace and Order Oscar Valenzuela ang pagbati ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa pambansang pulisya sa ilalim ng pamumuno ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ito anya ay matapos na lumabas ang pinakahuling resulta ng Pulse Asia Survey na nagpapakita na bumaba sa ika-4 na ranggo ang paglaban sa kriminalidad sa pagdating ng most urgent national concern ng pamahalaan. Ayon kay Undersecretary Valenzuela, sumasalamin ito sa pagsisikap ng pulisya na sa pagpapanatili ng peace and order sa bansa na nangangahulugang hindi na anya masyadong nababahala pa ang taong bayan para sa kanilang kaligtasan. Kaugnay nito ay patuloy naman ang kanilang panawagan sa buong hanay ng pulisya na paigtingin pa ang kanilang isinasagawang pagsisikap para maiparamdam sa mga mamamayan na ligtas sila maging sa labas ng kanilang mga tahanan. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of the Interior and Local Government Undersecretary for Peace and Order Oscar Valenzuela. Recently, it is worthy to note that Secretary Abalos Jr. lauded the efforts of the Philippine National Police under the leadership of Chief PNP Police General Rodolfo Azurin Jr. following the latest Pulse Asia survey results, in which fighting criminality was not included among the priority national concerns. Number 4 pula yata lang ang fighting criminality. The ratings reflected the significant strides of the Philippine National Police in maintaining peace and order in the country and instilling into the minds of the Filipinos that they are indeed safe and secure in their communities. As DILG Undersecretary for Peace and Order, please accept my own congratulations. Yan ang tinig ni Department of Interior and Local Government Undersecretary for Peace and Order, Oscar Valenzuela. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dagdagan pang balita, itong presyo ng siling labuyo sa ilang pamilihan sa Metro Manila pumapalo na sa 600 pesos kada kilo. Ilang mga nagtitinda at namimili umaaray na. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Yan ang tinig ni Department of Interior and Local Government Undersecretary for Peace and Order, Oscar Valenzuela. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st
Bombo Eliza, Bombo Gerald, umaaray ngayon ang ilang mga nagtitinda ng siling labuyo sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila. Gayun din ang ilang mga mamimili kasabay ng pagtaas ng presyo nito na pumapalo na sa 600 pesos kada kilo. Ayon kay Aling Lenny Moreno, sobrang tumal daw umano ng bentahan ngayon ng gulay, partikular na sa mga siling kanyang ibinebenta dahil sa mataas na presyo nito. Ang ilan kasi sa mga mamimili ay nagbabudget kaya naman mahina ang bentahan ngayon sa kanilang pwesto. Dagdag pa niya, kung ikukumpara raw noon, pumapalo lang ng 300 pesos kada kilo ang siling labuyo, na kung saan ngayon ay doble na ang itinaas nito. Samantala sa payag naman ni Nanay Virginia Ramirez, 5 dekada nang nagtitinda, sa taas daw ng bentahan ngayon ng sili, hindi naman na raw nakatatanggap si Nanay Virginia ng reklamo sa kanyang mga customers dahil alam naman na raw nila na hindi season ngayon ng siling labuyo. Pero kagaya ng naging pahig ni Aling Lenny, sobrang tumal talaga ng bentahan sa kanilang pwesto, lalo na at nagtitipid ang mga tao. Pakinggan pa natin ang magkasunurang tinig ni Aling Lenny at Nanay Virginia sa panayam ng Bombo Radio. Mas mahal ngayon kaysa dati kasi magkano lang dati, 300. Pero ngayon, pumapalo minsan 500, 600, ganyan yung presyo. Minsan kasi bumababa, minsan talagang sobrang taas talaga. Bibigyan na lang natin sila kung magkano yung halaga ng bibilhin nila para kahit 5 piso, 4 na peraso, ganyan. Matumal. Oo. Ang tumal ngayon kaysa dati. Ang mahal, 200 yung pahaba, yung green, yun namang labuyo ay is 500. Alam mo ang sili ngayon, ang sili pagka mahangin, maulan, hindi nagbubunga. Kasi ayaw nyo nang ginagalaw eh. Kailangan yan pag tag-araw mura. Ganon yun. Kaya not in season ba? Hindi naman sila masyadong nagreklamo kasi alam nila yung in season eh. Kasi ang gulay, seasoning yan. Alam mo, matumal ngayon. Kasi parang walang pera tao. Parang tipid na tipid sila. Hindi katulad nung araw bago mag-pandemic. Go nang go. Ang lakas ng bintahan nun. Ngayon, wala. Yan ang magkasunurang tinig ni Aling Lenny at Nanay Virginia. Batay kasi sa monitoring ng Department of Agriculture, ang siling labuyo ay ibinebenta sa 700 pesos kada kilo sa Las Piñas Market at 600 pesos kada kilo sa San Andres Market sa Maynila, Muñoz Market sa Quezon City at Malabon Central Market sa Malabon City. Iniulat din ng Department of Agriculture na ang presyo ng mga pulang sibuyas ay mula 220 pesos hanggang 260 pesos kada kilo. Sinabi naman ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Christine Evangelista na kapag naging normal na ang volume ng mga gulay sa mga trading posts, bababa na ang presyo ng mga gulay sa mga wet market. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. I-update tayo dito sa mga games dyan sa NBA. May buong report si Bombo Victor Yantino. Nang ibaba muli ang National Basketball Association defending champion na Golden State Warriors matapos nilang pulbusin ang Minnesota Timberwolves sa score na 137-114. Umabante ang Warriors sa kanilang ika-11 na panalo at tuluyang pinahiya ang kupunan ng Wolves sa kanilang sariling balwarte. Muli nagpakitang gilas ang star player ng Warriors na si Stephen Curry at umiscore ng 25 points, 11 rebounds at 8 assists, dahilan upang umuwing loan ang kanilang katunggali. Sa unang pagkakataon naman ngayong season ay nakuha ng 32-year-old power forward na si Draymond Green ang double-double score na 19 points at 11 assists para sa Warriors. Nasayang rin ang diskarte ng Wolves shooting guard na si Anthony Edwards na umabot sana ng 26 points. Samantala sa ibang game naman, nagwagi ang Miami Heat sa kalaban nitong Atlanta Hawks sa score na 106-98. Pinangunahan ng 25-year-old player na si Bam Adebayo ang Heat matapos magpaula ng 32 points at 8 rebounds. Nagtapos naman si Trae Young na may 22 points at isang season high na 14 assists, habang si John Collins naman ay may 23 points at isang season high na 14 rebound para naman sa Atlanta.
Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ating alamin ang Pasko sa Armenia. Sa bisperas ng Pasko o January 5, sinisindihan ng mga Armenian ang kanilang mga tahanan at simbahan gamit ang mga kandila upang maging maliwanag ang pagtatapos ng madilim na araw at mahabang gabi. Ang araw ng Pasko ay kilala sa mga Armenian bilang Water Blessing Day upang gunitain ang bautismo ni Kristo. Ang holy water na binabasbas ng head priest ay ibinabahagi sa mga pamilya sa komunidad. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 27 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 32 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo naman ang Bombo News Center para sa ito ng Bombo Network News. Sa ito ng pagbalik banwa, magakuha na kita sa pila ka mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. Pila ka mga insidente na nagluntad sa ito na palibot kay kaginas kagahon. May isa naman kay shooting incident nga nagluntad. Pero may na lang daw white yung mapuruhan ang duwa ka mga biktima. May arap paginsang encounter man nga nagluntad mga kabyanan nga sa din duwa ka mga ginaligar katapos ang New People's Army ang nagkalamatay. Mangin kaupod man natin karon si Dr. Ana Pornan, ang head sa CDRRMO. Ini may kantanan sa pag-sumiter na sang incident report sang team sang rescue unit nga nag-rescue tublasang nagligad to kagahapon sa kagahon o sa nagligad nga kagahon sa atong aksidente banwa nga nahulog sa longboard ang nasamit niya nga biktima. Inatanan naton pagtalakayon pagkaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby. It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludnon ang kilala nga Yoyo Land Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyo Land Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang
Pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano? Kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Antes natong ko ang pinapakamang reports siya sa ito ng mga field reporters sa Bumbukim may isa ka aksidente nga nagaluntad no? Sige lamang nga Udto. Dito ni sa southern part sa Negros Occidental daw ang PNP Mobile Force Company no? Nga nagsakay sa patrol kay daw masugat ini sa regional director nga manug-abot diri na aksidente no? Kuha na itong karundugay-dugay ang report with Bumbo Gracelyn Lubaton. Kay makaluoy man yung mga kapulisan no, nga naupod sa sining aksidente. Pero wala pa kita sang latest medical bulletin no, sa bahin sa sining mga katapo sang Mobile Force Company nga na aksidente mga kabanan. Nagbaliskad itong patrol car nga ila ginasakyan. Tanaw na ito na bisa report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ining sabayin mga kabiyanan sa pagka-aksidente sa patrol car, mobile car, mobile patrol sa PNP Mobile Force Company. No, sa piyakalinya, kung na ito na report Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Kumbagan, mga alas 11 sang kanina, sang aga, no? Or sinilang din nga at nabumodan, may isang kawayan, or banwasang kawayan, isa pa, nagluntad, kasalakyan, ini ang inasakyan sang ato ng mga tropa sa 604th Company, Regional 4th Battalion 6. So, ginagawa sa padre kung may ara sang mga bata balang lala ang tuha or lala ang nadangatan sa nga aksidente kay makita sa ato nga mga redato kay video na may ara sang mga na-injured no nga sopa nato. Kagasukong pakadto na to ang regional director sang Police Regional Office 6 no si Police Brigadier General Leo Francisco para i-check ng mga tropa naton kag inalansa sa pagkidasugong komodan kung paano inibigay na tamo kanang baliskad kid ang ila sining nga ginasakyan no sa video makita nato nga ang ila ginaagyan or naagyan nila pala momodan ining blind curve no dira sa bahin sang banwasang kawayan kag posible nga nadulaan pa no pero i-confirm ta kung ano man gid ang natabo.
So bali wala pa sang report subong sa kung ano ang sitwasyon sang sining mga nagkala-involved sa aksidente. Wala pagid bomodan, no? Ang ato lang sininga ginakaptan mga litrato ni nila na may ara sang nagkalatilasan. Yung natugta nga aksidente, pero balon ta pagid kung kamusta bi ang nagadala pagid ni Kitty, no? Ang sasaka sang patrol car or ila sa mga salakyan nagsulit saya. Di saya kay takilid lang kung di nagsulit. O upside down. Yes, upside down, bomodan. O highway na siya. So din na yung highway man. So, ang nakabutang lang bombodan, ang national road naman no? Kawayan. Basta sa national road lang sa Kawayan. Yes. Yes, dan ko ibang ta kung diin gid mi siya sa Kawayan kay naragamba ng paati ng area pagbisan ti Palay, pero ang aton sa nga litrato, no Kawayan gid ang lugar. Aha. Sige. So, pamadaan buka kanta ni Dugay, no? So, ang pinaka-kompleto. Yes. Go ahead. Sa pinaka-big ka mga altar, yan na tuhos yun nga aksidente. Pamadaan mo niya nga betting this publication mo ito. Sa mga sa radyo ng Pilipinas, consistent of the all sa bakalita sa radyo. Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Balikan na nato karon dugay ang pinapaka mga update no sa sining aksidente. Ginapangamuyon lang naton nga wala sa may kabuhi nga na dula no sa sining aksidente sa Dalanon. 8 minutos na nabilin ka mga kita sa tag ng alauna. This time mga kabanan ko na to report di Bumbo Carla may defensor. Ini may kantanan si Isaka encounter nga nagluntad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa initial report nga to na baton, mayara sang duwa ka mga nagkakalamatay nga mga katapos ang New People's Army kag wala pa sang identity, no? Wala pa makakilala ang ining duwa ka mga katapos ang New People's Army nga nagkalamatay sa sining enkwentro nga nagluntad sini ginamang aga dito sa Nasor nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kuha naton ang report, no? Upod sa kay Bumbo Carla May defensor. Di daw binalusay na lang ni ang matabo sini. Kay sa nagligad to ang NPA man na nakascore pagi sa pag-ambush nila sa duha ka mga intel operatives no sa Philippine Army. Kag dito ni natabo sa may Sipalay. Nagkalamatay gitong duhaman no ka mga intel operatives sa Philippine Army kag sa subong duhaman ang napatay sa bahin sa NPA kay kuan na niya man sinato na binalusay duwa na katapusan no ambos sa subong pagkadason na encounter kag kun makamataymingan lang magsumalangay bakbakanay dayon. Sige. So, kuha naton ang report, no? Ang update kag pila ka mga detalye sa sining enkwentro nga nagluntad sa tunga sang militar kag subungman sang mga katapos sang New People's Army. Kag dugay-dugay balikan man naton ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton sa sining aksidente nga nagluntad sa highway going na sa may Sipalay nga involved sang patrol car sang PNP Mobile Force Company. Kag tanaw naton kung ano ang latest medical bulletin sa sining mga nagkala aksidente. Sa piyakalinya ko ang report ni Bumbo Carla May defensor. May kantanan sa sining enkwentro nga nagluntad dito sa Nasor nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Bumbo Carla May defensor. Please come in. Yes, Bobodan, isa naman ka nagluntad nga encounter sa area sa barangay Kitin Remo, Moises Padilla, Negros Occidental, diin duwa ang napatay sa bahin sa NPA. Bobodan, sa bahin naman niya sa ato sa nga tropa, may wala man sila sa
na samaran o kung na dulaan sa kumpay sa tropa Bombadan. So Bombadan, sunod kay Lieutenant General Pesase, Commander sa 62nd Infantry Battalion na Bombadan. So ini Bombadan na samtang nagapatigay sa Quiapo sa pursuit operation no kay tinagdigad, may aras ang nagluntad ng encounter sa area sa Hulngan nga nasakupan man sang 62nd Infantry Battalion. So samtang hindi sila nagapadayon hindi sila sa ila sining operation na dito na nagluntad ang encounter Bombadan. Sa subong wala pa gid sang identity ining duwa ka mga na patay nga mga NPA kaga mayara sang na-recover sa duwa Bombadan M16 ini nga armas no. So duwa ka armas ang na-recover kaga sa subong Bombadan wala pa nakuha ang ining duwa ka mga napatay sa area sang barangay Quintin Remo kay ang clearing operation subong patigayon Bombadan kag wala pa gid idea no kung ano ni bala ang duwa kung mataas ni balang ila sining nga ranggo o kung hindi Bombadan. So Bombadan pamatiyan naton ang pahingan. Kumbo Carla, daligid lang Yes. na utod ang ibong audio. Bombadan. Go ahead. Yes, sa Bombadan, pamatiyan pala nato na pahayag gikan kay Lieutenant Colonel William Pesase, Commander sa 62nd Infantry Battalion. Kasi ongoing yung pursuit natin na yung galing pa to sa Gihulngan na encounter na-encounter tayo more than a week ago sa Gihulngan. Yes po. So mayroong ito yung isang part ng withdrawal nila ito sa pa-south sila nakaabot sila ng boundary na Moises Padilla so Makagahay and then Quintin Remo. Opo. So kanina, mga 7, yun, nagkaroon ng enkwentro. Okay. Medyo matagal yung enkwentro kanina. Oo. Mga ilang minuto, sir? Aabot ng 30 to 40 minutes. Actually, nandito kami sa battalion headquarters sa Barangay Libas Isabela. Naririnig din namin yung putok kanina. Okay. Ngayon, okay naman na. Na secure na yung area pero ongoing pa yung clearing doon at saka yung ibang tropa natin ay nagpupursuit pa. Kaya yung ibang details ay mamaya na lang siguro pag makompleto na. Pero sir, meron pong nalagasan po sa NPA? Oo, mayroong patay doon pero saka may mga baril na recover pero yung details niya siguro mamaya na lang kasi hindi pa para makafocus yung tropa natin sa task nila ngayon. Accordingly, may dalawa doon. May dalawa na patay na NPA. And then, sa tropa po, sir? Wala tayong casualty sa tropa. Sir, ilang NPA po yung naka-encounter po? Medyo marami kanina, pero i-klaro lang natin. Mamaya na lang siguro. Sige po. Kaya medyo natagalan kanina yung encounter. Yung dalawa po, sir, hindi pa po nakuha doon sa area? Hindi pa. Kino-coordinate natin para ma-recover yung mga bangkay nila. Okay. Kino-coordinate natin sa PNP. Yes po. So sa ngayon, wala pa pong identity yung dalawa? Wala pa. Hindi pa natin kilala. Din po, yung mga NPA, meron din pong nasugatan sa kanila? Mayroon. May at least isa or baka mas marami pa yung wounded na nakatakbo sa hanay ng NPA. Oo, kasi siyempre ayaw nating masyadong kasi may ongoing clearing pa nga yung tropa natin doon. Mahirap naman na para makafocus sila. Yes po. Mamaya na lang itong mga basic details na lang. No problem. Sir, ano pong grupo ng NPA? Ito pa rin, yung CN1 pa rin. Nandito sa part ng Central Negros, from Gihulngan, Moises Padilla, Canlaon. Nakakaabot din sila ng Isabela, La Libertad, at saka part ng Dinalbag. Bombadan, so aga pa tayo pagin sa Quiapo na ila sining clearing operation and then ti ulat na naton Bombadan ang identity sining duwa ka mga NPA nga napatay kiti ato pasubong Bombadan sa area sang Barangay Quintin Remo Bombadan. Yes, Bombadan, ti papati na ni nato pahayag manikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte.
Yes, Bombadan. Initial lang may duwa ka na body count ka NPA. Okay. And may mga na-recover man nga firearm, duwa ka firearms. That, ang isa ka firearm ay yung 16 na may M203. Kaya naman na initial, wala man may nasamatan sa tropa natin. Ano ni sila nga grupo sang NPA? Central Negros 1. Dapat identity ining duwa, sir. Ay, as of now, siguro, hindi pa siguro makuan. Oo. Pero sila ko, ongoing pa ang portion. So, hindi kami makatagwa na. Okay. Bombadan. So, muna nakuan mo natin ang mismo nga commander sa 3rd Infantry Brigade and then the commander man mismo sa 62nd Infantry Battalion Bombadan. So latato na natin na Bombadan ako Anthony Tigirigay isang update regarding sa nagdutan ng encounter sa area sa Moises Padilla Bombadan. Sige. Bombadan may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol. Nagadulong sa oras 2 minutos ang nabilin kamagdangan kita sa tagna nga launa. Sa ato na pagbalik banwa mangin ko po naton si Dr. Ana Pornan. Ibalo naton kung ano to ang rason sa mga rescuer nga ang nahulog tuya sa longboard ang ilagin rescue nga na aksidente nag-viral sa social media. Sa aton nga pagbalik, standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sa Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa auto. This time, ari na sa piyang linya, mangin kaupo nato ng head sa CDRRMO diri sa siyudad sa Bacolod, Dr. Ana Pornan. Dok, mayong hapon. Mayong hapon, Bubudan. Dok, kumusta na to ang silimuto kagapong plus interview naton nga i-masubmit sa ila sining incident report ang ining team sang rescue unit nga amo to na figure sang o kung nag-viral ba lang video nga nag-rescue sa isa ka na aksidente nga nahulog or na samtang na-rescue nila, nahulog sa longboard. Ano ang ilang nakasubmit na man sila, Dok, sa ila sining incident report? Kagina sang aga met ko sila, then nag-submit si team leaders sang incident report. Ano ang nasulat sa ilang incident report, Doc? Based sa ilang incident report na bato nila ang call, mga 12:51 sang aga, sang November 26. Then, ang pasyente daw nag-drive sang tricycle as per bystander na mga account, no? Dason nabungguan niya ang wall sang the said area dala sa aton nga plaza. So, bali naglapaw, nagkuhan siya, imbis nga makaliko siya pa to. Imbis maliko siya, nagdiretso sa...
Amo to nga nagresulta sa pagkabunggo sa nga tricycle. Pero ano to kung natabo nga nahulog to siya, Dok, nga daw wala mas trap? Ano tong natabo? Apan nila pagkakita sang victim no nga nagahapak i-assess ang ilang team leader nga kinanglan gid i-transport ang pasyente kay kadamo sang tawo. Tapos nang hindi safe ang area sa sang victim as well sa ilang mga responders because daw ara siya bla nag ano siya, so transfer nila sa dapat sa sa ilang stretcher. So pag-transfer na sa stretcher nang wala na nila na strap sa ilang longboard kay because nga itsailo na sa stretcher. Samtang sa stretcher ang the victim kuno was restless. Amo to nga nadagdag sa stretcher prior nila ma-secure. So bali inog secure pa lang to tani isang mahulog na ning pasyente. Amo man ang ila account sa akon. So bali conscious pa mga itong pasyente sang hakwat nila, Dok? Nang daw conscious pa man siya kay daw pag to gani nga do may mga subay kuno nabatsagan na nakagat siya gani sa subay. Okay. So pero ano ang asay mo bi ano ang mga may ara ka sang ipapanaog nga memorandum sila or ano nga sistema nga yes sa bahin sa paghandle sa mga pasyente sa tion sang rescue operation, Dok? Yes, sir. Bali ang amon nga ginagrihan sang amon man nga with the aton nga executive assistant sa disaster nga si Sir Aaron Baez as well as the staff namon sa office sa operation. So we decided to sila nga duty, then sila sa lain na area for retraining and ma-debriefing man sila kay syempre may maara man sila nga daw galalain man sila blang nga nadagdagan sila pasyente during their duty. Okay. So islan sila na isang lain nga team to give them time for debriefing. And pero ang pamilya sa tong aksidente, Dok, wala man nagkanto sa inyo opisina nga magreklamo abi sa sininatabo? Wala pa man. Then we decided nga istorya to nila ang ang family as well as ang ang pasyente kung conscious naman ang pasyente to talk to them. Pero sa latest information, Doc, ano man stable na ning pasyente? Again, pag-istorya ko sila according to them, ang ilang information daw okay naman kung ang pasyente stable naman. Pero ara pa man syempre sa hospital. Okay. Sige, Dok, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Yes, sir. Thank you, Gade Bumudan. Si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sang CDRRMO sa siyudad sang Bacolod, retraining to itong nag-rescue. Although nga hindi man silingid abi nga makasiling ka nga grabe gid nga offense gid mo sang nag-rescue. Kaya hindi mo ni masapar kung gisa ang mga gina-rescue naton. May mga sipyat gid nga kangay na pero dapat ipaidalom gid siguro sang retraining nga wala sang similar case nga matabo sa palabuton nga kangay sini. Ang pamilya iti daw sa kagapos interview ni Bumbo Cherry Grace Antilian, hindi naman ito magpagamuman. Kundi daw ang ilat yung plano nga maistorya lang sa rescue unit nga nagpatigayon sa itong operation. Para nga at least maistoryahan man nila kung ano ang nagkakadapat kag ma-remind man ng mga rescuers sa ila sining masyado ka delicate, masyado ka sensitibo nga trabaho. Kinahanglan ang maid ba lang pag-execute sa ilang ginatawag nga rescue operation. Kay kung hindi ang imo pag-execute sini kag pawala man lang ang imbes nga makasalbar ka basi marimalaso pa lang gina-rescue mo. 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time, balikan natin report ni Bumbo Gracelyn Lubaton nga may kanta ng isa ka shooting incident. Isa ka shooting incident nga nagaluntad sininga kagahon
sa may isa ka kompyuteran. Duwagid ka mga biktima o kung duwagid ang nagkala biktima sa sining shooting incident nga nagaluntad banwa sa isa ka kompyuteran diri sa siyudad sang Bacolod. Ano ayan ang latest investigation siri? Anong rason nga ang naging panglutang ining duha? Ara sa kompyuteran, mga kompyuteran bisan magkagahon na bukas pa yan, no? May mga naga-computer pa yan. May naghampang pa sa kompyuteran. May duha ka mga nagkalabiktima sa shooting incident. Pero sa information nga ito na baton, wala man ini banwa wala man ini na rin malasong kabuhi nila. Doon na samaran lang sa nasamit yang shooting incident. Nakuha natin ang detalye sining report. Upot kay Bombo Gracelyn Lubaton. Sa piyak na linya, Bombo Grace, please come in. Dan, duha ka mga lalaki ang napirasan sa natabo nga shooting incident kagaingat kagahon mga around 4 a.m. nagluntad ini sa Purok Sikay parang siyudad sang Bacolod isang police station 2. Ang duha ka mga biktima mo sanday Rami Val Araez nagaedad sang 27 ini siya nagapuyo sa Purok Sikay sa mga barangay kag ang isang nadalahig si Michael Yasas. Si Michael Yasas nagedad sa 35 kag residente man sang nasambit nga lugar, no? Si Rami Val is pumuda na mo kay Jacono ang tuyo isang suspect sa pag-tiro, no? Kag ini sila nga duwa ang ara na sa stable condition kaya ang igo ni Rami ara sa may chan bombo dan naglapos ko nun sa iyang likod. Kag sa kay Michael Yasas naman niya, ara sa iya nawong iyang mga pilas, kag sa iya sining tiil. So ang natabo kid pamulan sang nga oras sang agahon, bali nagahampang ni sila sang computers especially ining si Rami Val. Dira sa may Purok 2 or kung Purok kasi barangay 2. No, ang ining komputeran ang ini sa sulod-sulod na gikapan ni sa basketball basketball court. So masulod ka lang gamay pamudan naman ang komputeran. So samtang nagampang ining si Rami gin tuyo na siya nga patsyon sang suspect, no, paging tiro bla. So dito lang galing na igo sa siniya nga di man sila nga patal gid kay safe naman iya sa nga kondisyon. So ang iya sa nga upod nga si Michael nagahigda-higda lang niya siya yung bombodan. So ang ini nga komputeran open na siya 24 hours. No, that's all wala lang ya galing ginapahapang ang mga minor pala. Ang suspect dire, yung mga isa lang kabintog. Kag on foot ina siya according sa mga kapitan sa kay wala man kuno sang motor nga nagpundira sa gwa. Pumangkot sa mga ara man da sa gwa during natapang insidente. Kag may ara sila sang person of interest, no? So kag-gather pa sa mga dugang pagiging witnesses para nga ining lalaki nga naghimo kay Rami Val nga patso ni siya di sa pagaluphang, no? Ang dalito na kayatan kapatakaan sang kaso basik nobwas na daw sumuda nila ang suspectado. So ang motive ni Bombodan wala pag nahibalaan kay tisubong lang sa danay personal grudge siguro, no? Kag ining si Rami wala man sa record but they're trying to check more kung may ara gin man kay tisubong wala pa man. Kag si Michael Yasas naman niya kina siya pristo sang tuig 2021 sa kaso nga illegal gambling or anti-illegal gambling. No? So ang naka-witness mo ni harap man ang living partner ni Rami kagati mayo kay wala sa napuruhan mo modalan sa tabo nga ito mo na-recover sa area may duwa ka messages kagin pa under na ballistics sa walaan kung anong klaseng armas ang gingamit. Pagkatapos matabo ang insidente, ang ining suspect ang dali nga nagdalagan kag naghalin sa area pero
wala siya makilala. Anigid kay ti nakatabon no ang iya sa nga nawong may tabon. Dason ibalon pa sa atong mga kapulisan kung nakuhaan mangid nila CCTV kay ti may CCTV sa sang area but sa insidente wala sang CCTV. Mamudan, kamatian ka si Police Captain Paul Vincent Mendon. Okay. Sige, Abi. Sige, dumalang-alang si Pindon, Bumbo Grace. Oo, gani. So, basta, ang ila sa nga investigation mo dan, dayon na sila at nga matungod nila ang suspect ng mga boss siguro, matungod na nila kay damo naman sang may mga ideya pa lang. Personal grudges, Gid? Personal grudge, but hindi matungod kung ano ni klaseng grudge. Mamudan, ining mga biktima, especially si Rami, wala, gid na sila obra, mamudan. Wala obra? Oo, mga wala man record sa drugs? So, sa bahin, sa illegal drugs, gina-check pa na nila, pamudan, kay si Rami, no, ang record, sinido, ano pa, hindi ko pala klaro kung may bisyo ni siya, kung may record, no, sa barangay, kay Bumul. So, si Michael Yasas siya, may record na nga sa Police Station 2, anti-gambling law, no, lapas siya. Okay. So, pamudan? Sige. Kaya yung si Bombo Grace, yung iwatan, tagtuman sa radyo ng Pilipinas, yung system overall na nawas na kalabas sa radyo. Bombo! Salamat kid, Bumbo Grace Lynn Lubaton. 17 minutos sa kaligid sa tagnang una. Diri sa tunang pagpanglagad sa panatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time, kung ano man natin ang report mga kabiyanan ni Bumbo An Sindul Sorilla. Ini nga may kantanan sa demolisyon, no, sa pila ka mga illegal structure diri sa may siyudad sa Bacolod. Ibalo naton abi ang mga ginpang demolish. Dugay naman ni sila pa ibalo na inform bumbuan mo nga i-demolish sila. Iwan naman sila siguro sang basulon kung i-demolish kag clearingon ang area nga sa din dira sa liya nagatungtong. Sa pila pa ka mga lugar nga may mga illegal structures expect nyo na kadaan nga hindi magdugay palinon ka mudra. That's why nga subong pa lang pagkita na kamusang lain nga mga alternatibo nga inyo yung mga palangbuy andra para hindi magkala rimalaso sa tiyon nga ipatuma na ang pag-demolish sa inyo. Yari ang report, Bumbo Ann, please come in. Bongbodan gin-demolish ang mga illegal structures dira sa North Capitol Road, sa Palapala, dira sa may Barangay 6 nga ti ini nga property sakop na niya sang Province of Negros Occidental. Pero since ngayari diri sa syudad sa Bacolod, no, ti ang mga illegal structures nga na gatungtong sa gutter, Bongbodan, sa higadalan, gin city government or ang City Legal Enforcement Unit ang nag-demolish sa pagpanguna ni Sir Ray Demesana, ang City Legal Enforcement Unit head. Ini nga mga structures nga ni Bongbodan, mga punsaton pa do ka mga mga temporaryo, nagtukod sang hayob-hayob, butangan lamesa, butangan jutay nga atop sa higad sang dalan, tapos ginakanan, ginakapihan, Bongbodan. Dinagdamo na ina sila dira, more or less mga binulan na nga nag-stay dira, Bongbodan. Di syempre hindi na iya pwede. Pero after sang siniabing nga pandemic, no, sang nag-okay ng sitwasyon, nagkamatamat na sila una ti Dubulo Bangko, Lulamisa, hasta nga may atop na Bongbodan, no? Ti ang hambal ni Sir Ray Demesana kay since nga natalupangdan na lisensya naman nila na inasa sa Province of Negros Occidental, so ilang agin demolish ina nga mga structure. Although nga ti amo naman perme ang ginambal Bongbodan nga pala nga buhian man inakunta ni apang ti illegal kay diblas ang una. During that time, Bongbodan, sang Duterte administration, dumduman mo nga sus sa antes ang pandemic sa pagkahawan-hawan sa mga dalano naton driya sa may syudad sa Bacolod. Pero pag election time na, nag-amat-amat balik and Bongbodan, hasta nga duway, nagid niya nakabutwa. Pero subong,
ini nga mga illegal structures ginapangkakas amat-amat diya sa may syudad sa Bacolod. Pamatian naton bombodan ang kabahin sa aton iya nga interview sa kay City Legal Enforcement Unit Head Sir Ray Demesana. Demolisyon naton sa Nedereser. Clearing naton ni no sa aton nga mga sidewalks, ika-3 na ni or ika-4 naton nga operation. Oo. Mga 19 ka stalls nga structures diri gi-clear naton. 19. Kaya syempre, nagid man sila, tawag sila? Sir, obstruction nagid man sila? Nagid man ang katuga, nagid man kahigko diri sa area, although we sympathize ang light sa aton nga mga stallholders diri, no? Ati kapigado, pero wala kita mahimo kinanglanong naton nga kuhaon sila tungod nga ang area sidewalk ini kag diri permi ka parking, no? Ginausar na isa ka lane gid nga parkingan diri sa mga motor. So after sini nga ma-clear ta, makuha naton ang mga illegal structures diri, we will maintain ang no parking ina diri kag we will coordinate with the public order and security office of the provincial government to monitor sang area nga free na di sa structure. Pilagan ka stalls? 19. Ano gini tanan gini pati amo na sir? Pati na. May mga sudad pa? Kay na-inform naman ni sila last week pa. Last week pa. So, saan ni sila nagbalik, Sir How? Actually, after the pandemic, ari na sila. Oo. Nagbalik naman sila amat-amat, gagmay lang anay, and then amat-amat nga nagdako. Nagdako naman. Although ang aton pag-demolish diri, bumbuan, buligan naton sila nga mahakot ang ilang mga gamit kag idulong sa ilang lugar. That's why mo itong ginahakot sang salakyan. Salakyan yung mayari ka di, sir? May dua kita kasalakyan. So, di mo sila dulong? Diri man lang na sila sa Barangay 6 Calabanan area. So buligan na lang para peaceful man, sir, no? Hindi naton malikawan ang simpatiya, no, sa ang kalain sang buot. Siyempre nagabaligya sila dra. Pero wala kami choice kay regulasyon naton ina, ipatuman ginaton nga limpyuhon nga ding lugar. Oo. So pero why syempre hindi man sila ka-resist? Sinupod mo, sir, may member kita sang PNP nga na-assign sa enforcement team, si PO2 Dimafilis, kag 20 ka enforcement team natin. Oo. So kung sila, sir, di ni sila masaylo hambal nila? Wala na. Hindi na gid sila dripidi. So kasi makapangitang-ita man sila. Walo ka shadow man ka sa ila. Makita nila na. Kundiin man sila makapangabuhi, di ba? Pero diri nga area hindi na gid pwede. Oo. Ang aton sila di nga pag-operate kay nag-coordinate kita sa provincial government through the head sang ilang security para nga makita naton, no? Nga kundiin dampi kay may ara nga structure diri nga nabilong siya sa private, no? Allegedly, so gin-confirm naton anay sa provincial government. So iyan isang province, sir? Ini nga area iya sang province. May area man nga allegedly private. So to compromise ginkuha naton ara sila sa unagid. Ginkuha naton ina ang ara sa gutter or sa sidewalk. So okay man, mas okay sila gani, mas gusto nila. Mas namian sila. Mas namian sila nga tanan limpyo. Nagsulod lang sila ginliwat lang nilang ila structure nga ara gid sila sa sulod sang private property. Oo, kay lapit sa Palapala, sir. Ang akon ginapangabay sa ila kun ari diri sila sa area, ang katinlo gid permi imintinar nila. Kay kami naman ma-coordinate naman kami sa Bacolod Traffic Authority Office para mamintinar nga wala sang parking sa sining area. Kadako sinadiri nga dalan ang na-occupy permi adlaw-adlaw sang mga motor nga naga-parking. So i-maintain ginaton. Sir, anong abiso mo ni sa mga structures nga ni kung kundiin naman sila mag-silo, anong mensahe mo ni sa ila? Sa akon kun hinaling nga may reklamo kag kuwaon sila, especially nagahigko na sila sa dalan, hindi na inaya insakto. Sir, hambal mo ikatatlo ni di nang una mo mga may una kami Mansilingan area, demolition na to. Duwagid na sa Dalumsang Bridge. Yes. Sa Dalumsang Bridge duhay na dira. Then
may ara kita sa sa may Libertad nga area, may ara man kita sa atong sa Lopisayna. Tag dire no. Ang Lopisayna adlaw-adlaw ginabalik naton ina dire. Oo. Sir, nakita gid man naton nga after the pandemic, amat-amat gid man sa tila sa tuod nagbalalik ang mga illegal structures, Pero kamo sa city enforcement, ano ninyo dira, sir? Actually ang una tagidaga konsiderar man ta kay everybody wanted to survive. Oo. Naintindihan naton ina. Pero kung magtama na iya kasinabad, why nagid iya bala regulasyon, hindi naman ina pwede. Para sinilang taon naton kahigko nagid siya kayo. Hindi nagid maayo ang sitwasyon diri. Ti may mall sa pihak naga-improve man ang mga buildings sang provincial government. Amo ni ang tupad nila. So tanan nagareklamo na gid. So mensahe mo sa mga mga vendors or mga utod naton nga mo mga ginakabig na sila nga mga illegal structures. Tubtob nga wala sang gareklamo sa inyo, imintinaro naton ang katinlo sang area kag katawhay. Hindi kita mag-obstruct sa traffic. Ang nablang kung may ka-parking gani dira pabayaan lang naton, mabinuligay kita. Kay tubtob nga allow kamo dira, tolerar kamo, at least makapangubuhi man. Thank you, sir. Bombodahan na batian naton ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay si Ray De Masana, ang head sa City Legal Enforcement Unit. Sa bagay bumbuan, way kakulang ang aton nga local government sa pagpaintindi ni sila. Fairness, pintindihan nila. Actually, sa interview natin, isa sa mga bala, or rather, isa sa mga na-demolish dira, si senior citizen na Gina Porras, Ma'am Gina Porras, nga, ang bana niya, kanyo na siya naman gani, no? Pintindihan nila, nag-illegal structure sila. That's why, why naman lang, nagilibilo naman lang siya bomba ni tulo-luha. Siyempre, 40 anyos lang iya sa nga pag-vendor, kundi na tuya makalugar, dito na, bombo dapat tiyog niya naman ang parentayan niya. So, yung subong nag-senior citizen na siya, pumaligan sila sa phone. So, iyalan niya ang apelasyon sa government. Basta palang kung bombo, matagan man sila palang abuyan kay citizen siya, wala man siya pensyon, wala man siya kasunod sa iyan lang gobyerno, mga senior citizen na nagagdan, inibalang social pension na duwa sila nga mag-asawa. Kasi may priority mas na sa Barangay 6, pero amo lang ganyang mensahe niya sa city government dan pamatian ta at Imam Gina Porras. Halanay, ang imo full name? Gina Porras. Gina, taga diin? Taga Barangay 6. Anong mahambal mo? Isa ikaw sa 19 nga kakas di subong nga structure diri sa North Road. Naintindihan man ako niya nga kakasun kami kay gaskwat malang kami mo. Tapos gininforma kami sa city legal nga kwaon. Kasan o kamo gininforma? Sang nagligad pa nga si Manny. Oo. So intindihan mo man? Oo. Ti galing kay sa side gidya namon nga duwa kamo nga may edad na kami, ito wala mo kami palangitan. Amo ni si Sir Ro? Oo. Sino ngalan sang bana? Josue Porras. Alin sa una, Nag-baligya lang. Buka naman mga hotdog, kapatuwa. Yung mga baligya mo di? Galuto kami sudan. Di maubos pa ni Sir? Ay, hindi na kami mamluto. May mga baboy pa. Lulutuon mo na, Tane? Tane. Sino rin nga kaon sa imo? Taga Diriw. Taga Ayala. Kag mga damo man gawok nagaparistro bla sa aga kwan sa LTO. Pierde mo na ni. Anticipar ta naman niya perde ta kahit hindi na nadayon ng luto. Perde na. Perde. Ano na lang ning mga lulutoon mo? Okay lang na. Ay sana na kung tugutan ng tani nga makatulod-tulod lang, bisan makabaligya lang kami nang jutay lang ng sigarilyo amo na ginapil mo na kani amo na 16 ako 65 pila ka nakatuig nga nag-aamo ni baligya sa diriya 5 months na kami bago lang pero ikaw nga vendor kabala nga amo ning baligya pila nakatuig lawig na mga sugod kami nagbaligya mga 40 na guro
40 years. Oo. Di din paano ka nagabaligya? Din ka mga Sidewalk man eh. Primero, dito Central Market, Lopez. Oo. Kung tingin may bakante. Oo na. Pero after diri din ka mabaligya plano. Wala na. Why na may mukha kung gaulat naman lang kung base may kaluoy mo na si Mayor kung may butangan mo May sa mensahe ka kay Mayor, ara si Mayor. bisan gamay lang na si pasalamatan man namon nga duwa kay ti senior na kami way mo kami pangita mo. May bata ka? Ara. Sila Ti kami tatlo may mga ano. That's why nga doon nagalain man ang muot mo kay na ba ni Sir Jimmy sana nagibit ni si Ma'am. Oo, ahay. Si siyempre kay sa time lang nga gulpi madulaan ka pagkaon sa tanan-tanan gid lang nga basic nga ginakuan mo daw adlaw wala na gulpi lang pero okay lang antisipar naman na namon nga no kay gininforma ka. Oo. Mula na eh ka galain buot mo sa sitwasyon. wala Sindihan mo. Oo siyempre natural na nga magkuan kay imot-imot gamay blaw daw mula na. Oo. Mensahe mo kay Mayor ara. Gani lang video ma'am. Ay, nauya gani ko do nauya ko kay bibig ko. Anong hambalon mo sa city sa inyo nga sitwasyon? Tani matalupangdan lang kami ni Mayor bisan gamay lang may ara lang kami wala nga buhian lang may baka bulbaligya lang kamay mula na nga hindi lang kami sa gabal sa shoot jutay nga Kariyo lang na nga makabulubaligya lang kami. At least mabuhi lang kami. Kahit sa side sang senior, wala na. May ano ka? May senior ka nga? May wala na tawag? Social pension ka? Wala. Tikibag pa man ako nag-senior. Si tatay, waay man, kay tungod nga. Ang balon na nagid man na. Sige. Ang balanay. Sa Barangay 6. Sino kapitan? Si Kapitan Baido. May ara man na sayang Ano first name na? Rudy Baido. May ara man na sayang actually nga sa iya gidya balay nga In short, why ka muna dala sa iya? Oo, do sa kami do waay pa. Pero ginatingwaan mo namon tani nga oo. Amo man ang apilasyon nyo? Oo, makasulod man kami do sa mula na iya. Pero okay man na si Kapitan kay mula na galing kay tido sa wala lang di kami na talupangdan kumbaga. Hopefully. Pero inagaw nyo pa niluto ay, hindi baboy, hindi manok. Hindi na. Ay, sana lang na. Pero kung tugutan pa kami di makabulubaligya sa sidewalk, diri gamay-gamay, boss iluto na. Pero hindi na, kay pangdulong na kamo. Oo, doon. Salamat. Oo. Nice lang. Liwat, ngalan mo liwat? Gina Poras. Gina Poras, 60 years old. So, nabatihan nato no si Ma'am Gina Pora, 60 years old no, still sidewalk vendor Bombodan, pero gaybi man siya gatululuha niya actually gina-interview ta siya. Pero maintindihan ko man kay illegal structure man kami dulong lang kami sa City Legal sa amon balay. Ginadulong sila Bombodan, ginahakot la ila gamit kay gidulong sa ila nga mga panimalay kay mga duwa ka slakyan si Sir Dimisana ng City Legal Enforcement nga gahakot nga buligan sila. Ngay do hindi man lang ipagpanghaliid sila sa higad. At least busligan sila ang magamit nila. Magamit naman gid na nila mga lamisa tanan, may mga luto pato nga sudan, Bombodan. So ama na no, dira gin-demolish sila no. So Bombo Daniela mo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Hudto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Amo na ang mga ara pa sa sidewalk or sa mga gutter wala nagatungtong mga illegal structures sa kundi man nga bahin sa mga dalanon diri sa Bacolod amat-amat na kamo panghimos kay kun ano tong ginpatuman sa unang clearing operation o kung pag-clear sa mga area nga dapat wala sang dapat nga mga structure nga nagatindog amo man ang ginapatuman subong way na yes kinalain ang kasuguan taway nagbag-o amo lang nagyapon pikon bisan sino man ang magpungko
amom na gyapon ang ipatuman. Kung para sa inyong palangbuyan, para hindi ka mo magnguy-nguy sa ulihi, samtang wala pa magabot ang tion nga kamo ang ipahalinon sa area, pangita na nga daan kamo sang inyo yang mga iban nga mga alternatibo nga mga area nga butangan sa inyong mga gagmay nga mga negosyo. Kay budlay na nga ako mag-abot ang chimpo, way magapon kamo sa may mahimo, tiyan matugan ng interview bago lang. Way mas lamay mahimo kay inform naman ini sila. Sa nagligad pa nga hindi dapat nga may structure dira nga sa area. Daw kay mag-consider na nga illegal structure. Nag-abot ang tion subong agud nga palinon sila tingin pang demolish banwa. 36 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Dili sa ito na pagpanglagad sa platuntunan Bumbo Anay Soto this time. Kuha na nato ang report di Bumbo Dennis Rubica. Ino may kantanan banwa sa panugyan sa Department of Health. Daw ari diri ang aton undersecretary si Dr. Ho. Sa pag nag-remind sa aton mga pumuluyo nga bisan na naghalog na ang minimum health protocol, ginpasugtan ng mga party-party, pero kinahanglan gyapon nga magpatuman kita sang nagakaigo yang halimbawa pagsuksong face mask kung kinahanglan gid. Kung sa bagay, bisan pa nga hindi na mandatory, subong pagsuksok ng face mask, daw naanad ng mga tao yang magsulod sa mall, nag-face mask mo. Kung kaisa, kung ikaw yang way nag-face mask, kaya yung tanong masugatan mo, nag-face mask, daw mahuya ka mga ganibla. Daw mahuya ka nga, ikaw lang yung way nag-face mask, although nga way naman kaginasita sa gwardiya, nga wala ka nag-face mask, pero kisa ka, nagkakadaranan ka naman lang dyan, masuksok lang ta face mask ka. May panugyan sa sining holiday season sa sining aso-aso yung mga parting magkalanabo sa sining bulan sa Disyembre. May report si Bumbo Dennis Rubica. Bumbo Dennis, please come in. Yes, pumutan sining paabot o ginapaabot naton nga mga pagdagsa naman sa mga utod naton sa mga mall, sa mga public places, sa mga kasimbahan, especially sa simbang gabi. Sining bulan sa Disyembre, ang mga party-party sa kusina, sa skulahan, sa iban pa na ito ay mga grupo, pumutan liwat nagpanawgan nato na Department of Health nga dito yapon niya magkampante kaya pumutan may mga panabagpo yan yapon niya mga variant sa Omicron, ining BQ-1 nga variant sa Omicron. Yung mga tanaw magkaroon sa Department of Health nga posible basi magasaka ang kaso na ton kung siyempre bago man nga variant sa COVID-19. Si Dr. Beverly Lorraine Ho, Assistant Secretary for Health sa Department of Health, sa ari din sa negosyo sa Ligan Gandao, ang iba tagay pumudan niya summit sa Universal Healthcare, provincial summit sa Universal Healthcare, isa sa nangin dinapit niya bisita. So, panugyan, o may panugyan si Doktora Ho sa mga pumuluyo nga yati kumo nga halog na limay aton nga mga health protocol, ang paggamit sa face mask naton ti voluntary na gidma lang sa mga indoor area. Yan po halong kitagyapon, kaya nga itong COVID-19 na nagyapon. Yan po depende naman sa kagsa no kay individual Bumbo Dan ang pag-assess kung nakita labiti sa isang okasyon daw kalamog yung tao, bisan outdoor pa na at kung nakita nga daw hindi daw lang alang bing makakuha mo hindi mo daw kadamog yung tao. At depende na siya kung magamit sila sa face mask, like sa indoor or outdoor man nga mga event Bumbo Daniel. Kaya nga importante gapon nga maproteksyon ang atong sila nga ikayong lawas. Kaya banataman muna sa natin may mga kaso po gapon mo sa COVID-19 nationwide based on the report sa Department of Health. Kaya mga indugang, of course, sa mga pagkwente sa mga senior, sa mga comorbid, mga utod natin yung mga basihan, po dapat din sila maghalong. Kung pwede pa wala nga, mas the best ka po kung magamit dyan sa face mask.
Pamudan. Pamatianta si Doktora Beverly Loren Ho. Okay, no, na lang alang si Dr. Ho. Pero sige lang, kay bisan hindi mag-remind siguro si Dr. Ho sa Department of Health, mga pumuluyo, doon na anad na balang bumbo din sa pagsuksok sa face mask. Kay bisan pa gani sa sulod sang mga malls la, mga supermarket, hindi naging mandatory ang pagsuksok sa face mask. Pero masugatan mo, mag-grocery ka bla, masugatan mo ang halos tanan nag-face mask. Ikaw wala sang face mask, doon mo huya ka bla, magsugata sila, bumudinis. Sakto na bumudan ng observation kay bisan nga sa mga public utility vehicle naton. Damo pag makita niya nag-sok-sok yapon sa face mask. Bumudan, sa mga mall, kasi sa downtown may ara magidya nga sa yapon ti gasok-sok sang face mask at sila ya personal nga pagpati mas importante kag epektibo magyapon ang pagsok-sok sang face mask bisan nga na voluntary lang nin part nato siling gobyerno. Kag ang face mask bumudan sa naton di magidya nga di lang sila sa COVID ni protection mo. Like, abi kung travel ka, especially kasi sa mga public utility vehicle, di mas marami pag na mag-face mask siya, kaya number one, bumudan na protection sa air pollution. Siyempre, yung mga aso na kasalakyan, tamso, kung may face mask, at least hindi tama ang maklo mo nga pollution, carbon dioxide. Of course, kung may mga tupay ka na yung nga nag-ubo-ubo, ay matakbalo, may tulutang kaso mo sa liya, siyempre, di ba, si kumalatan ka man, no? So, dapat po ng ginatawag ng protection sa ato, sining face mask, kung di ka man makadto, may ara, pag ibang kung ta bumudan, guro, mga 60% pagid mo lang sa, 60% pagidman, sa aton sining pumuluyo, ang steel, no? Na nagagamit niya sang face mask from indoor areas, especially sa mga malls o di mas magkadto nga mga opisina, makita ang man niya ati daw naging normal na malang mag-sok-sok kita sa face mask, Bombo Daniel. Sige. Salamat, yes, balitan sa Kapitolyo Provincial sa Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 43 minutos sa kaligan sa tag ng una this time. Kuha naton ang sa piya kalinya si Bumbo Gracelyn Lubaton. May ara pagili isa ka awardan. Ang aton second winner, ay nga gawgid, no? Aton second winner kay si ganong hindi niya makuha ang premyo kon maglapaw sa anom ka oras. No? Kag mag-abot sa dire. May subong kidaw kalawig-lawig doon sa nagligat to, tatlo lang ako oras, subong anom ka oras. So wala sang rason, hindi makuha ang premyo. Yari sa piya kalinya ang aton award Queen of Awards. Queen of Awards. Magsiling ka Queen of Awards daw, lain naman na yan, no? Siya yung nagabaton sa mga awards. Magsiling ka nga award queen, awarding queen, na mayo nga term. Awarding queen, no? Kasi siya nag-award mo, no? Ang ato ni awarding queen, si Bumbo Gracelyn Lubaton sa piya kalinya. Bumbo Gracelyn, please come in. Yes, Mamadan. Again, live lang kita diri sa Studio B para igahatag ang awards sa ato ikaduha nga winner. Kasi sini nga adlaw, no? Ang ato sini nga ikaduha nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 pro Just ang kilat. Hindi kagina pa din siya ang paglawag sa ngalan niya Bombodan alas 11, no? Alas 11:52 arigin sa dayon. Nagpadugay-dugay kay ti mga forfeit, no? Ano lang ka oras ang hatag. Ma'am, ikaw gid mismo nakabate, mayong aga si Ma'am Nelita Buntalidad ang pangalan sa atong winner. Ma'am Nelita, ikaw din nakabate? Ako gid nakabate. Paglawag ni Bumbudan. Gaano ka sang nalawagan imong pangalan? Mahimo na ko tani sa akon nga entry nga isa para sa pa-recto.
Oo. Then bayaan ko na lang to ani. Timing gid Balikon kahit di ko lang basi karon, ma-perfect, oo. basi pala ano ta? Malabutan anong ka oras, no? Taga-tiin ka, ma'am? Taga barangay Panukoy sa Purok Maghimulat. Oh, ikatatlo na ni Boboda nga taga barangay ano, paano ko nga nagkatuting ang winner ang duwa to ya. Sa Grand Roto enhanced, no? Swerte sa palengke. Kilala ko Promo, man. ari. Oo. Tiboy Mauro. Ari si Ma'am Nilida, taga Panukoy, ma'am. Man, no? Taga Purok Maghimulat. Di, Purok ara Maghimulat. naghimulat. So, isto kita na, ma'am. Kaga, isa pa nung brata, ma'am. Wala lang sa balay lang. Way na ko ubra nag-retire na. So, ay, Panahi. kalingawan mo na ni. Kasi Panahi nadaog sa ka, mga- tinadaog ka ginsubong. Oh. Nagadugang pagid ang grasya. Nagahimulat Anong mo. last mga obra? Nang nang sa garments, panahi. Panahi. Oh, sa Di wala ka factory. lang dyan panahi. Wala na. Pala panahi lang sa balay lang, mga kung ano-ano Sa lang. balay lang himo. Kay parati, at least maka-exercise ka. No? Kay kung magkuntat gulpi. Kabudlay man daw Kabudlay man, no? kakapoy. Magbatsyag. Kapoy wala ka ubrahon. Oo. Di, ano lang. Lugaluya, lawas mo. Gani. Naanad ka na mo. No? Saan mo ring 500 pesos? Idugang ko bakal sa ako ni Portis. Idugang mo. Para ba? magdamo. Hindi ka magpakatamahaw? Baka maahaw man ni banda kung karon pa Oo, maahaw. para ano mo man ang imong dinagaan, no? Bakal man da sudan karon na. Gani. Tapos may ara pa sa Bombodan sang balde sang Orocan nga may unod, no, sa mga goods naton, mga gift pack, mga lulutoon ho para sa Mabiho. Christmas. Dahil pala boton na sa Christmas kung karon na. Pwede man karon, pwede man Christmas. Oo, kay te pasi magdaog ka pa. Damo naman sang Kasi malawagan pa premyo, kita da no? sunyad daw. Malipayo ng Pasko na ni Nanay, batunan na ang imo sini nga premyo. Ready na? Oh, ready na ko ah. Sige, yung blood duwa ka mga kamot. Oh, Handang-handa. Kalapad. Are na. Una na hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag ang ulihi nga. 500. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio. Kay sa tanan nga sponsor sini nga program ang promo, madamo gid nga salamat. Ano ganing mo proof of purchase? Nang Nescafe Classic. Ka. Oh, wala man ko ang bana ko lang. Oh, sa mga palakapi dira, bakal na kamo sa Nescafe Classic kay ti pwede gid ma proof of purchase, no? Barato lang kag manahamit pa. Bla. Kag mas manamit pag manamit ang sabor, no? Kay nagdaog ikaw. Sa ano mabal mo pagdadagdi sa iban? Sa akon man da mga katupad sa kan kag sa mga kilala ko man sa barangay Pahanukoy magpadala man kamo sa inyo mga interest kay para madaog man kamo kag dason kamo naman di sa amon. Sa ikamo naman di mga sa amon di sa Bumbo makita man kamo di sa Facebook. Madamo gid nga salamat ah. Basta radyo. Basta radyo Bumbo number 1. Maraming nga salamat kay Ma'am Nelida Puntalidad, no, sa Barangay Pahanukoy, ang tagdaogta or second winner naton sa suning adlaw sa 1 to Panalo Part 21 promo. Bombodan, balik sa imo dira. Okay, salamat gid Bumbo awarding queen Bumbo Gracelyn Lubaton. Alin pa kagina nga award ang hatagay sang award, no? Daw way man nagakalubat eh. way man nagakalubat. This time ko ako report anay ni antes kita bagyatakop banwa. Ko ako na report di Bumbo Cherry Grace Santillan. Idi may kaintanan sa aksidente nga nagluntad kagina dito sa highway along Ilog Kawayan Kanduni blang highway. Pero nagluntad tong insidente dito na tuya sa Kanduni nga jurisdiction. Sunod sa kay Kanduni Municipal Police Station Commander si Police Major Kulanag nga ang nasambit niya nga aksidente nagtugal lamang sa mga minor injuries sa mga kapulisan nga sakay sa patrol car. Yari ang dugang detalye sa report. Bumbo Cherry Grace Santillan, please come in. Yes, Bombodan, may isa ka aksidente nga nagluntad sa National Road, Purok 1, Barangay Kaningay, Banwasang Kanduni, Negros Occidental. So, imbulbado ini ang mga
PNP personnel kung sa diin nakasakay ini sila sa RMF B6. So bali mayara sing 7 Regional ka mga Mobile Force Company. yes, Region bawadan. 6. So Okay. so bawadan mayara sing 17 ka mga sakay ini nga salakyan o kanang ang car ang salakyan. So bali mayara sing 7 ka mga may nakaangkon asang minor injury nga ginkilala sanday ako na Police Patrolman Jerome Tolentino, Patrolman Joey Banaag, Patrolman Eric Abilia, Patrolman Brian Ambaha, Police Corporal Mark Gel Salazar, Police Corporal John Arevalo, kag si Police Corporal Reggie Takduro. So bali nadulaan ining kontrol nga salakyan bombodan amo na nga natumba ini sa higad sang dalan. So bali pakadto ini kuntani akon may ano ni sila bombodan may mayara sila sang bisita sa kanduni amo na nga nayara ang presensya sa mga kapulisan naton didto para man bantayan ang bisita nga pag mag-aabot didto sa kanduni bombodan apang nadulaan ini sang kontrol kung sa diin amo ina nga natumba ini kay ang ini nga dalan bombodan kurbada na bala di amo na nga nawad-an ini sang kontrol. Panta ko nagkabos ang iyang pagkalkulo lang way sa makahingagaw dasig ang iyang dalagan nga sa pagliko niya naglapaw siya. Yes, oo, bambada naman na kay syempre kurbada daan ti kumalang-alangan ka na ti 17 padaan kabilog ang pasahero o nang nakasakay ti amo na nga nadulaan ini sang kontrol ti amo na nga natumba ti wala man kuno problema ang mga ining salakyan ti amo lagi ng problema bumudan nadulaan ini sang kontrol ko sa diin nakaangkon ang 7 ka mga kapulisan naton sang minor injuries. Okay, sige. So sa karon bamadani ang 7 ka mga personnel na to, local police personnel, yara subong sa Candoni Rural Health Unit para man sa treatment nila kung sa diin nakaangkon sila sa injuries. Aha. Salamat gid Bumbucheng. Bamadani report gika sa patrol ini si Bambocheng Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Cherry Grace Santillan. May lang kay mga minor injuries man lang na angkon sa sining walutanan ka mga nagsakay sa patrol car sa Regional Mobile Force Company Region 6 dito ni na aksidente sa may Kaningay, Candoni. 7 minutos na nabilin kabagadangat kita sa tagnang launa ginakulabos kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udtop danay naman kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan ang Dos ang takna sa hapon. Mayong hapon, mga kabombo. Welcome din sa atong palatuntunan kahapon lamang.
Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, petsa 28 na kita oy, sa bulan sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's the 28th day of the month of November of this year 2022, mga kabombo. Sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, we have only 27 days to go before Christmas. Abaw ho, 27 dias na lamang kaadlaw or 27 dias na lamang mga kabombo kag magatinipon-tipon na kita no be it sa Christmas party sa aton sila nga office no. May ara man nga Christmas party kay ti may office sila mo no kaangay diri sa radyo di diri na lang kami naga Christmas party kay ti samtang naga serbisyo sa inyo sa adlaw sang Pasko pet sa 25 sa bulan sang Disyembre mga kabombo no. Di ang iba naman niya naga Christmas party sa sulod sa ila siniya nga panibalay no sa aton siniya nga madilo sinas nati okay man lang sa ilaya nga ara sila ya sa sulod sa ila siniya panibalay kay wala sang klase wala sang opisina. It's a holiday, it's gonna be a holiday mga kabombo sa aton sininga mayoriya sa aton si mautod no ti diri agi sila sa ila balay maga Christmas party no together with the family. Wow, kasadya ba yan no do gina look forward tagid no. Ti diri sa Bomboy ti kay gaubra sa gihapon bisan may holiday, ti diri na lang yang naga-Christmas party, ka diri na lang iya naga-kaon man samtang parayon ang aton sa pagserbisyo sa inyo mga kabombo. Katahom gid ka positibo gid ang dala sang espiritu sang Pasko mga kabombo no. Alam lang pagkabati ti nga 27 ka adlaw na lamang ang nabilin. Bo nagakalangkag kita iya, nagakakunyag kita baya no. Ngati 27 ka adlaw na lamang nabilin tag magainupdanay kita diri sa aton nga pamilya no. Kung sa diin luto naman bo padamo-damo luto no kung may sarang-sarang man lang pero kung simple man lang kag pila man lang kaputahe why not no. It's not the food although tinami man nga may salusaluhan kita pero hindi na siya among gid ang pinaka-essence sang Pasko. Dugay-dugay gani no antes kita say bye-bye kada hapon sa aton siniplatuntunan kahapon lamang may ginapabati kita, ginapakita kita nga afternoon delight naton ang aton siniiyang one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines kung ano gid ang matudtuod ang pinaka-essence sang Pasko. Tigin feature na da no sa aton siniiyang one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines no. Ang aton sininga pamaskwa musika matahom nga bahanon ginatiguluhan. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating batiin! Muna, no? Mga kabombo, no? Di dugay-dugay. Amo na gani nga siling ko. Lain gid ang espiritu sa Pasko nga madala sa aton siniya nga palamatinan, sa aton siniya eyesight, no? Kaya ti damo na kita makitaan nga mga naga-inidlak-idlak, no? Bisan sa aton si balay ara na mga Christmas trees and most of all ang pinasahi nga dala sini sa aton si tagsa ka tagipusoon. It warms our hearts mga kabombo when we say Christmas is upcoming na gid no. Christmas is around the corner because we have only 27 days to go before Christmas. So sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, welcome diri sa aton sining Lunes edisyon sa aton si palatuntunan kahapon lamang upo diri kay Miss Jazz. Makitaan kita sa aton sining Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to click like, share, subscribe and then click also the notification bell below para ma-notify kita mga kabombo. Don't forget to share your love story, ay imo sini nga true to life story, ay imo sini eksperyensya sa kabuhi, no? Eksperyensya sa patag sang paghigugma, ang istorya sang mga sang pinamilya naton, abi nga mga istorya, no? Istorya sang aton si pamilya, tanan-tanan ipadala.
Una sa tanan ang pamaagi, i-email sa aton si email address bombo_bacolod at bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod at bomboradio.info. Pwede man isulat, kag i-address man sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Manalagan, Bacolod City, kag ipadala pinaagi sa koreo o kung sa aton sa post office para nga maglabot diri, makalabot diri kay Miss Jazz pagka baton ko na iti prepara na dayon kay basahon na naton dayon mga kabombo, no? So padala na kamo. May premyo man kita kung wala, susubong wala kita sang premiums because we have no promos at all, no? Wala kita diri sang promo sa kapon lamang, pero may promo kita ya. So sa kabugusan nga Bombo Radio Philippines, aton sini nga pang third quarter, ang aton sini sa aton sini nga last quarter rather, no? Sa aton sini nga last quarter sa aton sini tag sa katuig, mayara kita sang promo mga kabombo, kag in fact nagapadayon ini ang aton sini iya nga promo nga 1, 2, Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio Philippines kag Star FM. Siyempre, may ara sang 6 milyon ka pesos nga balor sang mga papremyo mga kabombo kag may isa naman diri nga himuon kita nga milyonaryo. Antes pa man ang pagtaliwan sang tuig 2022, antes man maglipas sang tuig 2022, may ara kita mga kabombo sa himuon nga milyonaryo. Ukon, milyonarya. Mangin kabahin sa aton si Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. How about that, mga kabombo? From time to time, aton nga isa-isa sa inyo diri sa kapon lamang program. May ara kita sang panahon, dugay-dugay isa-isahon man naton. No? Ang aton sini nga mechanics. Kinahanglan niya ang aton si mechanics siya sa ulo naton kag wala gid dapat sang kapalpakan para nga kung magabutan ng aton sini nga entry, di kundi piho na nga magadaog kita kag may chance nga magmangin milyonaryo, okay? Ate, sige. Before that, ari aneng aton si Words of Wisdom, aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matag palamati. Sa aton si Masuki, ang aton sini nga pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Ini ang gin-compose kag gin-interpret sa isa lamang katalentadong babayi, no? Ini siya, of course, si Miss Winsett Rose Hakot, kag isa ka registered nurse by profession, pero nami ni siya magsulat kag magkanta, mga kabombo. She is the composer and at the same time, she is the interpreter of her song nga ginatiguluhan, Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya. Without much ado, yari mga kabombo, aton siniiya nga pambukas ng bahanon ginatiguluhan Kung Mahal Mo Siya during that grand performance night sa Bombo Radio Philippines o kung ang Bombo Music Festival sa Bombo Radio Philippines 2020, ang bahanon Kung Mahal Mo Siya. Let's watch this. Love. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. The song was written to all love hopefuls, as love isn't always the fairy tales we were once told when we were young. It isn't always a two-way affection. You see, there is a deeper meaning of love, and that is all-seeing, sacrifice, and acceptance. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko bayaan
kang itig at masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, kung sa kanya kaliligaya, ako'y magpapaubaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kang limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal, kung na mahal kita. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas. Sa takna ng alas 2, mga kabombo, no, amoy itong aton sining isa man sa mga afternoon delight naton mga kabombo, no? Ang aton si pambukas nga bahanon, ang kung mahal mo siya, katahom, ka-soulful, no? Sang pag-interpret ni Miss Winsett Rose Hakot, aton sining talentadang interpreter, composer, at the same time mga kabombo, no? Katahom gid sa iya siniyang ambahanon kung mahal mo siya, produkto sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo, no? Ang aton sining Bombo Music Festival tuig 2020 ini mga kabombo, antes man abi nagka-COVID kita baw kati ang mga nadala sa top 12 ka mga tahom mga kabombo, kalakip na diri ang bahanon kung mahal mo siya. Si Miss Winsett Rose Hakot, amo man iyang iya siniyang ambahanon nga pagod na akong makihati. Siya man na ang nag-compose, siya man na mga kabombo ang nag-interpret sa ambahanon pagod na akong makihati. Sang tuig 2016, mga kabombo tiyamakon, no? Ka mga tahom gid sa iya siniyang ambahanon nga ging-compose kag siya man mismo ang tingog sa likod sa sining matahom nga mabahanon. Produkto gid ginapabugal naton, produkto sang Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines. Di kamo dira kinahanglan na ano kamo ha, prepara na kamo, I'm sure no, sa kadugay na naton nga pag-remind sa inyo every day diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang
from Monday to Saturday, ang aton siniiya nga pagpahanumdum sa inyo nga samtang may panahon pa, compose na kamo sa sining matahom nga mga sa inyo siniiya abilidad, abi compose kamo na sa inyo mga matahom da nga tinago nga mga lyrics o kung istorya sa inyo si kabuhi, himuan sang melodies, kag mangin ang bahanon na, no? Kag preparado na para sa aton si next nga Bombo Music Festival. Sa mga wala pa, pwede pagid. You have all the time. You have all the time, no? To compose beautiful songs and beautiful music, mga kabombo. Kag kung madala sa aton siniiya nga top 10 mga or top 12 mga kabombo, forever and ever nga i-feature diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Tanan nga mga palatuntunan sang Bombo Radio Philippines nga kahapon lamang. Unified program nga kahapon lamang sa Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao mga kabombo, na mabatian nyo na dira. Wala labot sa aton sini nga FM band, ang Star FM. No, sa tanan nga may mga Star FM stations, Luzon, Visayas, Mindanao, ti adlaw-adlaw niya gina-feature, gina-nilaya. Makabombo, kay ti music ang ila sini nga forte sa aton sini nga Star FM. Di, how about that, mga kabombo? Kung madala ka sa top 12, ang imo sini music, forever and ever na nga mabatian. As long as we are here, and we're still alive, as long as ang Bombo Radio Philippines nagapamayagpag, mga kabombo, wala untat, ara man, wala untat man ang pag-feature sa inyo siniiya nga mga yung pang-compose ng mga kasaysayan nga nadala sa top 12 sa aton si Tuigan nga pwede sa Bombo Music Festival, mga kabombo. Minus lang sang last 2 years is because of the COVID-19 pandemic. Ti wala na dayon. I hope and let us all pray nga next year, 2023, no? Magabalik na kay ti ang Bombo Radio Philippines ya. Damo na diya plataforma sa aton siniiya nga pag-bulig sa inyo, pag-discover sa inyo siniiya nga mga abilidad, mga talento, no, sa paghatag sang serbisyo publiko, be it sa mga bombo mediko, dugong bombo, sa aton si mga promos. Nung aton si mga promos, subong mga kabombo, don't forget bago lang kita nagpanghatag sa mga papremyo naton sa grand draw naton sa aton sini nga bago man lang natapos gani nga ang aton sini iya nga ano ni nga promo mga kabombo, no? Ti hamakon mo na pagkatapos sa isa ka promo ang enhanced swerte sa palengke promo nga grand draw. Ari naman ho ang aton si 1-2 panalo promo mga kabombo with 6 million pesos worth of cash prizes nga panghatag within the duration sa aton siniiya nga promo year 21 na ini mga kabombo, part 21. Imagine ang 1-2 panalo promo ti ano na ni institusyon na ni nga promo sa Bombo Radio Philippines sa pagbulig sa inyo sa aton siniiya nga mga kinahanglanon adlaw-adlaw nga tanan mga kabombo kag may tsansa pa kamo nga magmangin milyonaryo. Ari ay ho ang inyo himuon bakal kamo sa damo nga mga proof of purchase. So, ang aton sini nga mga entries bala mga kabombo, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Di syempre, ang aton si mga entries kinahanglan gid naton mga kabombo, no, sa aton sini iya nga mga entries sa mag-entra mga kabombo, no, diri sa aton sini iya nga promo ang 1-2 panalo part 21 promo sa Bombo Radio Star FM. No, with 6 million pesos worth of cash prizes and 1 million, no, ang aton sini nga grand prize sa aton sini nga grand draw. But before that, ari anay ho ang iambal ko lang sa inyo, bakal na kamo subong sa damo nga mga entries, proof of purchase sa good gamiton bilang kabayan sa aton sa mga entries, no. Ang manamit nga Ladies Choice Mayonnaise, no, ang Ladies Choice Mayonnaise mga kabombo. Nescafe, ara may Nescafe kamo dira himuan ninyo nga entry. Orocan, no? Orocan, ang Silver Swan sukang puti. R Florete Pawn Shop and Jewelry, Paniyawan, mga kabombo, no? So butsilingon aton sini nga baklon subong kun wala pa kamoy nakasugod dira sa paghimo sa mga entries, baklon nyo subong ang Paniyawan, ang R Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, Silver Swan sukang puti, of course ang Nescafe mga kabombo, kag ang aton siniiya nga Ladies Choice, no,
ang Nescafe, Ladies Choice, Orocan, no? Silver Swan, Sukang Puti, Our Fletty Pawn Shop and Jewelry, kag ang Panyawan. No? Bakal na kamusubong, no? Agod nga damo ang inyo sininga gamiton nga mga proof of purchase. Okay, isa-isahon ta na. Kung may mga panahon pa kita diri sa atong platuntunan kahapon lamang. But before that, ari anang aton sininga pila ka mga pahanumdom. Magabalik ka aton sininga platuntunan kahapon lamang. Upod na sa part 3. No, remember ang part 3 sa kasaysayan ni Lola, Mama, Nanay Aurora, 74 years old, mga kabombo, sang banwa sang ilog, mga kabombo. No? Diri sa atong palatuntunan, kahapon lamang, nagid sila, Miss Jazz, ang part 3 na. Yes, part 3 na kita subong. No? Diri sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang. No? Sa bahin sang kasaysayan, ang letter sender naton si Mama, Lola, Tita, Nanay Aurora. And she is 74 years old, sang banwa sang ilog. Aton ila pagbasahon, panumbalikan pagkatapos ginamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadako. In standard time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2 sa hapon mga kabombo, no? Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Lunes. Kamusta ka mo dira man? Baw ano na sila, nagahulat-hulat na sila. May mga mensahe na sila nga dan. Miss Jazz, ano na tong natabo sa ila ni Nanay Aurora? Ang aton siningal letter sender. O sige ariho with matching segue mga kabombo agon nga maghilituhog kita sa aton sininga pag-istorya sa inyo sa True to Life Story. Sa aton sininga letter sender si Ma'am Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog. Ang kasaysay ni Manang Aurora, si Lola Aurora, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Si Ma'am Zoraida Binieves Faliorina, sila nga Miss Jazz, ari na kami. God bless you and good afternoon. Isa sa aton siniya nga mga suki, gid, nga tagpalamati, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ti ari na Ma'am Zoraida, ho, no? Sa aton sininga sugpon sa kasaysayan, part 3 sa kasaysayan ni Nanay Aurora. Lola Aurora, Tita Aurora, Mama Aurora, sunod pa sa iya, no? Ang iya siniyang sulat, iyagin siguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, nagsulat gid ako bangod, pinasahi ang akon sininga mga inagyan sa kabuhi. Ila binagid sa patag sang paghigugma. Sang una, Miss Jazz, dawala ako sang kusog nga ipaambit ini ang akon ini nga naagyan sa paghigugma. Kaysa tutud lang Miss Jazz daw nahuya bala ako. Nahuya ako kay ang istorya namon sining lalaki nga napamana ko Miss Jazz nga amo ining bana ko nga tawgon talaman sa kay Ezekiel. Tuman gidya Miss Jazz ka pinasahi mo. Apang sa paglipas sang madugay na nga panahon, parts ng amon sini nga healing process ang amon sini iya nga pagpangabuhi abiti we face the truth and we dance to the tango together sang akon sini nga bana apisa nga daw kapinasahi gidya sang akon sini iya nga kasaysayan upod sa akon sini iya nga napamana nga lalaki Miss Jazz.
nasiling ko na parts ng amon sini nga healing process sang bana ko, nabato na namon ini kaamat-amat nga wala na kami iya na huya kung mag-istorya kami gamit na lang namang namon Miss Jazz kung mag-istorya kami ti part of our past kag makuhaan man sang lessons in life. Rason man ko nga ang ginpadala ko dira sa imo nga palatuntunan kahapon lamang. Sana siling nagani ni Nanay Aurora siling nga balaan mo Miss Jazz sa prangka nga sugilanon ang bana ko nga si Ezekiel. Isa ini sa 5 ka mga lalaki, grupo sa mga lalaki nga nagsaka sadto sa amon balay kag nangawat sa amon sini nga balay. Oo, Miss Jazz, amo gid ina ang matudtuod nga story namon sang bana ko. Ti kakibot gani sang iban kung makabati sila. Kung maistorya na namon ang amon sini nga love story sang bana mo at sang bana ko, ti Miss Jazz nagakakibot man kamo dira. Siyempre nakibot gid ko nga ti hamakon mo na. Paano garan dayon sa mind mo? Paano niya ni napalangga kay ti nangawat sa ilabalay? Paano niya ni napalangga? Paano niya ni napamana kanakaangkon pa sila sang kabataan? Miss Jazz ay, pero amo inaya ang kamaturan. Nakapangidaron ako sadto sang 39 anyos. Miss Jazz, laun-launo nakuha kay subong 74 na kweti nakapamana ako. I was 39 sang laun-launo na ako sang natabo ang pagsaka sa makawatan sa amon balay. Hindi ko gidya Miss Jazz sa malipatan kay ti kabahin ina sang amon sini nga history sang amon sini iya nga pamilya. Plus pa nga ti sa tutod lang Miss Jazz ang isa di ka gid ti syempre naangot ding akon sini nga partner subong ako si pinalangga nga bana nga si Ezekiel. Well, Miss Jazz, sa prangka nga sugilano, isa sadto kagabi. Ari nang akon si pagsaysay. Adlaw gid sadto sang Sabado, hindi ko ginaya Miss Jazz malipatan. Kay si tatay namon, temprano pa, nga ginkuha sa mahal nga Dios. Patay na sadto ang amon sini nga amay, kag 3 kami ka mag-ululutod. Ako ang kamagulangan, kag kami Miss Jazz sa 3 kami nunsay kami mga babayi. Ti Tres Marias abi Miss Jazz ni nanay na namon subong kay ti amo na lang ning amon sini iya nga buhi nga ginikanan. So sa sulod sang balay namon Miss Jazz bot silingon literally 4 kami ka mga babayi sa sulod sang balay. Ti hindi man sa pagpabugal Miss Jazz ha, ang akon nga mga ginikanan antes pa man ang amon amay nagtaliwan, nakasupot-supot na siya kag nakapatindog na sang amon sini iya nga di semento nga balay. Ti kami Miss Jazz nga 3 ahay sa pagkapisan man sa amon si amay, ti nakaba-eskwela kami na nakagraduate kami tanan sa amon sini kurso gikuha. Di pa eskwela kami ni tatay namon sang buhi pa siya. Ti antes pa man siya napatay Miss Jazz, ti plastado na kami abi. Kaya mo na Miss Jazz ko nga ang sa tuod-tuod lang gani sang nag-abot na kami abi nga 3 sa ila sini iya nga kabuhi sang akon maginikanan. Tatay ko nga si ukon ang akon sini nga amay Miss Jazz. Kaya mo na Miss Jazz ang tuntun lang nakapundar na gid man sila ya antes kami ya nag-abot isa-isa sa akon sini duha pa ka mga utod. Kami nga mga ginahambal nga Tres Marias. Kaya mo na Miss Jazz, okay ang ila sini iya nga sitwasyon kag pagpangabuhi sa amuto nga panahon. Sa nasiling ko na medyo may sarang-sarang kami abi Miss Jazz labi na gid akon sini iya nga mga ginikanan. Ti sa napatay si tatay, ti amo na Miss Jazz kami nabilin kami sa sulod sang balay. Kami nga 4 kami tanan nga mababay. Ti syempre noted na nga ti 4 lang kami ka mga babae. So sang amuto nga adlaw Miss Jazz, sang nakawatan kami antes pa man niya, sa nasiling ko na gani sila siling ni Nanay Aurora, may nagalanog na sadto nga balita o kung may paghinuring-huring nga pila ka mabalay dito sa amon sini abi nga lugar, pila ka mga balay abi Miss Jazz. Ginasaka sa makawatan, may pagsaka-saka Miss Jazz sa makawatan sa amon nga lugar. Ti sinanay ko isog gidto ang akon sini nga iloy. Nagapa-isog na lang sa Miss Jazz kay ti wala naman siya
sang partner sa kabuhi kay ti nagtaliwan ng amon sini nga amay. So since nga sinanay ko tuman ka isog labi na gid sang wala na siya sang bana. Ginaano kami na doging groom ya kami na bala Miss Jazz nga magpakabakod kami. Magpakaisog kami kay ti puros kami nga daan mga babayi. Ti siguro ang fear sa amon sini nga Iloy nga gahambal siya ti mga babae ni tanan. Ang fear niya amo na kung anong matabo wala gid lalaki ti amo na nga ginpadako kami ni nanay namon sang sumugod nga si tatay namon ang nagtaliwan nga magpakabakod, magpakaisog. Sang time na Miss Jazz, no, sang gikawatan, kami sa nasiling ko na 39 years old na ako. Pagsiling pa sang akon sini nga Iloy, Inday, Aurora, san o ka pamamana. Pamana ka, kay ti kadako sang balay, diri na lang kamo istar sang bana mo, kagagud man nga may lalaki kita diri sa sulod sang balay. Kaya mo niya Miss Jazz ang ginahambal sa masamisang akon Iloy nga ti mamana ko para nga may lalaki man kami sa sulod sang balay. So sang time nga naglanog ang hinuring-huring nga may nagapanakasaka nga makawatan sa amon sing nga lugar. E syempre Miss Jazz mga babae bala kami tanan, ambal kami kay nanay namon nga nadlok bala kami, no? Kahit di may nagasaka-saka to kuno nga kawatan. Sing ni mama ko, hindi ka mo magkahadlok. Sumugod sa to, Miss Jazz, nagprepara na tong ako si Iloy sa mga baratiya. Kahit di may ara kami, damo kami sa mga kahoy da sa likod, kahit di gina-renovate, ang amon si Pates, ang amon si nga Tiangge. Ang Tiangge, guro namon, amo gini ang una-una nila nga ginatumod nga sudlon. Pero kahit di, nang tuman ka sementado, kag may grills pa, Miss Jazz, sa amo to nga panahon, ti ula sa kasulod, sa amon sila balay nagsulod. Ti amo to Miss Jazz, ang time nga nabatian na to nga, daw nahadlok, bala kami nga magululutod, ti ako ka magulangan, kapakita lang ko sang kaisog, kay ti manghod ko, duwa kabilog, mga babae. Pero nakambal ko kay mama ko nga, ti, nay, mama, nadlok ba ako, kay ti nabatian ko to sa tupad balay nga, sila to ang pinaka-latest na ginsaka. Kasi ni mama, hindi ka mo makadlok. Gaan ko kamo sang baratiya. Abi ko, anay gani, Miss Jazz, joke lang ni mama ko. Pero, antes sa tuya, ginpahuliran kami sang mama ko sa mga baratiya. Bala, Miss Jazz, nga ti laba, pero makuom lang namon ang yasini nga size. Kaya mo to, nakadlaw kami gani, ihuliran nyo lang daing kaso por kaso, ti kabalo man kamo sang aton, diri nga patakaran. Ako may ara gani sa may masulod, ti singgit lang dayon. Kaya ti isa-isa kami, Miss Jazz, 3 kami, kamag-ululutod nga babayi, may mga tagsa kami ka kwarto, labi na ginsang nagdalaga kami Kag ang pinakamayon ng kwarto, amo na kay mama, kay papa namon, kami ara man kami ang balya servants quarter, kung may ara kami sang bulig sa sulod sang balay. Kaya di ginpadako kami sang amon si maginikanan nga hindi magsalig sa timbang. Di kon alang-alang gid, may timbang kami from time to time nga ginakuha lang. Pero nagapuli na siya kung gabi. So baliga stay in lang na siya sa adlaw, magtrabaho. Kapuli na siya, kahit idra man lang sa amon na ginasaligan namon, may edad-edad na. Kaya sa amo to nga panahon, wala to siya. Kaya nagbakasyon siya sa iya siningay na blos kay Laon. Di ko nara siya, 5 kami 5 gihapon kami ka mga babayi. Pero wala to siya, 4 lang kami. Kaya mo to Miss Jazz, adogin mabala sa bato. Ang sanggabi nga to, do kainit pa bala Miss Jazz, ti ulihin na kuya, ang ako si Iloy, medyo nakapoy siya, kay may ginahimo siya sa amon siniiya nga Tiangge. Nga ako si mautod, ti pala tulog, ginaiya Miss Jazz. Ako, hindi man temprano kung nagtulog, kundi mga pasado naman to abi mga alas 9. Kaya amo nakalabanan ang amon sin pagtulog, ti amo tong pagtulog ko. Pero bangod siguro Miss Jazz nga daw nagginutan bala, nakabugtaw ko sang mga mga alas 2:30 ang takna sang kagahon. Ginkulbaan ko dayon Miss Jazz. Ginbutang ko dayon ang akon siniiya nga kamot, ginhiram ko kay wala ang suga. Ang amon si Pulawan aras tubangan sa amon siniiya nga balay sa gate. Kag sa Tiangge sa likod kay tidra na da sa masamiya nga naga daw ara bala Miss Jazz pwede na da iyang makaagi lang ang kung may mangawat gidman. Tiya mo to na kabugtaw pag ko Miss Jazz wala labot nga daw kaginot ang amon sini nga ido nga ara sa tubangan sa amon sini iya nga balay. O sa kung magtubang ka sa amon si balay
ang ilasin ang cage no kay may ara siya cage sang ido namon sa wala magtubang kasagit namon sa wala. Ti grabe ang yasin ni Miss Jazz nga pag pagtaghol. Pero daw naanad man lang kami na kay kun may maglabay gamit nga tao gataghol na siya bisan temprano pa bisan adlaw pa. That is why amo na nga may maido kami para nga ti in kaso por kaso nga may tawo kag kun may malain nga himuon ti ara saya grabe ang yasin ni iya pagtaghol. Kaya mo pag ito Miss Jazz nakibot pagid ako kay nag-ano ko gani nagpulupamati kung daw wala gid gios-gios sa mga utod ko man. Grabe gid siguro kay kun ara ka sa kwarto do hindi mo gid man mabatian. Ang ako niya kay tupad ako dampi ang kwarto ko tupad gid dampi sa may tubangan sang balay. Ang kwarto sang duwa ko ka mga manghod nga mga babae ti ato medyo sa likod kag kay nanay man o kung sa amon sini nga mama. Sini ko nga daw wala gid sila abi iya nakabatsyag man nga grabe tungang kagahon Miss Jazz mga 2:00 pasado 2:30. Ti nagkuba dayon ang akon sini nga dughan sang pagkabati ko kay ti ara na nga daan ang hambal nga nagapasaka-saka sila. Tiyan mo to Miss Jazz nagparumoy lang ako kag namati. Sang ulihi, sang didto nakabati ko Miss Jazz nga gulpi lang nga na wala nagtaghol ang amon sini nga ido. Ara makatilingalahan bala Miss Jazz nga ti gataghol ang ido pagkatapos may interval lang nga pila ka segundos taghol naman siya pagkatapos nga daw makita guro nga may tawo nga kapalapit grabe pag taghol niya ato yung Miss Jazz daw gulpi lang bala nga na dula ang pagtaghol sang amon sini nga ido. Ablang daw kung sa ano pa daw ginpusangan sa abi nga naghipos siya o kung ano man dira. Tinadumduman ko dahil Miss Jazz nga ti ang ido ko no kung ano na sang mga kawatan may ginapakao na sila kung may ginapainom sila. At amo na malipungan da o kung hindi siya makataghol. As in bala Miss Jazz nga nang grabe ang taghol tapos nadula lang. Wala na sang sunod pa nga taghol. Ti nagkuba na gid ang akon sini nga dughan. So ginhimo ko Miss Jazz nagpa himunong na ako pero grabing ako sa nga pagpamati sa kung ano man. Una gid nga nabatian ko ang lagtok sang amon sini iya nga gate nga steel Miss Justice. Siyempre gamay mo malang na siya katandog da. Kung ano man dra, like for example, gina-picture out ko na nga Miss Jazz mo, arab lang nga naglagtok to kay bangod kay nagsaka na siya or ang kawatan. Puti siyempre wala pa man to Miss Jazz pero grabe na itong kubakubas ang dughan ko ang instinct bala naton nga mga babae. Paglagtok Miss Jazz, ara sa mind ko gasaka siya. Do gina-picture out ko dito na Miss Jazz. Grabe gid ang kubakubas ang dughan ko. Pero ang tupad balay na da namon Miss Jazz yati mga lalaki na da. Ang isa na da gani ang iya sini nga bata, asiman amo pa na gani ang daw ginaano man sa akon gina sunlog pero that time wala da siya wala pa siya kabakasyon. Ayan lang da mga utod kag ang ila si maginikanan. Tisin ko nga daw wala gid sila kay grabe na da sila Miss Jazz magpamatsyag mo. Sila man da nagahambal sa amon gani istorya sa akon nga amo na may pag sinaka-saka da sa mga balay. Ti siling sila pa nang naghambal sa akon ang tatay na da nila. Nga ti maghuluhan da lang kita. Ti nga ang siling ko kalabanan na da kung mag-amo na kapasiga man na sila sang suga. Kay ti may mga edad-edad naman ang couple na da tubangan namon ang ginikanan sang ginasunlog sa akon nga nagasakay na abi sa barko nga seaman. Pero wala gid Miss Jazz kaano gid. Wala sa may nag-reflect. Kung mapasiga na da sila sang suga sa tubangan, ga-reflect sa akong room kaysa nasiling ko na ang tupad ako iya dampi sa tubangan sa amon si balay nga ako sa kwarto. Di mabansada, ginada ko magsiga to sa ila, bisan ang ako siniya nga kortina, madamol, pero makitaan ko nga gasiga. Ga-reflect, pero ato ya Miss Jazz, wala gidya. Anong balang sang panahon, kaginot sang panahon, siguro grabe gid ang tulog. Kag nagadalagan na tong akon sa panghuna-huna. Nga ang mga kawatan ko no, may ara na sila nga na daw aso nga daw matulugan ka para nga hindi ka makabugtaw. At tunay Miss Jazz, amo na yung akon sa panghuna-una. Grabe na ginang akon sa panghuna-una Miss Jazz. Isang time nga to daw hana nakukuntani Miss Jazz nga magwa kag
manuktok sa akon sini nga sa akon sini nga iloy, sa akon mga utod. Pero galing kay ti kun ano Miss Jazz, kun makadto ko sa ila, kinanglan ang akon sini iya nga may pasigahon gid ko na nga gamay nga suga mo. Kay kun hindi ako makakita, kay daw harapon pala ko Miss Jazz. Isiling ko basi bala magkalabunggo ko kay ti may mga vase kami dala nga alagyan. Ti basi bala nga maano ko masugata ko bala kag maglagpo kag basi bala kun ara na sila susulod sa dalom namon balay. O maano bala nga gulpi lang ako ya pusangan. Kaya ba ako Miss Jazz kuba ang akon siniiya nga dughan. Grabe gid daw instinct ko nga may ara gid Jazz ang malaing elemento sa amon sini nga balay. Ti amo to pagkatapos sang nakabati ako sang lagtok nga daw gin picture out ko nga nagasaka na sa gate. Nakabati ko dahil Miss Jazz sang daw naglagapok bala, nagaghugpa bala. Ti siling ko ga picture out ko, nahugpa siya, naglumpat siya. So, buot silingon, nakasulod na siya. Yang malain pa, Miss Jazz, kaya daw may nagsunod bala, na naglinagatik. Pero, ginaanugid nga daw kahinay man lang. Pero bangon kay ti, I was all awake. Grabe na tong akon siya kuba-kuba sang dughan. Di na mati ko gyapon. Amo to, Miss Jazz, sang time nga may nagsiga or nabatian ko nga daw pilagit kalagapok ang nagsulod abi sa balay tupad na naamon ang amon sini nga tiyanggi mo. Siguro Miss Jazz kay ti ang amon sini nga tiyanggi well secured kay ti syempre ara na dang amon sini iya nga ginabaligya kag damo da baligya namon ti kung kwaon na nila kung suldo nila mahal gid ang presyo sang amon sini iya nga pag-ulang kami to daan na ninda bala Miss Jazz. Tiyan mo naman lang na ang ginaano sang akon sini nga iloy para sa iya sini iya nga nga kalingawan man samtang nga nagaala sa tiyanggi ang radyo na gaandar kag nagalanog ang bombo radyo. Rason man Miss Jazz nga kami nga mga kabataan avid listener gid sang bombo radyo. Di pagkatapos to Miss Jazz na picture out ko sa mind ko nga ara na gid ang kahadlok ko daw siling ko siguro ang naglumpat nga mga nabatian ko bala naglagapok daw 4 ka bilog. 4 lang Miss Jazz ang nabatian ko. Kaya mo tuging kulbahan ko gapalindog na balahibo ko pagkatapos na grabe ng akon siniya nga palamalhas kay wala labot nga daw palang ko balang mugnaw gapalamalhas ko. Daw ginudom bala ko Miss Jazz nga kitani magwa ko mo kag pasigawon ang tanan nga suga kag amo to ituktukon ang ako mga utod. Pero wala Miss Jazz daw ginanugig ko bala. Daw gindapol ko kag daw na overwhelm ko sang akon siniiya nga kahadlok. Ti amo to Miss Jazz ang time nga to sang amo na to nga siling ko sa mind ko lang may nakasulod na gidya nga mga tao 4 ang nabatian ko naglagpok naglinagapok ang amo sinido wala na gid Miss Jazz nakataghol kay ti isang ulihi gali maiano ko lang Miss Jazz i-fast forward ko ay gin Manila galing amon sini nga ido magin painom sila wala na daw natulugan ang amon sini nga ido Miss Jazz may lang kay ti wala bala napatay ang amon sini ido na paano pa namon sa veterinarian pero antes pa man na Miss Jazz no kaya mo to do 4 lang ka lagapok nga daw naglumpat sila kag didto na Miss Jazz sang time nga to nga daw may nagapakadto pa karigid arab lang daw mabatian mo gid lang nagakinalas-kalas nga bangod kay wala sang may nakabugtaw di do nagpinagusto sila abi nga nagakalas-kalas so do may pulawan kami Miss Jazz pero sang uli na sang time na to nga daw ginasiling ko kawata na gid ni for sure na gid to Miss Jazz kay napatay ang reflection sa amon si suga sa tubangan sa amon sinibalay. Mot silingon ginmaneuver ang suga sa tubangan sang amon sinibalay ginpatay hungod. Di kung mag-amo na gani Miss Jazz kung maggrabe ng sang ido namon usually ang tupad balay namon nga pertigid katinggad sang ila sini pang palamatinan nga pasiga suga na dayon. Wala labot sa amon suga na sa tubangan ga reflect may suga man na sila ti duga na da reflect sa akong kwarto. Pero sa amo to nga panahon, Miss Jazz, wala gid sila nakabugtaw. Bot silingon, ako lang gito Miss Jazz, ang nagabugtaw sa amo to nga panahon. Di grabe na gid Miss Jazz, no? Daw sa sini lang, pero natabuin ni Samon,
Miss Jazz, sa amo to nga panahon. So, hinali na lang nga daw nabatian ko, ang gina-picture out ko, Miss Jazz, nga hindi nila, kaya daw nagaano bala, mabatian mo bala nga daw ginauyog-uyog nila, ang amon siniya nga pertahan o kung ang gamay nga gate, kaya may partisyon na da sa amon sinibalay mo, ang amon siniya nga tiyangge, ti may ara na da, may lock pa na da, ginalakan ng palibot, ang partisyon namon sa amon siniya tiyangge, may lock man na da, kay para bala nga hindi makon sa adlaw, ti lahos-lahos lang kami. Ti ato ya ginlakan. Daw ginano bala nila, Miss Jazz, gin uya-uya, nga wala sa kabalo, nga may lak gali. Ti amo to, samahan ko lang hindi sila kasulod, kay perte na daya ang ano, wala sila. Kung may ara sila, dala nga daan sa mga, kung ano, para nga maano nila, maguba nila ya ang steel ang amon dira nga, sa amon sila nga tiyanggi, pero wala. Ang ako nabatian, Miss Jazz, ang mayor nga pertahan sang amon si balay didto na nakabati ako, Miss Jazz. Pero didto na, Miss Jazz, do madlaga nagig ko kag daw masinggit nagig ko ya, do masinggit nagig ko tabang may kawatan, bugtaw ka mo. Wala, Miss Jazz, do nadapol ako. Pero ang nabatian ko lang sang hinali, no, may nagtaghol nga ido sa uluunhan namon, gataghol ang ido. Kaya daw may nagapadulong, abi, Miss Jazz, nga daw mga tao, kay sa tutula, Miss Jazz, may tanod kami na da. Ti siling sang iloy ko gani, hindi ka mo magkabalakag, kay sa mga las 3:30, sa mga amon na mga inuras, ang tanod nagalabay na sa amon, Miss Jazz. Ati to check, may dala na sila man nga ido, man nga ila, yamak mo, Miss Jazz, nga pasalamat akon. Pero daw nagliko bala sila, Miss Jazz, kaya ang amon dira balay, may likuan na da, wala kag tuo. Kasi masami, kung magrunda na da sila, naga-separate man na sila. Ti ang isa to nagliko dito sa piyak, batian ko gid nga daw, nagkadto bala sila dito, nga daw batian ko naga-istoryahanay pa, kang isa naman sa piyak. Yung ko nga wala din sila nagdiretso sa amon man. Ti amo to, Miss Jazz, nakabati gid ko, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Nag-igot ang amon sini nga pertahan. Kag daw masinggit na gid ako nga tabang kawatan buot silingon, Miss Jazz, nakasulod gid sila sa amon sini nga pertahan. Kung ano ang rason, anong gigamit nila, kay lak gani na, Miss Jazz, ang amon sini iya nga ang amon sini iya nga pertahan, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Dito gid ko nagbilib nga grabe, wala nila gani na open man ang amon si tiyanggi nga ang amon si pertahan. Ang ano lang da, Miss Jazz, kay ang pertahan namon sa amon balay nga mayor gid, ang lakla na da, Miss Jazz mo. Siguro nalipat ang akon siniiya nga iloy kay siya na da ang nagaano. May ara pa ginabala, Miss Jazz, nga daw na siya daw gina sabit kawit nga ti na sa daw man na sa made of steel man na siya, Miss Jazz, nga daw nagaano bala, daw nagainangot-angot bala nga steel nga ikabit mo na da agod nga ti kung maabrihan abi niya punggan gyapon kay daw may gamay bala nga steel nga humok nga amo na da nga hindi ka magyapon kasulod, hindi kay go ang tawo kay maano lang siya, maangkat lang siya gamay pero matap na kay ti may ginaano na da ang iloy ko sa babaw, may ginakawit abi. Ay, ti, Miss Jazz, wala ako na kay balo kung basta kung anong ginhimo nila. Nga, buot silingon, Miss Jazz, nalipat ang akon si Iloy magkawit. Kaya pwede mo malang yalak ka. O kaya isa kakalipat, giman na siya, ti wala ko man na-check. Buot silingon, Miss Jazz, sa kasulod gid sila. Kag ako ya dumalipong na gid ako, Miss Jazz, grabe ang pangamuyo. Dito na, kag kabalugid ko nga may nabitbit gid sa Miss Jazz. So kung may naano gid sila na nakuha gid sila kung ano da nga mga valuable items namo. Ay ti isang antes nga daan dira sa amon nga nga salas dira kami sa masami galantaw kami sa TV. May nagakabilin kami dira kung ano da ang amon siniiya nga mga nga nabilin da nga mga like for example ang amon siniiya nga gina hampangan sad to. May mga ano kami, Miss Jazz, ang una mo napangan namon sa akon siniiya nga mga utod. Kag iban pagid although nga wala kami valuable things nga ginbilin to, pwede gid sila, Miss Jazz, kahakwat kung ano tong ila sini nga mahakwat. Ti amo to, Miss Jazz, ang time nga manug singgit nagikuya tabang, abrihan kung akon sini jealousy kag magsinggit nga tabang.
dito Miss Jazz nagpadulong dito ayon ang mga ronda. Daw mabatian mo bala Miss Jazz nga daw nagapadulong na sila ko salamat gid grabe gid ang kuba-kuba sang ako sila nga dugan. Dito nakabati ako Miss Jazz nga daw sinyales bala nila may isa gali ka tawo nga nakitaan ko ang yasin nga landong. Isa ka tawo ara sa gwa ang landong niya nagpanihol sa Miss Jazz. Sarap lang daw senyales nga in kaso por kaso daw siya tuya abi Miss Jazz ang tagbantay. Kung may magpadulong nga tawo, maano lang siya, manihol lang siya. Kaya nabatian ko Miss Jazz, daw padulong naman ang mga ronda sa amon siniiya nga daw pila sa kabilog daw 4 na sila gabulos-bulos na sila. Pero that time ti daw mabatian mo nga ara sila padulong Miss Jazz gaha palapit. Ti nakitaan ko may naggiho nga landong ara sa gwa sa amon gate. Ti daw lookout to nila Miss Jazz nagpanihol dito sila Miss Jazz bungkaras. Pero dito Miss Jazz nagsugat anay sila sang amo nga mga ronda. Dito na kang naglagan ako kay nanay ko ka mautod ko nga nagpasiga nagsinggit ko may kawatan kay makawatan. Ti amo to Miss Jazz pati ang tupad balay namon nagpasiga sang suga. Ano ang natabo mga alas 3 minutos na nakalipas sa taknang alas 3 doon nabuyo ako. Ahay, it's time to say bye-bye. Sa part 4 sa kasaysayan ni Nanay Aurora, mga kabombo buwas nay buwas naman Kay amo na ding aton sini nga style ones gani nga lawig nga aton sini iya nga sulat. Buwas naman ang part 4 mga kabombo, no? Di padala man kamo sa inyo si makasaysayan ko nami pagid ko may mga pictures no mga memorabilia part sa inyo sining mga memories pictures hindi gani ti maka-zoom kita live ang interview mga kabombo no. But before that ari anayon di tagid ni malipatan ng aton sining afternoon delight mga kabombo ang aton sining special video presentation sa Bombo Radio Philippines angot sa ginatawag paano kita nga mga Filipinos magselebrar sang Pasko no. Sa aton sini nga one-of-a-kind video presentation sa Bombo Radio Philippines, gina-feature naton ang tanan nga mga ginpanawagan mula naton kung sino dira ang may hindi malipatan nga mga previous nga Christmas experiences ninyo with matching pictures and videos. Ti ara na damo na ti dra gin-feature. Gin-feature man naton ang aton sini nga pamilya tagsa ka mga estasyon sa Bombo Radio Bacolod sa Bugos nga Pilipinas kag Star FM or Bombo Radio Station sa Bugos nga Pilipinas kag Star FM stations sa Bugos nga Pilipinas ara da no nag-isa kita to have this one of a kind video presentation para gid sa inyo. Yari with matching beautiful song nga ginatiguluhan O Pasko na aton lantawon mga kabombo. Nutay bata Pasko'y pinangarap O kay gandang pagmasdan Palamuting kumikinang Sa pagdiwang natin ng Pasko Regalo't pagmamahal meron tayo Sa paglaki ang Pasko'y inaalala Pagbibigay ng regalo't mga sulat Kung panahon na ng Pasko Mga taong malapit sa ating puso O Pasko na, O Pasko na O anong saya Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal Ang boses ng kagalakan ay pakinggan Lahat ay batiin ng maligayang Pasko Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and
at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Ang kain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! There you have it mga kabombong aton sininga one of a kind video presentation sang Bombo Radio Philippines. Angot ini mga kabombo sa aton siniiyang naging tradisyon kung paano kita nga mga Pilipino nagaselebra sang adlaw sang Pasko. It's all about families. It's all about the love of our families and friends, gift givings, and mga wishes ng atong mga kabataan. No? So from our Bombo family here, no, to yours, advance. Merry Christmas sa aton tanan-tanan. Subong adlaw ti we have only 27 days to go before Christmas. It's bye-bye time na mga kabombo. Buwas ng aton si part 3 sa aton siniinga sulat sa kay Nanay Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog. Yari na aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Ephesians chapter 4 verse 2 and back up to with 1 Peter chapter 5 verse 6. Nagahambal, no? Be completely humble and gentle, patient, no? Be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Be completely humble. Humility, no? Pagpakanubo. And being gentle, daw kabudlay kung kaisa, no? Especially kung gina-provoke ka. Pero humble sa Diyos, be completely humble and gentle. Be patient, no? Bearing with one another in love. So, pamangani sa 1 Peter chapter 5,
verse 6 dira sa nagahambal. Humble yourselves therefore. Humble, humility naman ginatuwag. Under God's mighty hand, that He may lift you up in due time, casting all your worries on Him, because He cares for you and for me, mga kabong. Katahom, no? Well, it's all about humility. Ang aton sining paghumble sa atong kaugalingon, akong kaisati, ang Diyos na lang ang maga-lift up sa aton Ang Diyos na lang magatibong sa aton kung nagakinanglan nga itibong na kita. Sabi na gid kung ginatapak-tapakan ikaw, kag nagapaumod ka lang, pero kung kaisati, be wise, be gentle as a dove, but be wise as a serpent. So, kinanglan mangi wise man kita, kahit kung below the belt naman ang ginahimo sa imo, gina-provoke ka, hindi man na manami, no? Gintagaan man tayo sa Diyos sa sang kaalam, na ito ipakigbato man naton, kay ipakigbato naton ay sakto lang gid, no? Nga pag deal sa kabuhi naton. Kung unfair naman dati dapat tindog man kita ya for the truth sa kamatuoran. Okay? Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisigapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya